Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radio Bombo. FM Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos, makaligad sa takna. Alas 4 saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Biyernes, petsa 21 sa bulan sang Nobyembre, 2025. Sa aton sa nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Sa aton sa mga kabombo, 34 dias na gilanabilin antes ang Paskwa. Hindi magkalipata sa pagpangamuyo, pagpasalamat sa ning bago naman sa ning adlaw ginhatag sa aton sang kaitasan. Sa mga headlines, former Banban Tarlac Mayor Alice Go ginpamatbatan sang reklusyon perpetua o kon 40 sa di katuig nga pagkapreso. May kantanan ini karon sa iya sining ginapangatubang o kon ining kaso nga human trafficking. May kantanan ni sa Operasyon Blas ang Pogo dito sa ila sini karon nga lugar. Ang pila sini ka mga senador nagpabutyag sang pagka-abi-abi sa development sining kaso sang anay alkalde. Sa duga sining balita, ang Department of Interior and Local Government nagrekomenda nga dapat mangin transparent ang assistance to individuals in a crisis situation distribution. Kasunod ini karon sa ginapangatubang sa ning reklamo sa pila ka mga pumuluyo nga may pila ka mga barangay official ang nagabuhin sang ila sining ayuda. Ang 10,000 pesos nga ginbaton halin sa DSWD sa ila sining ginpermahan, 2,000 na lang ang nabilin sa ila. Di hambal sang DLG dapat maging transparent ni may media pagwa sa tanan sa publiko ang datos da no kung sa sino ang nakabaton kag kun pila ang ila sini nga nabaton sa nga kantidad. Sa duga sini nga balita ang ining asod-asod o kon may mga report no nga bomb threat ginapahayag na identify na kuno sang kapulisan. Ang isa sinidri ang sa may area karon sang city proper gintumod sang otoridad nga 15 anyos nga estudyante. Ibalang tawas the latest ni karon kay natigayon diri ba pakigangutan sang Bombo Radio si Police Colonel Kim Legada ang director sang Iloilo City Police Office. Kung ano ang motibo sini kay tiniga kangawa kita no worry kita sa mo sining asod-asod sining bomb threat. Kag kung natawon naton ti ang mga motibo sini lunsay unfair treatment. Hindi gani sabat ang pagpamahog. Pwede niya ma-address kung ireklamo sa principal daw, kung sa DepEd City o kung sa province man. Sa duga sining balita, pila ka mga pumuluyo sa may Lapos Norte mag-cooperate man na sa sining pagpatigayon pananglitan kung mampisahan na ang dredging sa Mansaya kag Budburan Creek. Tiyan mo ning isa sa ginalantaw sa ni karon nga makabenepisyo ang mga kaiping sining barangay sa nasambit sining lugar. I-check naman dugay-dugay report ni Bombo Brian Gonzales kag sitwasyon diri sa palibot sang syudad subong gilaman sining aga kag sa pila ka mga merkado publiko. 50 minutos makaligad sa takna nga alas 4 sa aga diri sa aton sa pagpangalagad. Ginsentensyahan sang Pasig Regional Trial Court Branch 167 ang anay alkalde sang Bamban Tarlac nga si Alice Go
sang reclusion perpetua o kon 40 sini katuig nga pagkapreso matapos siya nga tinapamatud-an nga guilty sa kaso nga human trafficking nga may kantanan sa operasyon sang scam kag Pogo Hub o kun ining Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa nasambit sining banwa kag lakip man ginpabayad man ini sang 2 million pesos nga multa kag 600,000 pesos nga danyo sa tagsa kaapat ka biktima, no? Mayara naman sang pila ka Pilipina incorporators nga ginabsuelto, 3 ka iban pang nga akusado amo sanday Jamilin Santos Cruz, Rachel Malonzo Carion kag Walter Wonglong, no? Ang nagamangtubang man sang pareho sini nga silot. Upod kay go manduan man ang ila sa nga pagtransfer sa National Detention Facilities kag ginapanugutan sila nga mag-apilar sa mas mataas sini nga hukmanan. Pati medyo malawig-lawig ni kun mga 40 katuig sini nga pagkapreso, no? Tibutang ta kun ang pangidaron abis ang sentensyahan nga individual 40 plus 40 ba mga 80. No, makagwa kaya presuhan mga 80 anyos ka na no, domos na. Ginkonfirmar naman sa gobyerno nga ginabanta 6 billion pesos, no, balor sang scam compound sa Banban ang ginkompiskar, no, sang otoridad. Suno sa prosecution gin-aligar nga gin-divest ininego sa Baofu, no, ang real estate firm nga konektado sa operasyon kag kilala nga Chinese crime figure nga si Wang Xiyang nga nagapabilin nga at large sa manunduman una na sigo nga ginpahalin sa pwesto matapos nga napamududan sa korte sa Tarlac nga Chinese citizen ini kag hindi kwalipikado nga makaangkon sang posisyon sa gobyerno sa Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabumbong nga ti ginatudlo gani nga do ispiha man kuno diri sa aton. Pero ti padayon ini nga ginapaginwala nigo ang akusasyon nga isa ini siya ka spy ni spy, no, kon Chinese spy diri sa aton sini nga pangalagad ti umpisa to nga gin tagaan na sa gitulpangod sa aton sining gobyerno ang operasyon sang Pogo. Umpisa ni nga nagtribukaho kay bala mo threat man ini, no, diri sa aton sa pungsod Pilipinas, no, bangod nga ti hindi lang ini siya Pogo kundi may mga nagakatabo sining human trafficking, prostitution, torture, kidnapping kag iban pa, no, ti ginagamit lang gina-front lang abi nga ti Pogo kuno Philippine Offshore Gaming Operators kay mo sa likod sina may nagakatabo nga hindi amo. No, tapos kung sala ka na, idalon ka to sa sulod sang kwarto kag i-torture. No, may pila man gani sini ka mga Chinese national ang mga biktima sini, no, sa aton sini nga mga kabumbo kag diri man ginalink ang ginatawag sini nga scam hubs, no, sa sulod sang Pogo kung sa diinti ginagamit ang mga individual agod nga mag-scam online, no, o kung ginatawag sining love scam o kung investment scam. Diri sa aton sining pangalagad ti isama ni gani sa ginalantaw dugang nga maka-epekto sa seguridad, no, kung sa dinti gintakal magani sa Senado nga may mga grupo kung sindikato nga nagagamit sang Pogo bilang front, no, para sa madalom pagid sining pag-organize ang krimen. Sa aton sining pagpangalaga dito man to na-recover ang mga flags sang Chinese, no, flags sang China, may mga uniforme pato sang Chinese military, no, sa aton sining karon nga panglagad. Ito yung pisa to, amo na to ang nagakatabo nga nakalink na ang pangalan ni former Bamban Tarlac Mayor Alice Go sa aton sining pagpanglagad.
Ti kasunod sinigin kalipay sang pila sini ka mga senador, ilabi ni gid si Senador Risa Ontiveros. Baran mo samtang ginahiring pala ni gani ang kaso bato kay Alice Go. Si Senador Ontiveros isagin ni sa matunog sini nga pangalan nga nagapatigayon sang made-in sining investigasyon. No, diri sa aton sa karon nga pagpangalagad tigin kalipay sang senadora ining desisyon sang Pasig Regional Trial Court batok kay Bamban Tarlac former Mayor Alice Go. Sunok kay Ontiveros natuma na ang hustisya gindayaman ni Ontiveros ang kaso, no, bilang dako sini nga kadalagan batok sa korupsyon, human trafficking, cybercrime kag iban pang transnational, no, nga krimen. Ginpabutyag man niya nga ang desisyon sang korte ang nagapakita sang determinasyon nga makahatag, no, sang hustisya sa mga biktima kay sa bugos sini nga sosyedad nga bisan ano pa kataas ang posisyon o koneksyon sa isa ka individual dapat manabat gid ang dapat sini nga mga pangatubang sa aton sini nga layi. Arebla no ang nangin kabahin sang pahayag ni Senador Risa Ontiveros. Today, justice has been served. The conviction of Alice Go, aka Go Huaping, is a victory against corruption, human trafficking, cybercrime, and many other transnational crimes. Ngayon, hindi na sila makakaulit. This Senate investigation delivered unprecedented results. It helped secure a presidential executive order banning pogos, provided evidence towards a guilty verdict, sending a criminal to prison for life, and contributed in the passage of the Anti-Pogo Law of 2025. I am proud to consider it one of the most consequential Senate inquiries of my life's work so far. Maraming salamat sa mga biktima, witnesses, at whistleblowers na naglakas loob tumestigo sa Senado. Our deepest gratitude to our prosecutors at the DOJ who brought this case to justice. Sa ating mga law enforcers na hindi nagsawang mag-imbestiga, mag-raid at mag-rescue, maraming salamat sa inyo. To the Filipino public, maraming salamat sa inyong maiging pagsubaybay at pagbabantay. Bilang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality na nanguna sa investigasyon, this makes me feel hopeful about the work we do. But it is far from over. We will continue to demand accountability from every government agency that failed in their duties, and we will continue to investigate the full extent of Chinese intelligence operations in our country. And to all others who enabled Alice Go's criminal empire, the Philippines is not a playground for exploitation, infiltration, and espionage. Accountability is coming. Justice always finds a way. Si Senadora Risa Ontiveros diri sa aton sa karon nga pangalagad tikon balik-balikan nag-ugat ining ang involvement ni sang June 2024, no, kung sa dinti nagdangat sa masobra 800, no, ka mga Pilipino kag mga pangayaw ang na-rescue sang otoridad dito sa may Philippine Offshore Gaming Operator kon Pogo Hub dito sa Bamban, no, kag ginatudlo diri nga ang ining nasambit sining individual nga si former Mayor Bamban Tarlac Alice Go sa aton sa karon nga pagpangalagad kag suno man sa iya sining accountant nga si Nancy Gamo. Aktibo ang partisipasyon ni Go sa pag-incorporate sa mga Pogo companies kagay sang Baufo compound dito sa may Banban kung sa diin ang Pogo operation, no, kag ti ginalantaw nga malapit sa Municipal Hall sang Banban kag ginaling karon kay former Mayor Go, no, nga ti ginatudlo sa bilang protector sang Pogo. Sa aton sa karon nga pangalagad, no, kag suno man gani sa ombudsman, siya ang real, no, kag actual president sang Baufo Land Development Incorporated
nga nagapanag-iya sang lupa kung sa diin nakaset up ang mga Pogo Hub, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Sa aton sini karon nga tagpalamati kag atom lanaw. Tika sunod sini gin kalipay ginabi-abi sang pila sini ka mga senador kay bala mo tama na ni kinasig, no? Ang kaso 2020, 2025 kita subong, no? Kay usually ni basta gani kun may mga kaso di, may mga hearing ti malawig pa ni, no? Ti area do kadasig la, no? Sa aton sa di karon nga tagpalamati kag tumananaw nga tagaan sang hostisya ang ining mga biktima, no? Nga involved sa sining Pogo operation. Ginbaisan pagadi sang nagligad to nga dako kuno ang mabulig, no? Sang Pogo sa mga Pilipino kabala mo ti mga Pinoy man iban sinimo nga na-employed dira sa aton sini nga pagpangalagad ug galing ti raise gito sang presidente, no? Although nga ti makabulig sa ekonomiya kabala mo ti damo sa trabaho sini nga ma-employed, pero ang kabaylo naman sila ti amo na illegal sini nga operation. Ang masakit-sakit pa ginahimo lang nga front, no? Kumuabi nga Pogo galiti mo nagakatabo ang scam, no? Kung ano sini nga mga illegal sini nga activity ang ginalantaw sini, ang pati pagtorture, ang hatag karon sang hindi maayo, no? Nga ehemplo sa iban sini nga mga pumuluyo sa aton sini karon nga pagpangalagad kag at the same time ti ginatantaw man nga do ground na siya, no? Sa mga individual nga ti way sa nagakaigo sini nga dokumento ibanto sini nga mga naresto sini nga mga Chinese national way sa mga passport, way sa mga illegal documents nga gina present, no? Pero ti kun kita gani ya magkadto sa luwas sa pungsod, kulang lang kita sa kabilog nga dokumento, di na kita ka tungtong to sa iban sining pungsod, no? Sa aton sini nga mga kabombo, pero ti diri sa aton damo ganito ya sa mga illegal ho dito ya sa Pogo ko dito sa may Bamban, no? Sa aton sini karon nga pagpangalagad ti mayo man niya at least nga natagaan sa nagkaigo sini karon itong pangod sa aton sini nga mga kabombo. Ti may mga naghambal sini karon si Alice Goo lamang bla, no? Ang pamatmatan kumusta kunong iban kay based diri sa aton sini nga pagpangusisa sa aton sini karon nga mga kabombo doplo pareho man ni sila sang kaso ni Harry Roque, no? Galing ti si Harry Roque dito ya sa sa luwasang pungsod. Way man sa makabalik diri sa Pilipinas kay based diri sa ginapagwa sang Pampanga Regional Trial Court. May arrest warrant, no? Ang nasambit sining individual sa kaso man nga human trafficking. Ati pareho man gali kay kay former Mayor Alice Goo, no? Sa aton sa ni karon nga pagpangalagad ti ginasukot ni siya sa ginatawag sa nga qualified human trafficking. No, sa aton sa nga pagpangalagad kay ginalink ini siya sa ginapayag pag-recruit, pag-transport, no? Kag pag-harbor para sa forced labor. Sa aton sa nga pangalagad kag ginatudlo man ang nasambit sa ning karon nga individual, no? Sa aton sa nga mga kabombo nga nangin abogado sang Whirlwind Corporation, no? Sa aton sa karon nga pagpangalagad nga may partisipasyon sa pag-organisa sang operasyon sang Pogo Firm, no? Sa aton sa karon nga pagpangalagad ti among panikaron ang ginahulat-hulato kun paano man no? Nga ma-serve ang hostisya sa sining mga involved sining nga mga individual. Sa aton sa nga pagpangalagad ti depende ni kung ano mangindalagan sa karon sang
investigasyon kay tikod may warrant of arrest ng isa ka individual bisan sa luwas ka man niya sang pungsod ga ang kamot niya sang layi waya sang limitasyon mo. Pwede man na makakoordinate ang aton sa otoridad sa iban sa mga ahensya sang kapulisan man sa luwas sang pungsod, no? Kung paano nga matagaan man sang hustisya ang natabo diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. 6 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa agad diri sa aton sa nga pagpangalagad. Dugang sa nga mabalita kag impormasyon batay matapos ang pila ka mga panumdum. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo,
Siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. Iyon ng Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sa Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 16 to 22, 2025. Entertaining you has always been their top of mind. Kag silang natalana liwat nga maghatag sa inyo sa sininga Nobyembre 22, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa latol na sa mga adlaw alas 11 sang aga.
Sa tion sing Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kaon ng mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante. Standard time, 17 minutos makaligad sa taknali 5 saga. Balik diri sa pagpanglagad sang Bombo Report sa first edition. Nagapagwa sang pahayag si Mayor Raisa Treñas. Standby kay check naman dugay-dugay report ni Bombo Brian Gonzales. Nga pagwa no sang information nga nakilala na kag yara na sa kustodiya sang Iloilo City Police Office ang responsable sa pagpadala sang bomb threat sa isa ka eskwelahan diri sa Iloilo City, no? Sa aton sa nikaron nga mga kabobo. Ang ining information ang gin palabot sa alkalde halin sa Iloilo City Police Office o kun ICPO samtang nagpadayon ang ilang sining investigasyon. Lakip ang school administration. Suno sa alkalde, hindi pa pwede ma-release sa publiko ang kompleto nga detalye. Pero klaro, suno sa iya nga hindi gid pagpalampason sang city government ang ining sahi sang pamahog. Suno kay Mayor Raisa Treñas, ginapasigurado ko sa tanan nga responsable nga magapangatubang sang penalidad sa aton siningalay. Hindi naton pagpasugtan nga may magpanghilabot sa seguridad sang aton mga eskwelahan. Sa iban bisan sino nga magplano pa nga maghimo sini untatanyo na. The Iloilo City Government will apply the full force of the law as consequence sang inyo sini nga ginahimo sa aton sini nga pagpangalagad. Ang nabutang sini diri isa ka eskwelahan, no, diri sa Iloilo City, sa aton sini nga mga kabombo. So butsilingon, kay ti di lang man isa ka eskwelahan mo, no, kadamo sa mga eskwelahan diri sa syudad ang nakabaton sang bomb threat. Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Based diri sa dugang nakuha naton nga information sa aton sa nga mga kabombo, nagapangidaron kuno mga 15 anyos kag ara ni sa kustodiya sang Women and Children Protection Desk sa may Iloilo City Police Office ang nasambit sa individual kag ang nagdala gali kuno ni iyaman sining guardian o kuno nga sining girikanan, no, sa aton sini nga mga kabombo. Kag ang ginatumod sini amo ang eskwelahan dra sa may area karon sang Fort San Pedro National High School. Diri sa aton sini nga pangalagad ti kaysa nagligad may bomb threat dara sila nabaton mo. No, ti ang responsable kuno sini amo ang 15 anyos sini nga individual. Diri sa aton sa nga pagpanglagad. Suno kay Police Colonel Kim Ligada, ang direktor sang Iloilo City Police Office, sa aton sa karon nga mga kabombo, gin ako sang masambit sa nga individual
no? Nga nagpadalagin man siya kuno, no, sang pagpamahog dito sa ila sining o kung sa nasambit sining bulutuan, no, sa aton sini karon nga pagpangalagad dugang pa sang direktor sa aton sini nga mga kabumbogin sunod yan lang kuno no, ang mga mensahe bla sa una nga mga report sini nga bomb threat, no, kagin gin palaptaman ang ining mensahe sa aton sini karon nga pagpanglagad ti sunod diri sa kay Colonel Ligada may ara pagid, no, sa isa ka individual o kun grupo sa likod sang asod-asod nga pagpamahog rason nga hindi nila paguntatan ang ila sining investigasyon hasta madakpan ang mga suspetsado. Ti sa subong ang custody ni ara sa WCPD bangod nga ini siya minor de edad samtang nagapadayon ang investigasyon sang kapulisan. Ari blano kay natigayon diri mapakigungutan no sang Bombo Radio si Police Colonel Kim Ligada kagabi sa sining development. Accordingly gin kuan ini siya no gin turnover sang iyang guardian. So gin turnover ini diri siya sa Station 1. Na diskubrihan sa iyang guardian nga siya ang nag-message no, sa Port San Pedro National High School. Kag ini siya gin turnover sa aton WCPD. As of now, I cannot go on the details because may investigation ng WCPD. Kag ay kuman sila gin paano kung ano gid ang complete details. Na-identify, sir, anong motive yagit ni ginhimo yan or nag-send siya, sir? As of now, gina-interview pa siya sa atong WCPD. So, hindi ko anong details. Oo. Sir, ang estudyante ni nangyari yun sa inyong custody, siya niyang nagapadala sa mga bomb threats messages sa biloging eskwelahan sa syudad ng Iloilo or sa specific lang eskwelahan? Specific lang eskwelahan. For San Pedro mo plan na kuan ko pa sige imbestiga sila ay may kanat kuan sa iba niya details. I cannot confirm kung may mga ibang eskwelahan. May ara nga kuan accordingly gin-admit niya sa iyang guardian. Payo ko sang gamay nga simpo so that I can go makapayo ko details dito kung paano gid nila paano niya gid na kuan ang pagbang threat sa Fort San Pedro. So we are expecting ang iban may mag-surface man yung mga guardian nga nabalaan nila ilang kabataan. Si Police Colonel Kim Ligada ang direktor sa Iloilo City Police Office diri sa aton sa karon nga pagpangalagad, no? Ti ginakabig naton no, nga dako sini nga development ang pagtumod sang kapulisan, no, paagi sa guardian, no, kay based diri sa nakuha naton sa information sa aton sa karon nga pagpangalagad ang iya sini karong guardian, no, amo ang present sini, no, kag ako no, saya ang iya sini nga anak o kon ang ining 15 anyos siya ang sa likod sa ning pagpamahog sa aton sa karon nga tagpalamati kag tumanaw ti ang challenge pa ni karon dugang sa kapulisan naton kung paano pagid ma-identify ining nabilin, no, nga mga eskwelahan nga may ara iya sang pagpamahog o kon bomb threat. Ti paano na lang ba kung why to yan nag-surrender, kung why to yan divulge ang guardian, matumod ayhan sa kapulisan naton kung sino ang sa likod sining pagpamahog diri sa aton sining pangalagad. Ti lantawon taniya, no, kay suno sa kapulisan diri sa aton sining mga kabombo ginatinguan man kuno nila kung paano nga maka coordinate, no, makapakig-angot sa iban sa ning ahensya sa aton sa ning gobyerno sa bahin sang PNP kay ti may cybercrime unit man, no, sa pag-investigate sini kun bala di na sila dangat sa ila sini nga investigation diri sa aton sa ning pagpangalagad. Ti amo na karon isa sa dapat sini dapat nga tutukan kay bala mo kun wala sang mapanabat sini, no,
So ginalantaw nga mga padayon gid lamang ni, no? Sa aton sa nga mga kabombo kag tika nga sini kulang pangadaan ang mga personnel sa aton sini nga EOD, no? Ti ko magdulungan karon nga may ara isang report sini nga Ma'am Tret mo na ang challenge na kung paano nga makaresponde galayon, no? Ang aton sini nga otoridad. 26 minutos makaligad sa takna ng alas 5 sa agad diri sa aton sa nga pagpangalagad ti kabay pa no nga may mga revelation pagidugang no sa aton sa nga mga kabombo ang ining mga asod-asod sa nga bomb threat hindi lang sa syudad kundi sa bahin man sa probinsya sang Iloilo no diri sa aton sa nga pangalagad. Idugangan taniya no sa aton sa nga mga kabombo inang mga information kag sa sa investigation man karon sa aton sining kapulisan. I-check tanay ang report ni Bombo Brian Gonzales naka-standby sa piyak linya ibalaw tanay ang presyohan bisag prutas no sa pila sa merkado diri sa syudad kay ang information kan daw nagsaka naman kuno ang presyo sang prutas. Sa report Bombo Brian sa piyak linya, please go ahead. May pagsaka sa presyo sa mga prutas sa Bombo Jamar sa subong semana. Pagsugod lang ini sang na pagkatapos sang nasambit nga duha ka sunod-sunod nga bagyo pagsulod sang Nobyembre Bombo Jomar. So sa interview sa Bombo Radio kay Didit Patrona nga nagabantay siya sa fruit stand sa may Haro Plaza, iya ginapahayag nga sa subong medyo mahina pa ang baklanay sang mga prutas. Ang pinakamabakal ang abi amo ang mansanas, ang orange, kag ang grape sabi Bombo Jomar sa subong, pero ginapahayag may pagsaka nga isa kagatos tubtob 200 pesos kada karton ang presyo sa pila ka mga prutas. Pagkatapos ang bagyo ganing sila man Bombo Jomar medyo nag-adjust ng gamay sa mga presyo sa ilang ginabaligya. Kaya nga isang paho yara sa 250 ang kilo, sandiya 60 ang kilo, golden sandiya 80 ang kilo, ang kabugaw nga 180 ang kilo, may mansanas nga hamay-hamay 350 kung na 300 ang medyo tulad ko, ang orange sabi 300 man Bombo Jomar, ang lemon 25 kada piraso abi, ang pongkan 350 man, ang chat-chat 200 ang putos, ang peras 100, ang grapes 215 kilo, ang saging Bombo Jomar 120 ang kilo, depende no sa kadakoon, sang isa ka sipi abe kagang pinya, isa ka gatos man ka pesos ang kilo. Ang bayabas Bombo Jomar nga ginapamuksi ta lang 200 gani ang kilo. Yari bila pa matyan naton lipot lang pahayag ni Didit Patrona. Medyo pigado pasubong. Medyo maano, tapos nagmalahal pa ang mga balaklon. Mga mansanas nagmahal. Mahal? Oo. Ilang itsaka sa presyo ng mansanas, ha? Subrata, kada karton, subrata 200. Ano, ligat si Mana tungod sa pagyo siguro? Oo, kay way biyahe mo. Oo. Kaya ano na silang tautang nagsaka ang presyo. Oo. Yan, anong biligyan natin, nagpasaka mo sa presyo eh? Oo, pasaka mo kami. Ilang pasaka tas presyo, abi ka mansanas? Mga kuan mo na. Ini 350, bigyan naman tag 20. Gamay man lang. Ang amay-amay, ang medyo nagkuya. Ang lagko, 300. Ang orange niya, be? Ang orange. Amo man pareho na sila. Sa nota, tag 25 lang ni mo, tag 300 na. Ano ta ang bakal gid nga prutas sa subong? Way man do pareho man nang way gid sila nga bakal gid. Bombo Brian. Yes, Bombo Jomar dapat yan si Nanay Didit Patrona ng isa ka fruit vendor diri sa may area sang Haro Plaza. Makita tang epekto karon na bangod man sa no sa bagyo bala nga nagalagi diri sa aton Pilipinas sa man nga epektado ang presyohanay sa ni ang mansanas 300 bauti medyo ano na ni no depende man siguro sa kadakoon sini Bombo Brian ang presyohanay sa ni amol na galing hindi niya angay sa mga lansones kay kung antes ka magbakal pwede mo tilawan ang mansanas siya do ay dapat siguraduhon magid nga namin quality sina nga makabakal ka.
Insakto gid Bombo Jomar no kaga sa subong gani ilagid pahayag nga daw mapigaw-pigaw pakag sa December pagid. Pulo na lang abi kadlaw siyam kadlaw nabilin Bombo Jomar. Magamahal-mahal pagid no pag sulod sang holiday season. Kaga expected naman nga manimprano ang iban ng mga kasimanwa naton maga pamakalian sa nasambit nga mga prutas. Amo gani pala panilag ka na para at least ko pag-abot yung mga December 15 pwede ka niya kabakal-bakal Bombo Brian. Tama ka advance man. December 15. Dumano pa no kay Tias tapag les pizza 31 mo. Bombo Brian. Anyway, plus starta niya no si Ban Sidi nga Public Affairs Program. Thank you again. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines. The number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzalez. 31 minutos makalikan sa takdang alas 5 sa aga. Standby kay check naman dugay-dugay ang aton siring sister station. Ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, Kalibo. Pati mapulupinot ni sa mga vendors naton. Ang pagmahal bangod sa nagligad to nga mga bagyo blati siyempre way sang biyahe. No, apektado ang supply amo na nga may pagsaka na sa aton sa mga kabombo tag lauman pagid sa bulan ba sa Disyembre ti routine naman na sa aton no nga kada abot ya sang bulan sa Disyembre ga salaka gyud man yang presyo sa mga prutas diri sa aton sa nga pagpanglaga 32 minutos makaligan sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa nga pagpangalagad ang pungkan subong do gamay man no do gamat-amat man gamay kag ang mansanas ang ibang sing pungkan gani do lapit-lapit na lang magpareho sa sa itsura sang kyat-kyat kay gagamay nga nagagamay anyway ti balon ta niya no plus start ta ni sa ibang sing public affairs program kay check ta nga aton sa nga sister station naka-standby sa piyak linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome, good morning Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri mga balita, may ari man diri sang nabaton nga mga bomb threats ang duha ka mga bulutuan sa duha man diri ka mga syudad sa amon sa probinsya sang November 19 kag Nobyembre 20. Sa karon may ara na sang person of interest ang Negros Occidental Police Provincial Office sa bomb threats no nga nabaton didto sa may Western Visayas State University Himamaylan Campus alas 12 sang hapon sang Nobyembre 19 kag Sipso Central Philippine State University sa Kabangkalan City pasado alauna naman no sang Nobyembre 20 sang kaagahon. Sunod diri kay NOCPO spokesperson Police Captain Judices Catalogo mayara na sila sang person of interest abang hindi pa nila mabuyagyag kung pila ka bilog. Hindi pa mahilbaloan kung ano ang motibo tugtog nga wala pa makilalaan kung sino ang sa likod sining bomb threat. Nakoordinar na ang lokal nga police stations sa mga eskwelahan bangod mga burutuan sa karon ang target sang nasambit nga pagpamahog. Pasalig sining bisan bomb joke pang ilang mabaton nagaresponde gyud sila para masiguro nga safe ang lugar. Samtang gipayag man sa Provincial Explosive Ordnance Disposal and Canine Units ng Negros Occidental Police Provincial Office nga miyara sa nagakaigo nga kaso para sa mga nagapalapta sa sala dere nga impormasyon. Nagpasalig man ang presidente sang Sipso Main Campus sa Kabangkalan nga taga nila sa nagakaigo nga tikang ang natabo nga bomb threat sa ilang bulutuan. Samtang nagdangat rin sa masobra 44,000 ka mga balay sa syudad sa Bacolod ang nagkalaguba bangod sa Bagyo Tino. Dere sa Department of Social Services and Development Bacolod City, nagdanga sa 44,461 ang na-validate nga nagubaan sa balay kung sa din 3,428 ang severely damaged, 41,033 naman ang slightly damaged. Nagapanugyan no ining DSSD head nga si Ma'am Alma Agostino sa mga nagreklamo nga wala na dalang ilang pangalan sa lista nga magpadulong lamang sila opisina agon ma-chekyara kung wala gid man nalakip ang ilang pangalan. Ang patay diri ang 57 anyos ang babaye matapos nga madanlog sa suba kag maanod sa purok paghimakas barangay dam site Banwa sang Murcia. Biktima mo si Elias Hermes 57 anyos residente sang nasambit nga lugar. Diri kay Police Captain Hani Labaro hepe sang Murcia Municipal Police Station nagapang labas sa higas ang suba si Hermes ang hinali lang ini nga nadanlog kag nagtupa sa suba. So
naluto sang tubig, naano din siya kag nalumos. Wala sang upod ining si Hermes ang nagapanglaba, kag wala man sa may nakita nga foul play sa insidente. May na so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Jerry sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check ng linya sang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon dari nga mga nagapanguna nga balita sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. May nagluntad dari nga sunog sa Sitio Riverside, Barangay Rosario, Pilar, Capiz. Ang ining balay ginapanag-iyahan ni Agnes at Sheena kag nagapangidaron sang 51 anyos. Ginpakikangutan dari namon si Fire Officer 2 Zonal Sereneo, ang fire arson investigator sang Bureau of Fire Protection Pilar, kag iya dali nga ginpahayag nga tisang natabo ni ang sunog ang duha lang gid lamang ka senior citizen ang yara sa sulod sang balay. Kahit ang ining tag-iya sang balay kag ang iya nga bata ara sa may bilasunan. Pahayag pa diri niya sandig sa panaysayon sang bata sa tag-iya kandila nga tinakasindi ang gintunaan sang amo nga sunog. Ninaibaluan nga tiyum uhuman sa mixed materials, light kag concrete materials ang ining nasambit nga balay kag tinautdan ini sang kuryente rason nga nagamit sila sang kandila. Ginabulumanta nga naglabuot sa 30,000 pesos ang balor sang halit nga ginbilin sa among nga sunog. Apyang ti sandig ini sa estimate per square meter sang Bureau of Fire Protection. Nagpanawagan man diri natungdan sa publiko nga ti maghalong gid sa tanan nga mga pagkabutang nga ti mahimo makatugas ang kalayo agod nga ti malikawan ang sunog. Samtang sa duga pa namon diri nga balita kay ti miyari na naman di sang mga insidente sa pagpamiki sang kwarta Bombo Radio Western Visayas kag nagapaalinton gid diri ang Rojas City Police Station sa publiko ilabi na sa mga negosyante natuhoy sa fake money scams nga sa gihapon nagakatabo dari sa may syudad sang Rojas kag sa iban pagid nga mga banwa sa probinsya sang Capiz. Nisunod dari kay Police Chief Master Sergeant Ramil Arcangeles ang spokesperson sa Rojas City Police Station nga ti wala sa gihapon mauntat ni ang ining pagpangbiktima sang mga manog tunto. Di may posibilidad nga ti mas magdamo pagid ni ang ining kaso sang fake money scams diri sa amon sa subong nga tion nga tinagahilapit nga daan ang holiday season. Di pahayag pa diri niya maayo kung tani nga ting tagsabala ka mga negosyante o kun mga manugbaligya may aragid kung tani sang money detector agod nga ti malikawan nga mangin biktima sa amo nga mga modus sang sining mga manog tunto. Kanti ginabantayan na nila ang hulag man sa mga manugbaligya. Kag kung may madamo ganing tawod ra man sila sulod para nga ti hindi mabatyagan or hindi mabalaan sa sining mga manugbaligya nga ila kwarta ang ginatag nila nga amo ang peke. Tinaibaluan nga sang tinalikdan nga mga inadlaw may ari diri sa mga manugbaligya diri sa amon sa may merkado sa Teodoro Arsenas Trade Center na biktima sang peke nga 1,000 peso bill. Amo na nga nagapanawagan gidarian natong dana nga maayo gid kun tani nga per section sa mga merkado may ara sa money detector sa mga balaligyaan kag usisaon gid sa maayo ang ining mga ginabaton nga kwarta halin sa mga nagabakal para nga ti malikawan nga mabiktima sang amo nga modus. Samtang sa dugang panamon dari nga balita Bombo Radio Western Visayas hindi pagintindihan ay dari posible rason sa sining pagpangbuno sang isa ka lalaki sa Barangay Dayaw, Rojas City. Ang ining biktima amo si alias Louis, 52 anyos, kag residente sa Barangay Lunoy sa nasambit nga syudad. Samtang ting suspect amo si alias B-Boy, 25 anyos, residente sa Barangay Tangke. Sunod diri gani kay punong Barangay Bueni Batuampo nga base sa iya nga pagpangusisa nagapungko lang ni ganing biktima pero tihinali lang siya nga ginbuno sang suspect gamit ang ice pick. Rason nga tinapilasan ini sa nagkalain-laing nga bahin sang iya nga lawas. Ti ambal ni punong Barangay Batuampo tigintulok sang masakit sang biktima. Ang ining suspect ti ara abi sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Ang ining suspect ti amo ni ang posible nga rason sang iya nga pagpangbuno.
Di sa subong ara na ya sa kustodiya sang Rojas City Police Station ang ining nasambit nga sospek. Amoy na mga balita nga natipo namon diri sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat bumulid si Joy sa Bombo Radio Rojas. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome, good morning Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Sa mabalita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, nagpanumpa na bilang alkalde sang banwasang Libakaw si First Councilor Tim Brian Chodosio sa talatapan ni Presiding Judge Montalid Patnubay Jr. sa Aklan Regional Trial Court adlaw sang Miyerkules, November 19. Iniman kasunod sa ginpagguwa nga mando sang Ombudsman sa Department of the Interior and Local Government o DILG Region 6 nga si bakon sa pwesto si dating Mayor Vincent Nabarosa kag iya diri nga amay nga si dating Vice Mayor Charito Nabarosa. Nagbayluman bilang vice alkalde si Councilor Tonton Nabarosa, ang bata man sang pakaisa sang napatalsik nga opisyal. Siya man ang nakakuha sa kaiwang sa kaiwang may pinakadako nga boto sa pagkakonsihal sang nagligad diri nga eleksyon. Nauna diri nagpagawa sang dismissal order ang Office of the Ombudsman kontra sa mag-amang Nabarosa. Kaupod diri si Municipal Engineer Peter Orbista angot sa reklamo nga ginpasaka sang isa ka pribado nga kompanya para sa paglapas sa Republic Act 6713 o kon ang Code of Conduct and Ethical Standard for Public Official and Employees. Sa isa ka sulat halin sa DILG, ginmanduan si Sangguniang Bayan Member Bagto Zapata nga maglingkod anay bilang alkalde umpisa Mayo 26 tubtob Mayo 27, 2025 nga formal nga ginumpisahan ni Zapata ang iya diri obligasyon bilang alkalde kag nagparerbisyo tubtob Hunyo 30 sa sining nga tuig. Sang Mayo 12, 2025 nagdaog si Charito Nabarosa bilang vice-alkalde samtang si Vincent Nabarosa man ang nailiher sa pagkaalkalde. Sa pihak diri way pa sa ginpagawa ang DILG 6 no angot sa ila pagpungko matapos ang Hunyo 30, 2025. Magluwas sa dismissal, nagapangatubang man ang mga respondents sang kanselasyon sang ila eligibility, kanselasyon sang retirement benefits, kagasta sa nagakabuhi nga diskwalifikasyon sa pagkapot diri sa anumang posisyon pampubliko. Presenting nga ginatinghuan man sang Bombo Radio Kalibo nga makuhaan sang parte ang mag-abang Nabarosa angot sa nasambitan nga isyo. Sa dugang panamon diri nga balita, preparado naman diri ang lokal nga gobyerno sang banwasang Makato sang pagpatigayon subong adlaw nga sang Biyernes sang ila diri traditional man nga opening salvo or opening of lights kung sa diin ginadungan ini sa opening salvo sang ila diri kaugalingon nga version man sang ati-atihan na festival. Suno kay punong barangay Shirley Lagradante sang poblasyon Makato nga nagatindog nga liga ng mga barangay presidenta bangod sa ginalauman ang pagdagsa sa mga magatambong magapatuman sa hugot nga seguridad ang kapulisan para mapabilin ang peace and order sa nasabitan nga banwa. Samtang ginapahauman man sigon sang LGU Makato sa idalom sa pagdumala diri sang iya diri nga amay nga si Mayor Langkoy Mationg ang event agod nga maging sulit ang pagbantay sa mga tawo halin sa malapit kang mga malayo nga lugar agod nga makakuha sang litrato kag personal nga masaksihan ang dululungan nga pagpahayag sang giant Christmas tree nga mga dekorasyon sa palibot sa plaza, municipal building kag iban pa nga lugar nga ginbutangan sa mga makulor nga Christmas lights. Ang seremonyal nga switching of lights kag music festival hay igapatigayon kada tuig bilang simbolo man sa masadya nga pag-umpisa sang selebrasyon sang Pasko. Ini man ginsundan sang bonggang firework display, Battle of the Band, kag sadsad panaad o street dancing sa palibot sang plaza. Antes diri magapatigayon man sang opening parade sang aga para sa paliga sa Banwa
nga pagasundan man sang iban pagid nga mga programa. Makaangkon man sang cutting of ribbon sa formal diri nga pagbukas sang food court kag parada para sa opening salbo. Sa katapusan nga balita namon diri Bombo Radio Western Visayas, nasunog man diri ho ang isa ka palapag sa two-story nga balay bandang alas 8:45 sang gabi sang nagligad diri nga adlaw sa may barangay o sitio Minoro, barangay Pulukati sa Banwa Mansang Banga. Suno sa report, no, naghalin ang magpamilya, nagkadto sa ila diri nga balay sa iya diri nga nanay, pag pauli diri nanda alas 8:45 sang gabi, naabutan na lang nila nga nagakasunog na ang ila diri nga balay. Kag sunod diri nga waay gid halos sang nabilin, no, sa ila diri mga gamit, marapos nga ginlamon ini sang kalayo. Pila sa mga nasunog ang mga gamit, mga refrigerator, TV, kagang masubo lang diri Bombo Radio Western Visayas, nasunog ang kwarta nga ginatipo nila kay man naghilapit diri ang birthday sang iya diri nga bata. Padayon pasubong nga ginabisigaran sang amon nga BFP Banga kung ano ang rason sa sini nga pagkasunog. Amon ni so far ang mga balita namon diri sa Kalibo, balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas, isa ka estudyante nga lalaki nga nagaedad 15 anyos ang yara na subong sa kustodiya sang Women and Children Protection Desk sang Iloilo City Police Office matapos ini siya nga nag-ako, no, sa iya sining nga guardian nga siya ang sa likod sa pag-send sang pagpamahog o kon bomb threat, no, sa isa ka eskwelahan diri sa syudad. Suno kay Police Colonel Kim Ligada, ang direktor sang Iloilo City Police Office, iya gipahayag nga kahapon gin turnover mismo, no, sang iya sining guardian ang ining bata, ano, kun ining 15 anyos matapos nga nakita mismo sini sa message, no, sang pagpamahog sa cellphone sang 15 anyos nga individual. No, nakita iya sa cellphone ti suno kay Colonel Ligada ginako sang bata nga isagi lamang ka eskwelahan, no, ang ginpadalaan sini sang bomb threat o kun pagpamahog diri sa bahin sang syudad. Kag ginpanginwala sini sa mga iban sining eskwelahan nga siya ang may puno man sini kung siya man nagpalapta sini pahayag sang natungdan o kung pahayag diri sang Iloilo City Police Office. Ginsunod laman kuno sang sining 15 anyos ang mga asod-asod sining bomb threat la, no, kag nakita yaman sa social media bilang isa kuno ka joke, no, kag yagin send sa sining mga classmates tubtob na kalabot ini sa personnel sa eskwelahan. Tidugang pa diri sang amon sa nga kapulisan na may aragid kuno sang isa ka individual o kun grupo sa likod sang asod-asod nga pagpamahog ko sa dinti hindi pan paguntatan na sang kapulisan ang investigasyon hasta madakpan ining mga suspect. Sa dugang sa nga balita Bombo Radio Western Visayas, nagrekomenda si Department of Interior and Local Government kun DILG Iloilo City Head Oscar Lim sa DSWD kun Department of Social Welfare and Development nga hiwaton ang masunod sa nga payout sang AX o kun assistance to individuals in crisis situation diri sa Iloilo Freedom Grandstand. Suno kay Lim yagin pahayag mas maayo kun sa grandstand ang payout agud madamo sang makakita bangod kun sa barangay lang madamo sa mga istorya nga ginakontrol sang punong barangay kag ang mga ilas sining mga benepisyaryo. Suno kay Lim imbitaron man ang presensya sa media nga naga cover sini, no, mga tagreklamo kag iban sini nga sektor agud makita nila ang transparent, no, nga pagpanghatag sa sining assistance sang DSWD. Naibulahan nga tingin suspend di Mayor sa Trinas ang payout sang AX sa distrito sang Haro sa Nobyembre 13 kag naghatag sang direktiba kay Association o Barangay Captain EBC President and Ex-Officio Councilor Irene Ong kag Haro District EBC nga imbestigaran ang nasambit sini nga issue. Sa dugang sini nga balita Bombo Radio Western Visayas, sige na panugyanan ni Monsignor Wiliton Oso kay 3rd District Representative Lawrence Defensor nga i-double check sini ang mga proyekto sa 3rd Distrito bangod posible nga may ara pa sang substandard nga mga flood control projects. Ini ang ginpahayag ni Monsignor Oso matapos nga nabatian sa Bombo Radio ang ginpahayag ni Kong Nonoy
defensor nga wala ini sang ghost projects o kung substandard nga proyekto sa 3rd District. Ini kasunod man sang nabato ni Monsignor Oso nga mensahe kag litrato sang lugar kag project billboard sa Tigom River, no, sa may barangay Bacan, Kabatuan, Iloilo, nga nagabalor sang 146 million pesos kag ang kontraktor amo ang IBC, no, kag wala pa natapos apang ang contract completion date sini amo ang January 2025. Ti nagpagwa man asang pahayag si Kung Nonoy kon si Kung Lawrence Defensor, no, nga bukas ini sa investigasyon sa iya sining distrito tuhoy sa nasambit sining proyekto. Amoy ato mga dalakuan sining balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas gin sentensyahan sang Pasig Regional Trial Court Branch 167 si Anay Mayor, no, Bamban Tarlac Alice Go sang reklusyon perpetua kon 40 sini katuig nga pagkapreso. Matapos sini na pamatudan sining guilty sa kaso nga human trafficking. May kantanan sa operasyon sang scam sang Pugo Hub sa nasambit sini nga banwa. Ti kabay pa Bombo Radio Kalibo nga mangin leksyon ini sa mga nagapamintahay diri sa pungsod ka nga sini sang Pugo. Nga ti gawa gali karon do ginaprant lang kag nagakatabo dira ang human trafficking, chor kag iban pa sini nga mga scam. Bombo Radio Kalibo. Amogid, Bombo Jomar, amo ni ang leksyon, no, sa mga tawo bala nga nagahimo sang mga illegal nga mabuluhaton, especially ang operation sang Pugos, Bombo Jomar, kag paggamit sa mga sa mga sala nga may impormasyon, no, paggamit sa mga sala nga may identity, leksyon na ini, no, ini nga natabo kay Anay Bambam Tarlac Alice Go kon may ara pang ibante. Daw mahaba-haba naman ini nga pagkakulong Bombo Jomar ni ang ano lang dire kaluluoy si Alice Go pero amo ni ang decision sang korte naton well ini man sabat sa mga illegal nga mga ginhimo Bombo Jomar dire sa aton nga pungsod Pilipinas. Ti nagapatimaan gid lamang sini nga ang aton sini yang layi diri sa pungsod waya sige napasino, no, opisyalis ka man undi ang ining Pugo Hub o kon Pugo operation. Bombolin si Bombo Radio Rojas tido ginahimo abi nilang pugad, no, sa mga pangayaw nga hindi dokumenta way sa mga nagakaigo sini nga dokumento bla, no, ti iban sini nga mga Chinese national na pangaresto to ay gali sa mga passport way sa mga legal sini nga mga dokumento Bombo Radio Rojas pero kung kita ganiya makadto sa luwas sa pungsod tama ka strikto Bombo Radio Rojas. Amo gani Bombo Jomar. Pero ti ang inikaron nga development sa sining kaso ni Alice Go ti makasiling man ang iban sa aton diri may hustis sa pagidman sa Pilipinas. Ti after 14 months and 1 day kung kita mag-isip-isip humalin sang gin-file ang ining kaso Bombo Jomar tubtob nga ang ining pagpamatbat sa iya nga guilty siya sa qualified human trafficking do kadasig. Amo na gani nga ti ambal sang iban madasig ang ining pag-prosecute sa mga judge sa mga prosecutor sa sining kaso ni Alice Go makon mo 40 ka tuig manigulang na lang siya sa may sulod sa presuhan ti kon nagsiling siya sa duanay nga ti lumaki po ako sa farm subong manigulang gid siya sa sulod sa presuhan Bombo Jomar. Amo gani ti ko nag ano na lang siya tani nag-cooperate na lang sa otoridad bigin ako ilang tanan kundi basi ko do naghagan-hagan pakag kon basi kon mahilot-hilot pa man Bombo Radio Rojas. Anyway, kahapon na ta nagistoryahan na gali Bombo Jairi Bombo Radio Bacolod may bam treat naman kuno sa inyo da. Ti ko nako kay Mayor Gasataya perma sa sang padya basi kon amo maning palagyan karon nga madakpan bla ang naghimo man sini Bombo Jairi. Bombo Jomar, ginapasalamatan napon kay tidiri sa Bacolod, wala man so far sa may nabaton nga bomb threats. Madara sa may Himamaylan, no, kag sa may Kabangkalan, di sa Negros Occidental, tisang Nobyembre 19 kag Nobyembre 20, asod-asod gid, no, messenger kay dami accounts man, Bombo Jomar. Okay. Ining gingamit so rampant gid bala, no, hindi lang gani diri sa aton sa Visayas, pati sa iban man gali nga bahin man sang aton nga pungsod, may nagkakabaton man sila nga mga bomb threats. So insakto man na, no, dako man na nga
recommendation actually base sa mga alkalde sa Mamaylan kag Kabangkalan if maghatag sila sang padya no para maganahan pagidabi mga pumuluyo and even ang aton mga otoridad sa pagtumod kung sino may kimuan sini kaya kung hindi nga daan matap na or masampulan mo Jomar basta magsige-sige lang kaluluoy lang bla sa mga estudyante nga nagaka-disrupt ining klase mo Jomar. Amo gani abi ko gani sa inyo na tiyan mo man ang isa sa ginalantaw namon sidi kay bala mo ligad to nag-offer man di si Mayor Trinas pagkasunod adlaw may nadakpan ng isa ka individual ho. Ti lantawon taniya no kag kabay pa nga matapos tani. Hindi ko na pagbalik si Joda madamong salamat po Radyo Bacolod Rojas kag Kalibo. 55 minutos makaligad sa takda alas 5 saga. Standby na sa managkuan sa balita sa Bombo News in News Morning Edition kay pagsundan sa Bombo Report sa Second Edition. Antes kita magtakop sa ato na nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Sa aton sa mga kabombo 34 dihas na gilang nabilin antes ang Pasko. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa, inis is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa kadelikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! News and Views Morning Edition. DYFM 837, Nevada News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Kabombo! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw sa Biyernes, Nobyembre 21, 2025. Sa ito na lang nga, Christmas Countdown! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Kabombo! 34! Kaadlaw na lang, 34 days left before Christmas. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day, Presidential son Representative Sandro Marcos nanguna sa masobra 30 ka mga kongresista nga nagpirma sang manifesto of unequivocal support para kay House Speaker Bogie D sa dugasang huring-huring nga may pag-ilis ang liderato sa Kamara. Sa balita lokal, estudyante nga lalaki gin turnover sang iya lola sa Iloilo City Police Office. Nag-ako nga siyang nagpalaptas ang bomb threat sa Fort San Pedro National High School. International Criminal Court gin-schedule sa Nobyembre 28 ang pagpagwasang desisyon kaangod sa appeal sang kampo ni former President Duterte para sa interim release. Balita sa luwasang pungsod, barko sa South Korea nakabunggo sa isla matapos nawili ang officer sa iyang cellphone. Masobra 200 naman ka pasahero kag crew luwas sa insidente. Sa balita naman sa Negosyo Department of Agriculture, nagpasalig nga maganabo ang presyo sang Bombay sa mga merkado kadungan sang holiday season. Sa hinampang, Carl Algeriulo nakasulod sa finals ang 4 ka events sa 3rd Artistic Gymnastics Junior World Championships. Sa balita naman sa entertainment, koronasyon sang prestihiyoso ng Miss Universe 2025 pati gayunon subong nga aga at sa manalo sang Pilipinas lakip sa top pick sa mga pageant observers. 4 minutos makarigad sa alas 6. Detalye sa mga balita bantayan, makarigad lang importante nga mga pahanumdom. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung naga masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban.
Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw. 8 minutos mga kanigan sa lasay sa agregal lantaw kaniga pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita top story of the day, ginpanginwala sa Malacanang ang alegasyon nga silang yara sa likod sang iso sang pag-ilis na naman kay Speaker Faustino Boji III bilang leader sang Kamara. Sunod kay Communications Undersecretary Claire Castro, wala nagapahilabot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa anuman nga trabaho sang legislative branch. Dugang pa ni Castro nga kung anuman ang desisyon kag mga tikang sa pagdumala sang Kamara, hindi na inisakop sang Presidente. Nagsalo na impormasyon parte sa pag-ilis kay D sang nagligad nga mga adlaw bangod sa aligasyon nga nagapangita ang mga kaalyado sang Presidente sang mas mabakod nga leader sa Kamara bangod sa isu sang impeachment batok sa Presidente. Pagpili po kasi ng liderato ng Kongreso ay wala naman po sa kamay ng Pangulo. Kung ano po ang kanilang magiging desisyon dyan, kung ano ang kanilang pagiging pagpapatakbo dyan, hindi po yan saklaw ng Pangulo. So, nasa kanila po yan, kung ano po yung nais nilang gawin sa House of Representatives. Wala po bang impluwensya si Pangulo na pwedeng ito yung pwede nating ilagay? Wala po akong nakikita at wala pong ganun. Thank you, ma'am. Si Undersecretary Claire Castro. Nagpahayag naman si House Senior Deputy Minority Leader Representative Edgar Erice nga wala sa mangin leadership change nga matabo sa Kamara bangod hindi nila ini masarangan subong kung ilabi na nga duwa pa lamang kabulan matapos nga napili ang bagong House Speaker. Wala naman. Ano lang yun? Mga nag-upload lang yun. I don't think that we can afford the leadership change sa ngayon.
Actually, nagpalit ng senior deputy speaker. So, yun yung indication na lumalakas na yung leadership ni Speaker Boji. Nabarian ang pahayag ni Senior Deputy Minority Leader Representative Edgar Erice. Sa kaangot nila nga balita, nagpagwa sang Manifesto of Unequivocal Support. Ukon wala gid sang pagpang duha-duha nga suporta ang 39 ka mga kongresista para kay House Speaker Faustino Boji D. III. Ini sa tunga sa nagalapta nga mga istorya na hanungod sa posible nga pag-ilis ang liderato sa Kamara. Ginpangunahan ni Presidential son, House Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos III sa Ilocos Norte ang pagpirma sa manifesto sa mga mamalidha nga katapos ang Northern Luzon Alliance. Upod man diri sa Deputy Speakers Christine Singson Mayhan sang Ilocos Sur kag Francisco Paulo Ortega V sang La Union. Sa duha ka pahina sang manifesto ginpahayag sang alyansa nga nagalakip sa mga kongresista nagikan sa Region 1, 2 kag Cordillera Administrative Region ang ilang nga suporta nakaangkla sa pag-iusa kag pagsalig kay Speaker D. Suno sa mga mamalidha, makitaan sa House Speaker ang malig-on nga pagpamuno, pagrespeto sa lokal nga autonomiya kag klaro nga legislative agenda nga nagatutok sa pagpabangon sa ekonomiya, agrikultura, infrastruktura, katawhayan kag kabuhi sa mga pamatan-on. Nagpagwa sang pahayag ang alyansa sa tunga sa liwat sang nagagwa nga mga huring-huring nga si D ang pahalinon apisar nga duha pa lamang kabulan matapos sa nagpungko sa pwesto. May mga report nga ang masunod nga speaker amo posible si Deputy Speaker Ronaldo Puno nga amo ang chair sang National Unity Party. Wala pa sa nako nga mga pagbago nga natabo apang sa nagligad nga adlaw na pili si South Cotabato Representative Ferdinand Hernandez bilang bago nga Senior Deputy Speaker, bulos kay Quezon Representative David J.J. Suarez. Pareho sa Hernandez kag D nga mga miyembro sang political party nga Partido Federal ng Pilipinas, samtang si Suarez naman miyembro sang Laka CMD. 12 minutos makiligad sa lasay sa aga. Iban pa nga mga balita, bantayan makaligad lang nga importante nga mga pahanumdo. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano
Oras sa Bombo, Philippines, Standard Time, 14 minutos na makinigan sa lasay sa aga. Pero ikaw ang nagalantaw, kag nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa lukinasawang sa nagapangunang balita lokal, yara na sa kustodiya ng Women and Children sa Protection Desk ng Iloilo City Police Office ang isa ka estudyante nga sultirito. Matapos ini nag-ako sa iya lola nga sang sa likod sang pag-send sang bomb threat sa Fort San Pedro National High School. Send review sang Bombo Radio kay Police Colonel Kim Ligada, ang direktor sa Iloilo City Police Office. Iya ginpahayag nga kahapon sang hapon, gin-turnover mismo sang lola ang bata. Matapos nakita sini mismo ang message sang pagpamahog sa cellphone sang apo kung sa rin ginako sang bata nga ang Fort San Pedro National High School lang ang ginpadalaan sini isang pagpamahog kag wala na sang iban nga eskulahan. Nabaluan nga sang nagligad nga adlaw ng kabaton sang pagpamahog ang among nga bulutuan nga nagpuwag naman sa mga estudyante kag manunudlo. Pahayag ni Ligada ginsunod lang sang bata ang messages sang bomb threat ngayon nakita sa social media bilang isa ka joke ginsend sa iya classmates tubtob nga nakalabot ini sa personnel sang bulutuan. Yari ang pahayag ni Police Colonel Kim Ligada. Over sa iyang guardian. So, turnover ini diri siya sa Station 1. Na-diskubrihan sa iyang guardian. We are expecting ang iban may mag-surface man yung mga guardian nga nabalaan nila ilang kabataan. Ngin na suspect man siya sini nga pag-bomb threat. But as of now, why pa kami may makuha nga link between other suspect ang iyang purpose is para sa Fort San Pedro National High School. I hope this will serve as a lesson sa iban nga kung tatanan nila ni kay this is not productive at all. Nabarion si Police Colonel Kim Ligada. Sa kaangot nga balita, na-identify na ang individual nga nagapadala sang bomb threat sa mga bulutuan sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Ernesto Cervelian Jr., Iloilo Schools Division Superintendent, iyagin pahayag nga sa subong hindi pa nila mapagwa sa publiko ang identity sang tawo nga nagadala o kung nagapadala sang among nga pagpamahog. Ginatag man niya nga under validation pa ang mga ini kay nagapadayon pa sa gihapon ang ilang nga investigasyon. Ginpasalig man ni Dr. Cervelian sa publiko ilabi na sa mga ginikanan nga nagakabala ka man sa estudyante nga madali na lang madakpan ang sa likod sang pagpamahog sa nagkalain-lain nga mga bulutuan. Of course, ma'am, may mga ara na sa part ng aton security sector led by the Philippine National Police. May mga nakikita naman sila nga gikan sa aton diri personal effort sa Department of Education. May mga ara na pero that's under validation kay siyang social media panhampangon ang may know-how dira o binabalidate pa ang mga information nga we are trying to adjust sa mga nagkakalatabo ngayon because ang classes naton sa Department of Education affected sa subong. Si Dr. Ernesto Cervelian Jr. Nagpangabayang Department of Education nga ipaidalim sa psychological assessment ng mga estudyante matapos ang asod-asod ng mga bomb threats. Sa interview ng Bombo Radio kay Mr. Hernandez Culyar Jr., ang spokesperson sa DepEd Region 6, sigin pahayag abangod sa series ng bomb threat sa nunay-tuhay nga lugar sa syudad kaga probinsya mo man sa iban nga o kung na mangin sa Antique, apektado may estudyante kag mga manunudlo bago nagatuga ini sang mental stress sa ila. Dugang pasining nga ginangkondinar sang DepEd ang ininga sa isang butang bangod isa ini ka distraction sa pagtuon sa mga estudyante. Patag sang DepEd nga sa tion nga masulit pa ininga sa isang butang magapaday ng pagtuon sa mga estudyante pagi naman sa alternative learning mode para sa online klase sa gud hindi ma-compromise sa ilang pagtuon. We know nga every time nga may kangay sini nga threat no sa aton sini nga mga kabataan naga-cause ni siya ng mental stress sa aton sini nga mga learners and personnel. So we have requested our school personnel man nga capable to do the psychological first aid niya mag-provide no sang first psychological first aid sa aton sini nga mga affected learners and personnel. And if ever nga mag-extend pa suspension sa aton sini nga in-person classes then to alternative delivery mode kaya ang importante dira is that padayon na pagtuon no, sa aton sini nga mga kabataan.
Nabarian si Mr. Hernani Escollar Jr. Sa piyak nga bahin, gin-question sang grupo nga pamatanon kontra korupsyon ang pagpatuman sang SIM card registration law kag iban pa nga layi nga may kangtanan sa seguridad matapos ang sunod-sunod nga mga bomb threats na nagkalain-lain nga mga eskwelahan. Sa interview sang Bombo Radio kay Arlie Bosque, iyagin pahay nga hindi nila makitaan nga nagahatag sang klaro nga solusyon ang nasambit nga layi bangod padayon gihapon ang pagdamo sang kaangay sini nga mga pamahog. Ginatag pa sini nga mas madasig pagani nga mapasabat sa layi ang mga nagaprotesta sa baylo nga ang mga nagapadala sang bomb threat nga nagahatag kahadlok sa mga estudyante kag manunudlo. Suno sa ila nagakaigo nga pasabton sa mga otoridad kag mga policy maker ang mga kriminal nga nagahimo sang kaangay sini nga buluhaton. The bomb threat sa mga schools, pinibalik natin di ang pattern di na-follow on a nationwide scale sa reports na ginbaton sang Office Representative Rene Cox sa Kabataan Party List. More than 30 schools. Ang kabahisang pahayag ni Arlie Bosque sang pamatanon kontra korupsyon. Oras sa Bombo, 21 minutos na makinig sa lasay sa aga. Sa dugang pang mga balita, nagpanginuwala ang mga barangay officials nga ginireklamo sa mga pumuluyo bangon sa ginaligar pagbuhin sa mga inihi sa CAS-8 sang Assistance to Individuals in Crisis Situation o kung AX. Suno ini sa Department of Interior and Local Government kung DILG Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Oscar Lim, ang head sa mga opisina, iyagin pahagi na kabaton sila sang kopya sa mga complaint forms nga ginpasa sa mga pumuluyo sa Department of Social Welfare and Development kung sa din naglabot na ini sa o kung naghalin sa mga barangay sang desamparados kaga isa sa kalubihan haro. Suno kay Lima, halos palareho mga complaint. Kada kaangay nga nagapamangkot lang sila kung kinahanglan bala nga ibalik ang 8,000 pesos sa barangay kag ang ilan lamang nga mabaton gikan sa 10,000 pesos nga cash aid ang 2,000 pesos. Dugang nilim nakabaton sila sang direktiba nga kadtuan ng mga barangay nga may formal complaint kag dito na ibaluan nga sa kalubihan haro sa 76 ka mga benepisaryo isa lang ang nagreklamo kag amuman sa desamparado sa diin sa ginatos nga nakabaton 3 lamang ang nagreklamo nga ginbuhina ng ilan na baton nga cash aid. Nagpasaligman sila nga ang tanan nga mabato nila nga formal complaint ang ilang katuan kag usisaon. Actually, ang katuan namon is desamparados and kalubihan. Kaya mo man lang may reklamo, mga official nga may ginsend si DS amon, may complaint. Deny sila. Nagkaroon ng discussion namon ni Kapitan Dubaton, wala sila nakuhaan sang kwarta. Ilaga paniguro lang, hindi pagbuhinan ila kwarta. Ma-assure mo kung wala kagin may ginkuha bisan 5 kung na sir wala. Kag tanan na nga nagrekambal ng kadto kay DS na istorya na namon. Kaya mo yung problema, tani may complainant para may basis ka bala nga magpakita. Pero since hindi na amon jurisdiction, amon lang kung ano ginambal to, amon lang report naman. Nabarian si Mr. Oscar Lim. 23 minutos magrigad sa alas 6. Dugang pang mga balita, bantayan magrigad lang importante nga mga panumdo. Cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo,
Siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Sa Lukitasbong sa nagapangunang nga balita nasional, ginanunso sang appeal sa Chamber sa International Criminal Court o ICC nga ila pagkadesisyonan sa masunod nga Nobyembre 28 ang interim release appeal ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa isa ka scheduling order nga may petsa Nobyembre 20. Ginpahayag sang ICC nga ila ipagwang ang ila desisyon sa Open Court sa The Hague sa alas 10:30 sang aga oras sa The Hague o kon las 5:30 naman sa hapon oras diri sa Pilipinas. Una na nga ginbasura sang pre-trial chamber sang ICC ang hingyo nga interim release ni Duterte sang September 26. Sunod sa chamber, nagaparayon nga kinahanglan ang pag-detain kay Duterte base sa 3 ka rason sa idalom sang Rome Statute. Agod ba siguro nga pagpakita sa trial, agod malikawan nga iya mabalabagan o kung ma-obstruct ang investigasyon o kung proseso, kag agod mapunggar ang posibilidad sang pagpadigayon sang masunod pa nga krimen. Sang Oktubre 14 nagpresentar ang defense team sa ila apila samtang ang prosecution kag mga biktima nagpresentar sang ila sa basang Oktubre 21. Nibaluan man nga sa nagligad nga mga semana, ginhingyo sang ICC Office of the Prosecutor ang appeal sa chamber nga parayuno ng pag-detain kay Duterte. Malapos wala mapamatudan sang depensa nga may legal o factual error sa unang desisyon nga siya dapat i-kustodiya. Sugod pa sang Marso, yara na sa ICC Detention Facility ang former president bangod sa kaso nga crimes against humanity nga ginaatubang nga nag-ugat sa extrajudicial killings sa iya kampanya batok sa ilegal nga droga. Sa iban pa nga nagapangunang nga balita national, nakitaan ang 57 kadugang nga tulaan sang tawo sa Taalik sa nagligad nga mga semana samtang nagapadayon ang pagpangita sa mga nadula nga mga manugbulang. Suno kay Department of Justice spokesperson Attorney Polo Martinez, nakuha mga tulaan sang Nobyembre 6, Nobyembre 17 kag Nobyembre 18. Madamo nga mga manugbulang ang ginreport nga nadula halin sang 2021 tubtob sang 2022. Base sa pahayag sang kapulisan, ginkidnap ang mga nadula nga manugbulang bangod sa match fixing o kun pagpangdaya sa mga hampang. Base naman sa whistleblower nga si Julie Dondon Patidungan, kapin sa isa kagatos ka sabungero ang ginabduct, ginpatay kag ginhaboy dito sa Taalik. Apang sunod sa Department of Justice, ang DNA analysis sa mga na-recover nga ebidensya, wala pa gihapon nakahatag sang positibo nga match. Nakakuha na ang otoridad sa DNA samples nagikan sa 33 kapamilya. Samtang ginarepaso pa sa Department of Justice ang murder complaint batok sa negosyante nga si Charlie Atong Ang, aktres nga si Gretchen Barreto, kag iban pa nga individual nga konektado sa pagkadula sang mga sabungero. 28 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa Lukitasbong sa balita sa negosyo. Bombo Business News. Ginaantepesepar sa Department of Agriculture nga maganubo ang presyo sang Bombay sa mga merkado kadungan sang holiday season. Suno kay Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, dako ang mabulig sa pag-abot sa mga imported onions para sa mga supply sa merkado. Bastante ang volume suno sa iya tubtob sa katapusan sang tuig 2025. Bisan subong suno kay de Mesa, may amat-amat na nga pagnubo nga nagalabot na sa 120 tubtob 150 pesos kada kilo. Naibudoan nga sa National Capital Region nagadangat na sa maximum nga 300 pesos kada kilo ang presyo sang red onions. Base naman sa Department of Agriculture, hindi na makadangat ang presyo sa 700 pesos kada kilo. Pareho sang una, bangod mas temprano subong ang pag-aproba sang pag-import sang produkto. Matandaan nga gintugutan sang ahensya ang pag-import sang 59,594 ka metric tons sang red onions halin sa masobra 1,000 nga approved sanitary and final o sanitary import clearance tubtob sa katapusan sang Desyembre 2025. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking.
Ini nga exchange rate ginbasa natin sa closing transaction kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon alas 9 subong aga. 59 pesos and 7 centavos ang baylo ng US dollar, 7 pesos and 56 centavos ang baylo ng Hong Kong dollar, 45 pesos and 7 centavos ang baylo ng Singapore dollar, 15 pesos and 71 centavos ang baylo ng Saudi Real, kag 67 pesos and 97 centavos ang baylo naman sang isa ka euro. Sa liwat, ginkuha ini nagikan sa Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP. Oras sa Bombo, 30 minutos makinigan sa alas 6 sa aga. Sa kita sumong sa balita sa Hinampang. Padayon nga ginapakita ni Carl Eldrew Yulo nga masalag ang puturo sa Pilipinas sa paragsang gymnastics. Sa Third Artistic Gymnastics Junior World Championships ginihiwat diri sa Pilipinas, nag-qualify ang manghod ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa finals ang 4 ka events. Ini among individual all-around, floor exercise, Volca horizontal bar event sa men's subdivision 4. Ang best placement sini amo ang sa floor exercise sa inlag pangaduwasa nga may total score nga 14.233. 30 minutos na nakaligad sa alas 6 aga, balita sa entertainment. Kabombabalan tayo na sa mga aga ang koronasyon sang prestiyosang Miss Universe 2025. Pati gayunan ini dito sa Thailand, umpisa alas 9 sa mga aga oras diri sa Pilipinas. Masobra isa kagatos ka mga beauty queen ang magapa-indis-indis para sa titulo, lakip ng tiglawas ang Pilipinas ni si Maria Atisa Manalo. Sa interviews, antas ang finals, ginpasalig sang 28 anyos nga Quezon Province Pride, nga ihatag sini ang tanan niya nga masarangan sa finals, ila binabangod, inina ang katapusan nga tion nga magasaka siya sa stage para sa pageant. Sa National Costume Competition, ginpabilib ni Atisa ang pageant fans ang ginsuksok sini ang Mactuman creation nga inspired sang vibrant fiesta culture diri sa Pilipinas. Sa swimsuit portion, oozing confidence naman ang ginpakita sang Pinay, samtang suksok sini ang blue two-piece bikini. Gintapos sini ang preliminary pagi sa graceful yet fierce look sa iyang midnight blue ka gold gown nga himo man ni Mactumang. Veterana na si Atisa sa pageantry kag may eksperyensya man sa international pageant scene. Nangin first runner-up siya na sa Miss International 2018 kag nangin top 10 semi-finalist sa Miss Cosmo 2024. Pananglitan makuha sini ang corona o kun corona sa bungadlaw, siya ang panglima nga Miss Universe salin sa Pilipinas, kasunod kay Gloria Diaz, Margie Moran, Pia Wurtzbach kag Catriona Gray. Kabombo na balikan kag nalantawan mong kapugusan nga pagparagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat adlaw kita subong sa Biyernes sa Nobyembre 21, 2025. Liwat sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 34 ka lang ang nabilin ka Bombo Pasko na. Magasunod ang Bombo Report 2nd edition. Kami nga maningin newscaster. Bombo G sa Palios. Kang Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig.
Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa pagkaresponsable
ang pagkuha sang insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw balang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kun ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom. Ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatap. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang oras Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa taknang alasay saga. Welcome sa Bombo Report 2nd Edition sa tunanay nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love.
Sa aton sini nga mga kabombo mayara sa 34 dias ang nabilin kag Pasko na. Kag karon sa aton sini nga mga talalupandon diri sa aton nga pagpangalagad isa sa mga ginapayag sospitsado sa sining pagpinalapta sang bomb threats diri sa syudad sang Iloilo na dakpa na sa aton sini nga mga otoridad. Ara kuno karon sa kustodiya sang Women's and Children's Protection Desk sang Iloilo City Police Office kay ang ining sospitsado isa ka minor de edad 17 anyos ang pangidaron sini kag ginapayag estudyante sang Fort San Pedro National High School. Pero ang kantanan sini karon sang sining minor de edad ang na-establish ang yara sa likod lang sang bomb threat dira sa may Fort San Pedro National High School kag hindi pa matumod kun bala ini siya amo man ang responsable sa iban pagid iya nga mga bomb threats sa iban pa nga mga eskwelahan diri sa syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, sa may Antique kag mangin dito sa may Negros Occidental naglabot ng odoto ang mga bomb threats. So amo lang bala ini ang sospitsado o kung may iban pagid yang mga responsable diri nga dapat magpangitaon pagid sa mga kapulisan o kung basi may lola man sila nga pareho sang sining lola sang nadakpan sini sa may area sang Fort San Pedro National High School nga amo ang nag-surrender sang iya sining apo sa aton sining mga otoridad. Ang pamangko ti anong motibo karon iya sang sining nasambitan nga estudyante nga magpalapta sang bomb threat. Kay sandig sini diri sa informasyon kapon na mga alas 12 or mga alas 2 ang takna sapon ang isa ka 49 anyos sining lola nga residente sa barangay Rizal, Palapala Zone 2 diri sa syudad sa Iloilo. Voluntaryo kuno nga gin turnover ang iya sining apo sa aton sining mga otoridad, no? Ang apo sini isa ka grade 10 student sang Fort San Pedro National High School. So gin turnover sa mga otoridad kag apan investigation or initial sining nga pagpangusisa abi sang mga otoridad sa sining nasambitan niya karon nga estudyante, nagtuad man ini kuno nga siya amo ang responsable sa paghimo sang sining mga mensahe nga nagahambal tigin tamnan niya sang 3 ka bomba ang Fort San Pedro National High School. May isa kuno sa lapit sa grade 7 sining building, may ara sa grade 8, may ara pagid sa grade 9, sa grade 10, sa grade 11 and grade 12 kag sa iban pa kuno. Kag ang ining mensahe gin-send niya sa ila sining group chat. Sang na-send niya ini sa ila sining group chat, may isa sini ka estudyante pagid nga babayi, ginapayag grade 10 student man, maybe classmate sang sining lalaki nga amo ang nag-ako kuno nga siya ang ara sa likod sini. So ang isa niya ka upod sa group chat, member sang ila sining group chat, maybe classmate niya or basi sa lain man nga section inihalin nga membro man sang ila sining group chat, gin screenshot kuno ang message sa ila sining group chat. Ti pag screenshot niya ara na makuha na inadra nga na-capture na nga daw parehos nga gin picturean man nga ara ang mensahe kag mabalaan kung sino ang nagpadala kag kung sa diin niya sini gin padala. Ti ining babayi nga estudyante nga nag-screenshot sang sining bomb threat message sa ila sining GC or sa ila sining group chat, gin-send yaman kuno ini sa iya sining abyan nga taga Iloilo City proper man. Ti ang iya sining abyan nga isa man ka babayi, maybe hindi membro iya sang ila sining group chat.
Kay ti kung miyembro ni isang group chat nila, nakita niya man eh. Kung naka-open siya sang ila sining messenger o kung ano man nga messaging application ang gingamit nila sa ila sining group chat, mabalaan niya ni, mabasahan niya ni, makita niya ni nga hindi na siya kinahanglan nga sendan pagid sang screenshot. So hindi siguro miyembro sang ila sining GC ang ining abyan nga babayi nga ginsendan sang sining grade 10 na student nga babayi nga amo ang posible classmate sadtong lalaki nga nag-ako nga siya kuno ang ara sa likod sang sining bomb threat. Galing kay daw dra na lang anay kutob ang ma-divulge nga impormasyon sa aton sining mga kapulisan. Kung paano iya karon nga nabalaan sang lula, may nakasugid sa lula, ang apo niya nagsugid sa iya sining lula nga la ako ni ang ginapangita sa mga kapulisan nga responsable sa pagpalaptas ang bomb threat diri sa may Fort San Pedro National High School. Kay huwaran ini nga lula nga siya mismo ya nagsurrender sa iya sining nga apo nga amo ang sospitsado. Ambot lang kay siya ang nagsurrender sa iya sining nga apo nga sospitsado. May makuha han siya sa sining mga reward monies karon nga gina-offer sang aton sining nga Iloilo City Government. And kung ma-establish nga amo man ni ang iya sining nga apo ang responsable sa pagpalaptas ang bomb threat sa probinsya sang Iloilo, makakuha manayhan siya sang gin-offer man sining nga reward money sang Iloilo Provincial Government ni Governor Toto Defensor. Kay ang pagwa sining nga reward money or ang gin-offer sining nga reward money sang syudad no ni Mayor Treñas kag ni Governor Defensor, naglabot niya nga daan sa 200,000 pesos, 200,000 pesos. 100,000 pesos sini ang offer ni Mayor Treñas, 100,000 pesos man ang offer ni Governor Defensor. So bali tunga sila sang sining 200,000 pesos. Now may makakuha na ihan sang sining 200,000 pesos sining reward money or bisan 100,000 pesos ang sining reward money kay na dakpan karon ang ining ginatudlo sa ospitsado kag may admission. Nag-ako nga siya ang responsable sa likod sini. Ginako niya na nga siya ang nagpadala sang bomb threat nga nagpuhag sa Fort San Pedro National High School. While ang diri madivulge sang aton sining nga mga otoridad kun bala ginako niya man nga siya man ang responsable sa iban pagid nga mga bomb threats. Kay kun sa Fort San Pedro National High School ang saya responsable, and hindi na saya responsable sa iban sini nga mga bomb threats, paano kita sini makasalig nga mauntat na ang ining mga pagpamahog nga ini? Kay kun hindi lang sang isa, kun hindi lang ang ining estudyante sang Fort San Pedro National High School ang responsable, kun may iban pagid, ti basi uway na sang may mamahog sa Fort San Pedro National High School, pero ti sa iban nga mga eskwelahan, basi may mamahog yapon kay ti ang mga sospitsado ya sa likod sa to. Kung iban pagid to nga mga grupo, mga individual, way man niya sila ma-identify sa aton sini nga mga kapulisan, kag way man niya guro sila sang lulo or lula or guardian nga masurrender sa ila sa aton sini nga mga otoridad. Bantayan ta subong adlaw. Kung may mamahog yapon o kung way na. Check taanay si Bombo Brian Gonzales, ang mga transport cooperatives nagapangabay sa aton sining nga mga otoridad man diri sa syudad sang Iloilo, sa aton sining nga mga opisyales nga istriktohon gid ang idumilian ang on-road parking sa aton sining nga mga dalanon, ilabi na sa palibot sang sining bag-o bukas nga mga merkado naton, ang Iloilo Terminal Public Market kag Iloilo Central Public Market, kay kasunod sang clearing sang mga temporary stalls sa gwa sini nga naga-occupy sang mga karsada. Nagligwa na karon ang karsada, pero ti siling sang mga transport groups diri na clear na matuod ang mga temporary stalls, pero kung parkingan naman liwat sang mga salakyan daw amo man gyapon.
gutok yapon ang kasada. Check ta si Bombo Brian Gonzales sa report. Go ahead. Nagpasalamat ang mga transport cooperative sa siyudad ng Iloilo matapos nga naghalog na matamat ang lakas ng trapiko diri particularmente sa may Kitty Proper bangod sa pag-clear sa mga temporary stalls sa Central Market kag sa may Iloilo Terminal Market o Super. Suno kay Rizal Alido nga chairman ng Iloilo City Alliance of Drivers and Transport Cooperatives, ini nga tikang sang lokal nga pumunuan nagahatag sang mas hapsay nga dalagan sang trapiko kag nagapasayon sa biyahe sa mga pasero. Apang ginapunto ni Chairman Alido nga hindi dapat maguntat sa siningatikang ang paglimpyo sang dalanon. Ginapanawagan na niya kaga sa ibang pang transport groups nga ipatuman man ang mas sugot nga regulasyon kag pagpangdakop sa mga nagaparking sa kilid sang dalan nga nagadugang sa gihapon sang kabudlay kag kagutok sa dalagan sang trapiko. So sa iya dako ang bulig sang pag-clear sa mga stalls pero hindi husto nga sa lang dira kung tani patuman man ang pagpangdakop sang on-road parking agod mas mangin matawhay kag masulay ang biyahe sang tanan suno pa kay Chairman Alido. Yari bala pamatian naton ang pahayag ni Rizal Alido, Chairman sang Ikaw DPC. Kumaga mo na to totally wipe out na way ka nagdagin ng sound gadid manabon ka lang manabon siya sa mga weekly o kon daily o kon monthly man yung mga obligasyon mo sa aton mga empleyado ag sa aton mga repair and maintenance. Okay. Chairman, in case naman niya sa dalan sa buong bayaran na dalan, niya medyo naghawa na kay ang mga temporary stalls ni Bla sa may mga market naton na pull out na. So dako na ni nga bulig para sa inyo. Yes, so in fact nga pick up na nun kung kuwaon na to ni mga illegal parking subong bisan pa ang parking fee, no? Kung makuha na to nila sa syudad subong sa mga dalanon kaya ginasa mukha na ay labot sila mga area kita dapat obserbahan mo ng Bob Brian bisan na area nga hindi allowed ginaparkingan man gyapon sa mga private vehicle naton nga actually amo gina nagbayular diri sa downtown area naton na mga area sa aton nga parking area. Okay. Nautod siya, Bombo Chris. Standby, no? Sa aton sini nga mga kabombo balikanta ang linya ni Bombo Brian Gonzales. 3 minutos antes ang alas 7 sa aga, ano ayhan ang salabton sang sining estudyante nga nag-ako kahapon nga siya ang responsable sa pagpalaptas sang bomb threat sa may Fort San Pedro National High School. Kag anong iya sining motibo nga ang mapalaptas sa iya, mamuhag sa iya sa ila sining eskwelahan? Na suguan lang bala ini siya or iya gidya ining inisyatibo nga mangpuhag sang ila sining nga eskwelahan kay basi gusto niya nga mag sakay-sakay sa sining serye sa mga bomb threat sa syudad kag sa probinsya sang Iloilo nga gusto niya nga siya man ang magsikat. Anyway, soryahan ta ng karundugang sa iban pa naton sining nga mga news and public affairs programs. 2 minutos antes ang alas 7 sa aga, iban nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay Big Time. Standby, magasunod man ang mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donnie Digalan, this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creative. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes. Thank God it's Friday, ka-21 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, ang International Criminal Court didesisyon na ang interim release ni dating Pangulong Duterte sa darating na Nobyembre 28 ng kasalukuyang taon. Ang Northern Luzon Block nagpahayag ng matatag at buong suporta kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at kay Speaker Boджeni III. Ang Pangulo naman biyaheng Cebu ngayong araw para yan sa paglulunsad ng Oplan kontra baha. Abogado naman ang kampo ni dating Representative Elizalde Co. Hindi umano'y kinagulat ang mabilis na paghahain ng kaso laban sa kanyang kliyente. Ang Commission on Elections naman maglalabas na ng show cause order sa 2022 candidates na tumanggap umano ng donasyon mula sa mga government contractors. Abangan mamaya sa ating international news ng Estados Unidos, may isinusulong na panibagong ceasefire deal sa Russia at Ukraine. Samantala ang Qatar naman kinundina ang patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza, Lebanon at Syria. Sa sports, si Carl Edru Yulo pasok na sa finals ng 3rd Artistic Gymnastic Junior World Championship. At live nationwide via satellite, dago na tayo sa detalye ng ating mga balita. Inanunsyo na ng Appeals Chamber ng International Criminal Court na kanilang didesisyonan sa darating ng Nobyembre 28 ang interim release appeal ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Unang ibinasura nga ng pre-trial chamber ng International Criminal Court ang hiling na interim release ni Duterte noong Setyembre 26 ng taong ito. Noong Oktubre 14 naman ay naghain ang defense team ang apila habang ang prosecution at mga biktima ay sumagot naman noong buwan ng Oktubre ng kasalukuyang taon. Magunitang noong nakalipas na linggo ay hinikayat na rin ng International Criminal Court Office of the Prosecutor ang appeal chamber na panatiliing nakapiit ang dating Pangulo matapos na mabigo ang depensa na patunayan na walang legalidad at factual errors. Ang unang desisyon na ito ay ikustudiya. Mula pa noong Marso ay nakakulong na sa ICC Detention Facility ang pang-16 na Pangulo ng Pilipinas dahil sa naharap ito sa kasong crimes against humanity mula sa kanyang pagpapatupad ng umano'y mga war on drugs na mantunga sa ilang isyu ng extrajudicial killings. Mayroong panibagong 57 naman na buto ng mga tao ang na-recover mula sa Taal Lake ngayong buwan. Ayon sa Department of Justice na tuloy-tuloy ang kanilang paghahanap sa mga buto ng tao na pinaniniwalaang mula sa mga nawawalang sabongero. Mula noong simula ng Philippine Coast Guard, ang paghahanap ay ilang mga sako na rin na naglalaman ng buto ng tao ang natagpuan. Tinatayang nasa 30 katao na ang naiulat na nawala noong taong 2021 hanggang taong 2022 dahil yan sa umano'y game fixing na may kinalaman yan sa online sabong. Oras 3 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Mayroong kalahating milyong mga consumer pa rin nang walang supply ng kuryente dahil sa mga nagdaang bagyong Tino at Uwan. Ayon sa Department of Energy, na karamihan sa mga naapektuhang lugar ay ang Negros Island, Central Visayas at ilang lugar naman sa Luzon, Ilocos at Bicol Region. Mahirapan din ang pagbabalik ng kuryente sa mga lugar ng Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, maging dyan sa lalawigan ng Camarines Sur at Catanduanes. Tinek naman ng kanilang pinabibilisan na ito namang pagbabalik ng matapos bilang tugon yan sa naging direktiba na rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Samantala, binigyan diin ng isang mambabatas na ang naging hatol ng korte na habang buhay na pagkakakulong laban kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa kasong qualified human trafficking ay lalo pang nagpatibay sa panawagan para sa mas mahigpit at mabisang pagpapatupad ng bagong batas na nagbabawas sa Philippine Offshore Gaming Operators o itong POGO dito sa ating bansa. Ayon kay Manila Representative Benny Abante, matagal na niyang binabalaan ng publiko at ang mga kinaukulan hinggil sa mga panganib na dulot nitong POGO. Aniya, ang mga POGO ay nagiging puga do sentro ng iba't ibang uri ng krimen, kabilang na ang human trafficking, torture at iba pang uri ng organisadong krimen na nagdudulot ng malaking pinsala sa lipunan. Sinabi ni Representative Abante na ang hatol kay Guo ay isang malinaw na mensahe sa lahat na ang sino mang kumikita o nakikinabang sa pamamagitan niyan na pagsasamantala sa kapwa-tao ay pananagutan at may pananagutan at haharap sa kaukulang parusa. Binanggit din ng kongresista na ang desisyon ng korte ay higit na nagpapatatag at nagpapalakas sa pagpapatupad ng bagong POGO ban law na siya mismo ang isa sa may akda at nagtulak sa Kongreso. Dagdag pa ni Representative Abante, dapat nang masimula ng mas malawak at masusing pananagutan laban niyan sa lahat ng nagpasimula, nagpondo, sumuporta at kumonsinti sa mga iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operation. Si Guo at ang tatlo pang akusado ay hinatulan ng reklusyon perpetua, isang matinding parusa. Nagpapakita ng bigat ng kanilang kasalanan. Bukod pa rito, iniutos din ng korte ang pag-forfeit ng buong Baufo Compound paboryan sa gobyerno na nagsisilbing babala sa iba na hindi maaaring gamitin ang mga ari-arian para sa mga iligal na gawain. Samantala sa iba pang mga balita sa oras na ito, inihayag ho ni Senador Francis Kiko Pangilinan na ang SunWest Corporation na kumpanya ang iniugnay kay dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ay nakakuha ho ng 5 solar irrigation contracts mula yan sa National Irrigation Administration. Kabilang ho ang nasa mahigit 1 bilyong piso dyan ho sa Bicol Region pa lamang. Lumabas ang impormasyon sa Senate deliberations ng 2026 NIA budget matapos magtanong si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson. Ayon kay Pangilinan, isusumiti pa ng ahensya ang kumpletong detalye. Kumpiyansa naman o kinumpirma naman ni Senador Sherwin Gatchalian na inalis ng Senate panel ang nasa 26 billion pesos na lump sum funds ng National Irrigation Administration at ginawa itong itemize upang maiwasan ng ghost projects. Sinabi niyang malinaw na nakasaad sa budget ang eksaktong lokasyon at haba ng bawat irrigation project. Ibinunyag din ni Senador Erwin Tulfo na halos mahigit 100 na mga NIA project ang na-delay. Kabilang dito ang 36 sa bahagi ho ng Cordillera at 30 naman sa Magat River System. Ayon kay Senador Pangilinan, may ongoing repairs, extension at ilang new projects at may ilang kontrata ng siningil ng liquidated damages. Ipinaliwanag din ni Pangilinan ang nasa 450 million peso subscription ng NIA sa US-based weather forecasting software dahil mas advance mo nito at gumagamit ng datos mula sa 30 satellites na hindi pa kayang tapatan ng State Weather Bureau ng ating bansa. Sa iba pang bahagi mga Kabomot Star Nation, kuha muna tayo ng mga report na tinutukan ng ating news team. Ang Northern Luzon Block nagpahayag ng matataga at buong suporta kay Pangulong Marcos at kay Speaker Bodji D. Mga gobernador muling nagpahayag din ng suporta kay Pangulong Marcos sa kabilayan ng mga isyu. Yan at ilang pang mga balita na tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Nagpahayag ng buong-buo at kolektibong suporta ang Northern Luzon Alliance na binubuo ng 40 kongresista mula sa Region 1, 2 at Cordillera Administrative Region para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pamamagitan ng isang manifesto. Inihayag ng grupo na nakabatay ang kanilang deklarasyon sa tungkulin at pangangailangang panatilihin ang pambansang katatagan. Suportado nila ang socio-economic agenda ng Presidente, kabilang ang food security, digital modernization, economic expansion, infrastructure development at pagpapalakas ng human capital. Naglabas din ng isang manifesto ang 39 members ng Northern Luzon Block sa House of Representatives bilang pagpapahayag din ng kanilang unequivocal support kay Speaker Faustino Bodji D kung saan binigyan diin ang kanyang matatag na pamumuno. Pinangunahan ito ni House Majority Leader Ferdinand Alexander
Alexander Sandro Marcos ng Ilocos Norte ang pagpirma sa manifesto, kasama sina Deputy Speakers Christine Singson Mihan ng Ilocos Sur at Francisco Paulo Ortega V ng La Union. Pinuri ng mga mambabatas si Speaker D dahil sa kanyang matatag at nagkakaisang liderato, paggalang sa lokal na autonomiya at malinaw na legislative agenda na nakatuon sa economic recovery, agrikultura, infrastruktura, kapayapaan at kaayusan, kabataang pag-unlad at regional growth. Nananawagan din ang alyansa sa mga kapwa mambabatas na huwag magpadala sa political noise na anila ay nagdudulot ng pagkakahati, pagbagal ng trabaho at hindi kinakailangang kaguluhang politikal. Binigyang diin ng Black na hindi matitinag ang kanilang suporta kay Speaker D. Samantala, nag-courtesy call din ang mga opisyal ng League of Provinces of the Philippines o ang LPP kay Pangulong Marcos bilang pagpapakita din ng nagkakaisang suporta mula sa mga gobernador ng bansa para sa kasalukuyang administrasyon. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ng courtesy call ng LPP na maipaabot ang kanilang suporta sa liderato ni Pangulong Marcos Jr. at ang kanilang suporta para sa pagpapasa ng mga mahalagang legislative proposals. Nagpapatuloy din ang kumpiyansa ng LPP sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. at sa kanyang magandang hangarin sa pag-unlad ng bansa. Nagpapasalamat naman si Pangulong Marcos Jr. sa walang humpay na tiwala at kumpiyansa ng LPP para sa kasalukuyang administrasyon. Patuloy din ang pamahalaan upang itaguyod ang transparency, accountability at responsableng paggamit ng pera ng bayan, lalo na sa national na pagproseso ng budget. Para naman sa pinakabagong balita mula naman sa Palasyo ng Malacanang, nakatanggap tayo ng panibagong ulat kung saan nagbigay ng panibagong pahayag si Pangulong Marcos hinggil sa nagpapatuloy na investigasyon sa umano'y irregularidad sa ilang flood control project sa bansa. Ayon sa Pangulo, ang lahat ng impormasyon at ebidensyang nakalap ng Independent Commission for Infrastructure o ICI at ng Department of Public Works and Highways ay formal lang na isusumite sa Office of the Ombudsman para sa mas malalim na investigasyon. Kasama sa mga i-refer na impormasyon ang mga ulat na may kinalaman kay dating Speaker Martin Romualdez at sa dating Appropriations Panel Chairman Zaldico. Sinabi ng Pangulo na posibleng magsampa ng mga kasong plunder, anti-graft o indirect bribery depende sa magiging resulta ng pagsusuri ng Ombudsman. Inihayag ng Pangulo, malakas ang kanyang loob na ang Ombudsman ay sumusunod lamang sa ebidensya at kung saan dadalhin ang ebidensya, doon pupunta ang investigasyon. Binigyang diin din ng Pangulo na patuloy siyang magbibigay ng ulat sa publiko kaugnay ng issue upang matiyak ang transparency at accountability sa pamahalaan. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Patuloy ang pagre-report ko sa taong bayan tungkol sa mga kaso at saka sa mga impormasyon na nakukuha natin tungkol sa mga flood control project na hindi maganda. At kaya ngayon ay nais kong ipalaman sa ating mga kababayan na ang ICI at saka ang DPWH ay lahat ng nakuha nila na impormasyon ay ire-refer, ibibigay na sa Ombudsman para imbestigahan ng Ombudsman. Ito ay tungkol sa mga impormasyon ng dating Speaker Martin Romualdez at saka ni Zaldico. Pag nakita lahat ng ebidensya, baka mag-file ng kaso ng plunder o anti-graft o indirect bribery. Malakas naman ang loob natin na yung Ombudsman, ang ginagawa lamang ay sumusunod sa ebidensya. At kung saan tayo dinadala ng ebidensya, doon pupunta ang ating investigasyon. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombovic. Matanong lamang namin dito kung meron bang marching order etong si Pangulong Marcos na paspasan etong pagpa-file ng kaso
sa iba pang mga personalidad na involved nga dito sa isyong ito, Bombo, gayong yung pinsan niya ay dawit rin sa pinasasampahan ng kaso. Oo, Bombo Vic, hindi naman pwedeng yun ang may mga pahayag na dati si Pangulong Marcos na hindi naman siya nagdidikta dito nga sa ICI dahil nga ang pag-iimbestiga ay talagang natatagalan. Pero ang pinatitiyak ng presidente ay dapat maging solido at may sapat na ebidensya laban nga sa mga individual na sangkot sa mga maanomalyang proyekto. Kaya nais ng Pangulo managot ang mga sangkot at kailangan ng konkreto at may mga credible evidence laban sa mga individual na ito dahil ayaw ng Pangulo na sa huli ay maging absuelto ang mga ito. Kaya nga sabi niya dapat may managot sa mga ganitong mga involved sa mga anomalya, Bombo Vic. Salamat, Bomboan. Mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, matapos nga na mailunsad ang Oplan kontrabahas sa Metro Manila nitong nakalipas na Nobyembre 13, ilulunsad naman ito dyan sa lalawigan ng Cebu ngayong araw na pangungunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Gagawin ito dyan sa Mahiga Creek, Barangay Subangdako sa lungsod ng Mandaue na kung saan ay makasama ng Pangulo si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Sa ilalim ng nasabing proyekto ay magsasagawa ng desiltation o pagpapalalim ng mga ilog, creek at mga estero habang gagawin din ang pag-alis ng basura at mga debris sa mga waterways. Ayusin din ang mga pumping station at gagawin ng regularang paglilinis sa mga ilog at waterways sa pamamagitan ng naturang proseso. Pagkatapos nito ay dadaluhan naman ng Pangulo ang 31st session of the Asia-Pacific Regional Space Agency Forum na dito ay pag-uusapan kung paano magamit ang space ecosystem para tugunan ang socio-economic challenges sa rehiyon gaya ng disaster management gamit ang satellite data. 18 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Sinabi ng abogado naman ni dating Congressman Elizalde Co na si Atty. Rui Rondain na hindi na siya nagulat sa mabilis na paghahain ng graft at malversation cases sa Sandigan Bayan kaugnay pa rin ng umano'y irregularidad sa mga flood control projects laban sa kanyang kliyente. Ayon kay Rondain, tila malinaw ang mensaheng ipinadala ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na isasampa ang mga kaso kahit ano pa ang ilahad na depensa ng mga respondent. Aniya matagal na niyang sinasabing prejudge ang kaso at hindi rin ito ikinagulat na agad isampa ang mga ito. Tungkol naman sa special raffle ng kaso laban kinako, ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways Region 4B at Board of Directors ng SunWest Corporation, sinabi ni Rondain na hindi rin siya nagulat dito. Bagamat Biyernes karaniwang ginagawa ang regular raffle ng Sandigan Bayan, Miyerkules Nobyembre 19 naman isasagawa ang bunutan. Isang araw matapos magsumite ang prosekusyon ng urgent motion para sa agarang raffle, pati na ang warrant of arrest at hold departure order. Samantala, iginiit naman ni Attorney Petche Rose Espera ng affidavit ni surprise witness Orly Guteza na nagsasabing nag-deliver siya ng pera kina Zaldico at Martin Romualdez ay palsipikado at walang silbi sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Ayon kay Espera, hindi sa kanya ang pirma, hindi totoo ang documents at book numbers at peke, pati ang notarial stamp at opisina na iniuugnay sa kanya. May isa pa umanong peking dokumento na ipresenta sa hearing. Sinabi niya na ang paggamit ng palsong papeles ay sumisira sa dignidad ng Senado at hindi nakakatulong sa flood control probe. Nakatakda siyang magsampa ng mga kaukulang legal actions. Si Guteza nga ay pinakilala sa Senado noong buwan ng Setyembre ay nag-claim na nagdadala siya ng maletang may 48 million pesos. Parehong itinanggi naman ni Naco at Romualdez ang aligasyon. Dagdag naman ni Senator Ping Lacson na patunayang peking pirma ang nasa affidavit kaya may credibility issue naman itong si Guteza. Samantala, inaasahang maglalabas na sa susunod na linggo ang Commission on Elections ng show cause orders
para ho sa mga kandidato sa nakalipas ho na May 2022 elections na manoy nakatanggap ho ng campaign donation mula sa 27 government contractors. Isang bawal ho yan sa ilalim ng election rules. Ayon kay Commission on Election Chairman George Erwin Garcia, bibigyan ho ng pagkakataong magpaliwanag ang mga kandidatong bibigyan ng show cause order. Sa datos ng ehensya, 21 kandidato nakatanggap ng kontribusyon. 6 dito ay senador, 5 ay mga party list, 4 ang mga congressman, 3 gobernador, 2 vice-gobernador at 1 councilor. Samantala inaasahang magsusumite rin bukas sa mga kumpanya ng kanilang memorandum affidavit bilang tugon sa kautusan na ipinadala sa kanila. Target naman ng Commission on Elections na makumpleto ang mga paliwanag pagdating ng Nobyembre 21. Mahigpit na ipinagutos naman ni Acting Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang kanyang kapulisan na imbestigahan ang mga seryeng bomb threats sa mga paaralan doon sa iba pang mga probinsya. Sinabi nito na mayroon na itong kautusan sa mga local police na paigtingin ang kanilang mga presensya. Base naman sa datos ng Philippine National Police na mayroong 8 paaralan sa probinsya ng Iloilo, ganoon din sa Digos City, Davao del Sur, ang nakatanggap ng mga bomb threats nitong araw ng Lunes. Ang insidente rin ay naranasan sa University of the Philippines Diliman at Manila Campus noong nakaraang linggo. Bombo International News. Nabalangkas na panibagong peace deal ang administrasyon ni United States President Donald Trump. Ayon sa White House na mayroong mga opisyal ng Estados Unidos ang magtutungo sa Ukraine para isulong itong peace plan. Ang 28-point plan na inaral at suportado ni Trump ay siyang pinakabagong pagtatangka ng Estados Unidos para matapos na ang giyera ng Russia sa Ukraine. Natitiyak naman ng White House na mula pa noong unang araw sa pwesto ni United States President Donald Trump ay nangako itong tatapusin niya ang giyera ng Russia sa Ukraine. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, kinundena naman ng Qatar ang walang patid na pag-atake ng Israel sa Gaza, Lebanon at Syria. Ayon sa Foreign Ministry ng Qatar na maraming mga nasawi sa nasabing pag-atake at tila minamaliit ng Israel itong ceasefire agreement. Nanawagan ng Qatar sa ibang bansa na tulungan silang ipaalala sa Israel sa mga nilalaman ng ceasefire deal. Magugulitang maraming mga Palestino naman ang nasawi atake ng Israel. Depensa naman ng Israel na kanilang target sa operasyon ang mga Hamas na nagtatago sa Gaza, Lebanon at Syria. Bombo Sports News. Pasok na ho sa finals ng individual all-around at 3 aparatos ng 3rd Artistic Gymnastic Junior World Championship si Filipino gymnast Carl Eldrew Yulo na sa ginanap ho dyan sa may lungsod ng Pasay. Sa qualifiers ay nagtala ang nakababatang Yulo ng 78,332 points. At dyan ho sa buong aparatos na nagtapos ito ng 5th overall. Kasama rin siyang nag-qualify sa floor exercise, vault at horizontal bar finals. Sinabi nito na bagamat natupad ang pangarap nito ay hindi pa aniya tapos ang laban at lalo pa niyang gagalingan sa finals. Ang individual all-around finals ay gaganapin naman sa araw ng Sabado habang ang floor exercise finals ay sa araw naman ng Linggo at ang horizontal bar finals ay sa araw naman ng Lunes. Si Carl Yulo ay kapatid ho ng double Olympic gold medalist na si Carlos Yulo na nanood din sa laro ng kanyang kapatid. Samantala, bagong iba pang malalaking balita, usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo na mabuti na lang ang tangkad ko? Hanggang ngayon, iyan pa rin ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Buti na lang ang Cherper Syrup may CGF, tulong sa proper growth and development ng mga sa kanilang kids. Buti na lang ang Cherper Syrup may CGF, tulong sa proper growth and development ng mga chikitings. With proper diet and exercise, meron pang lysine, taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat compliment sa height nila, ay proud na proud si Mami. Mahalagang paalala, ang Cherper Syrup ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Time check, 23 minutes makalipas so ang ikapito ng umaga. Abangan mamaya mga kabombot ka sa nation ang ating eksklusibong panayam kay Batangas 1st District Representative Leandro Leviste
At nakukuha lamang tayo ng ilang mga reaksyon hinggil ho sa mga issue ngayon, partikular na itong mga flood control anomalies, mga paratang na ibinabato kay Pangulong Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez at iba pang mga usapin. Mamaya lamang yan. At bago yan mga kabombo, dako muna tayo sa iba pang mga balita. Bombo Jai. Hindi bababa sa 26 na Pilipino ang nahaharap sa parusang kamatayan sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang naging sentral na diskusyon sa Senado habang tinatalakay ang panukalang budget para sa Department of Migrant Workers para sa taong 2026. Ayon kay Senador Erwin Tulfo, ang mga nabanggit na Pilipino ay nakakalat sa iba't ibang bansa kung saan 9 sa kanila ay nasa Malaysia, 4 ang nasa Brunei, ang natitira naman ay nasa Jeddah at Riyadh sa Saudi Arabia, pati na rin sa Qatar at Kuwait. Idinetali pa ni Senador Tulfo na siyang nangunguna sa pagtatanggol ng panukalang pondo para sa Department of Migrant Workers na aktibo ang pakikipag-ugnayan ng ahensya sa Department of Foreign Affairs. Paunahing layunin nito na magbigay ng kinakailangang legal na tulong sa mga Pilipinong nabanggit. Bukod pa rito mga kabombo, nagsisikap din silang maibaba ang hatol na ipinataw sa mga ito. Dagdag pa niya, hindi lamang ang mga Pilipinong nasa ibang bansa ang binibigyan ng pansin, kundi pati na rin ang kanilang mga pamilya na nasa Pilipinas na binibigyan ng karampatang tulong. Samantala, nananawagan naman si Bukidnon 3rd District Representative Audrey Kai Subiri para sa agarang pagpasahon ng National Land Use Act. Ginawa ng mambabatas ang pahayag kasabay ho ng patuloy na pagbangon ng iba't ibang komunidad mula sa malawakang pinsalang idinulot ho ng nakalipas na bagyong Tino at Uwan. Sa kanyang pahayag, mariing sinabi ng mamabatas na napakahalaga ng nasabing batas na ayon sa kanya, ito ay susi pa sa pagliligtas ng mga buhay, pagprotekta sa mga kabuhayan ng mga mamamayan at pangangalaga sa ating ecosystem. Magagawa ito sa pamamagitan aniya ng isang maayos at sustainable na pagpaplano sa paggamit ho ng lupa kasabay ng mas matibay na epektibong mga hakbang para ho yan sa disaster risk reduction. Idinagdag pa ni Subiri na hindi lamang sapat ang pagbibigay ng relief packs at mga ayuda. Aniya, mas kinakailangan ng isang pangmatagalang plano, malinaw na accountability at mga solusyon na tunay na sustainable o pangmatagalan. Binigyang diin ang mamabatas na ang panukalang National Land Use Act na kilala rin bilang House Bill No. 5110 ay naglalayong magtakda ng isang makatwiran, komprensibo at makatarungang balangkas para sa alokasyon at pamamahala ng lupa sa buong bansa. Layo nitong tiyakin ang lupa ay ginagamit sa paraang pinakamabuti para sa lahat habang pinoprotektahan ang ating kalikasan at tiniyak ang seguridad ng ating mga komunidad. Nagpaalala naman ang Department of Labor and Employment sa mga employer na obligadong ibigay ang 13th month pay ng rank and file workers hindi lalampas ng Disyembre 24. Babala ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma ang late na pag-release ay paglabag sa batas. Maaari ring hatiin ng employer ang bayad kalahati sa buwan ng Hulyo at kalahati bago magpasko kung pumayag ang empleyado. Nilinaw ng ahensya na kahit isang buwang serbisyo ay sapat para ma-qualify sa pro-rated 13th month pay. Kasabay rito ang piece rate workers, may commissions, may mga multiple employers nag-resign, natanggal at mga nag-maternity leave. Samantala, magkakaroon naman ho ng nationwide sit-down strike ang libu-libong guro sa pampublikong paaralan sa darating ho na Nobyembre 28 ng taong ito upang ihinto ang regular na klase at makipag-usap sa mga estudyante tungkol sa pananagutan, katarungan at suliranin sa edukasyon ayon sa Alliance of Concerned Teacher Philippines. Ani Act Chairperson Ruby Bernardo, layo din ang protesta na palakasin ang kaalaman ng estudyante at systemic problems at ituro ang kahalagahan ng accountability at genuine change. Hindi magasagawa ng regular lesson ang mga guro, bagkus ay classroom discussion lamang ang mga ito. May iba ring paaralan na magtataguyod naman ng sariling protest form bilang pakikilahok sa aktibidad. Binatikos ng grupo ang administrasyong Marcos Duterte dahil sa manoy focus sa kapangyarihan at pera sa halip na kapakanan ng publiko at kulang ho sa suporta sa edukasyon, mga sweldo ng guro. Suportado rin ng ilang public sector unions ang kilos protesta bilang bahagi ng panawagang wakasan na ang korupsyon at ituon ng pondo sa pangunahing mga serbisyo. Sa iba pang balita na tinutukan ng ating news team, ang Valenzuela City Government inaayos na ang mga nasirang dike sa pagitan nila ng Bulacan. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang.
Naisaayos na ng Valenzuela City Government ang problema sa pagbaha sa lungsod at katabing bayan ng Bulacan. Ayon kay Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian na nagkaroon na sila ng pagpupulong kasama ang Department of Public Works and Highways para maayos ang nasirang floodgates. Kasama natin ang DPWH po, 2nd District, si Kong Kenneth, kasama ho natin at mga ibang engineer at maganda po naging long-term solution po ang napagplano natin at magtutulungan po ang ating dalawang congressman, magpapatulungan din ang dalawang mayor natin para sa long-term solution at maayos na ng gusto ang dike, no? Hindi lang yung portion na nasira, kundi po yung buong kahabaan na ho, no? Pinasalamatan ng alkalde ang DPWH at ilang opisyal ng bayan ng Bulacan para sa pagsasaayos ng dike na siyang magre-resolba sa pagbaha sa nasabing lungsod. So nagpapasalamat po ako sa DPWH, kay Sabison sa mabilis mo na aksyon, kay Mayor din, of course, ang aking kaibigan na palaging kapartner ng Valenzuela sa lahat po ng mga kailangan nating gawin. At tayo po ay magbibigay po ng materyales para ho kaagad-agad ay maikabit na ho ang mga sheet pile. At target ho namin within 1 week ay hindi na natin maramdaman ang tubig sa ating lugar. Pero overall, kailangan po talaga ng malaking pondo kung tatapusin po yung buong kahabaan po. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga balita, hinamon ni Senator Raffy Tulfo sa National Irrigation Administration Administrator Eddie Guillen na magbitiw sa pwesto kung mapatunayang hindi nakumpuni ng maayos ang isang irrigation project matapos na deklarang tapos na, ngunit na-diskubring may mga sira pa. Sa deliberasyon ng panukalang pondo ng National Irrigation Administration para sa taong 2026, ipinakita ni Senator Tulfo ang mga irigasyon na umano'y substandard at nagdudulot ng perwisyo sa mga magsasaka. Tinukoy ni Tulfo ang Bulos Small Reservoir Irrigation Project na idineklara ng ahensya bilang tapos na noong taong 2022. Nagkaroon naman ng field inspection noong taong 2023 matapos manalas ang bagyong Karding, ngunit natuklasan ngayong taon na may mga sira pa rin itong nasabing irigasyon. Paliwanag naman ni Senator Kiko Pangilinan, matapos manalas ang bagyong Karding, nasira ang ilang bahagi ng kanal. Nilinaw niya na ang kontraktor na gumawa ng proyekto ay kasalukuyang kinukumpundino. Ngunit giit ng senador, base sa naging salaysay ng ilang magsasaka na nakausap ng kanyang tanggapan, walang aktwal na pagkukumpuni ang naganap sa irigasyon. Kaya naman hamon ni Senator Tulfo kung mapatunayang substandard o patsi-patsi ang pagkukumpuni, dapat nang mag-resign itong si Guillen. Tinanggap naman ni Guillen ang hamon ng senador. Sa susunod na linggo, mga kabombo, i-inspeksyonin na ng kanyang tanggapan ang naturang irrigation project upang matiyak kung maayos na nga itong naisaayos. Samantala, nagpaabot naman ang taus-pusong pasalamat sa Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III sa Senado matapos aprubahan ng mga senador ang panukalang budget ng ahensya na nagkakahalaga ho ng nasa 17.4 billion pesos para huyan sa susunod na taon. Ito ay isang malaking tulong aniya upang maisa katuparan ng mga programa at proyekto ng ahensya para ho sa kapakanan ng mga magsasaka. Sa isang opisyal na pahayag na binigyang diin ng ahensya ang pagkakapasa at pagitiyak ng sapat na pondo para sa pangunahing programa at inisyatibo ng ahensya ay higit pang magpapalakas at pagbibigay ng kinakailangang suporta para sa ating mga magsasaka sa iba't ibang sulok ng bansa. Kabilang sa mga pangunahing programa na paglalaanan na malaking budget o bahagi ho ng budget ng Department of Agrarian Reform ay ang support to personalization of lands for individuals titling at project na may nakalaang pondo na abot sa 5.1 billion pesos. Layo na ng proyekto na ito na mapabilis ang paghahati ng mga collective land titles upang magkaroon ho ng individual titles itong mga bawat agrarian reform beneficiary. Kasama rin dito ang Land Tenure Security Program na may pinakamalaking budget ng aabot sa 9.5 billion pesos na naglalayong bigyan ng seguridad sa lupa ang mga magsasaka. Bukod pa rito, kabilang din ang paglalaanan ng pondo ang Agrarian Justice Delivery Program na may 1.4 billion pesos budget na tutulong naman sa pagresolba ng mga kasong may kinalaman sa agraryo at pagbibigay ng hustisya sa mga magsasaka.
Nagpaalala naman ang Department of Social Welfare and Development sa mga magulang at guardians na maagang mag-apply sa travel clearance ng mga menor de edad bago ang dagsa ng biyahe para yan sa Christmas holiday. Ayon kay Social Welfare Development Spokesperson Assistant Secretary Erin Dumlao, ang mga pamilyang nagpaplanong bumiyahe sa ibang bansa ay dapat na makakuha muna ng kinakailangang travel clearance 30 days bago umalis ng Pilipinas para maiwasan ang anumang aberya. Sa opisyal, ang mga aplikante ay maaaring maghain sa pamamagitan ng Minor Traveling Abroad Online System o itong eGovPH mobile application na maaaring gawin sa online device at web connection. Dapat din anya na sumailalim ang mga aplikante sa virtual interview sa Department of Social Welfare and Development Social Workers para maiberipika ang kanilang isusumiting impormasyon. Ang naturang travel clearance ay parte ng hakbang ng gobyerno para malabanan ang human trafficking doon sa mga menor de edad o mga individual na 10 taong o 18 taong gulang pababa na babiyahe abroad na walang kasamang mga magulang o legal guardians. Inanunsyo naman ng ahensya ang Certificates of Exemption para sa partikular na mga kaso kabilang na sa mga batang babiyahe nang may kasamang hindi kasal na mga magulang o di naman kaya ay mga ulilang minors na may kasamang legal guardians. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, kumpiyansa ho ng pamunuan ng Department of Agriculture na natiling mababa ang presyo ng sibuyas sa mga pangunahing pamilyan sa bansa ngayong holiday season. Ayon sa ahensya, sa ngayon naglalaro ho sa 300 pesos per kilo ang presyo ng pulang sibuyas sa ilang pamilyan dito sa Metro Manila. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Agriculture spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Mesa, na mayroong malaking volume ho ng imported na sibuyas ang nakatakdang dumating sa bansa bago ang holiday. Sa kabuang volume ho, nasa 56,000 metric tons ng sibuyas na bibinigyan ng permiso para iangkat. Sa kasalukuyan na nasa 11,000 metric tons pa lamang ang aktual na nakarating dito sa ating bansa. Dahil dito mga kabombo, patuloy na inaabangan ang pagpasok ho na natitirang bahagi ng inangkat na sibuyas. Sa sandali makapasok na ang inaasahang kabuang supply na ito mga kabombo, may posibilidad na ang presyo ng sibuyas sa pangapamilihan ay bumaba at maging mas abot kaya para sa mga mamimili na inaasahang babalik ho sa pagitan ng 120 hanggang 150 pesos per kilo. Nanindigan naman ang Philippine National Police Drug Enforcement Group sa pangunguna ni Director Police Brigadier General Elmar Rahay na lehitimo at hindi o handang sumailalim ang kanilang units sa investigasyon hinggil sa naging buy-bust operations na ikinasaka makailan lamang sa Cubao na ikinasawi ng 3 hinihinalang drug suspects. Ayon kay Ragay, buwan Agosto ng nakaraang taon nang umpisahan nilang manmanan ang mga suspect bago pa man ikasang operasyon sa pangunguna ng Special Operations Unit 3. Ang proseso anya din na ito ay bahagi ng kanilang target intelligence packet upang masiguro na hindi makokompromiso at matsyatsambahan lamang ang pagkakasa ng transaksyon. Lumalabas kasi na unang impormasyon na posibleng set up ang nais na tangkain ng mga suspect para makakuha ng buy-bust money at maitakbo rin ang maging ang droga sa transaksyon. Samantala, lumalabas naman na recover ang 10 bloke ng hinihinalang shabu sa pinangyarihan ng krimen mula sa isang kahon na umano'y may mga laman na noodles at powdery substance na kasalukuyan pa rin biniberipika hanggang sa ngayon. Kasunod nito ay binigyan diin naman ni Ragay na patuloy nilang isinusulong ang isang bloodless operations sa pagpuksa sa ilegal na droga, ngunit iginiit ding hindi ito maiiwasan lalo kung ang mga nagkakasanang operasyon o mga operatiba na ang dihado at nasasaktan. Samantala, pasado na ho sa House Committee on Overseas Workers Affairs sa isang panukalang batas na layong magtayo ng Balikbayani Center bilang one-stop shop para yan sa mga overseas Filipino workers at maging sa kanilang mga pamilya. Partikular na rito ang House Bill 50 na inihain naman ni Representative Adrian Salceda. Batay sa paliwanag ng mababatas, layon ng panukalang batas na ito na isulong at protektahan ang dignidad ng mga overseas Filipino workers sa pamamagitan ng pagbibigay ng angkop na serbisyo sa kanila. Sakaling maging batay o batas, itatayo ho ang mga itohong Balikbayani Centers sa iba't ibang rehiyon sa bansa, maging sa mga paliparan katulad ho ng Ninoy Aquino International Airport, Mactan, Cebu at Davao International Airport. Sa one-stop shop na ito, maaari nang ma-avail ang mga serbisyo ng pangunahing ahensya ng gobyerno katulad na lamang ng OWA, Department of Migrant Workers, Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment, TESDA, Department of Trade and Industry at Department of Health.
may mandato itong magbigay ng ayuda at kaukulang trainings naman maging sa mga serbisyong medikal at psychosocial. Umabot naman sa 706 million US dollars o nasa 41.7 billion pesos ang balance of payments surplus ng Pilipinas noong buwan ng Oktubre. Ayon yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito ay mas mataas kumpara sa 82 billion US dollars o nasa 4.8 billion pesos noong Setyembre at kabaligtaran yan ng million deficit na 42.8 billion pesos sa kaparehong buwan noong nakaraang taon. Ito rin ang pinakamataas na naitalang surplus mula sa buwan ng Pebrero na umabot yan sa 182.4 billion pesos. Ito ay talaan ng lahat ng transaksyon ng bansa sa kalakalan, serbisyo, kita, kapital at pamumuhunan mula sa ibang bansa. Gayunman, nananatiling may kabuang deficit na 271.5 billion pesos mula buwan ng Enero hanggang buwan ng Oktubre nitong kasalukuyang taon kumpara yan sa billion surplus sa parehong panahon ng taong 2024. Binibigyan diin ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mahalaga ito bilang sukatan ng kalusugan ng ekonomiya at ugnayan ng Pilipinas sa pandaigdigang merkado. Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombo, dako muna tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Isang estudyante ang dinala mismo ng kanyang lola sa pulisya o sa presinto matapos umano na umamin na siya mismo yung nagpapadala ng mga bomb threats. May buong detalye dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nasa kustodiya na ng Women and Children Protection Desk ng Iloilo City Police Office ang isang estudyanteng lalaki matapos nitong umamin na siya ang nasa likod ng pagpapadala ng bomb threat sa isang paaralan sa Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Colonel Kim Legada, ang director ng Iloilo City Police Office, sinabi niyang personal na dinala ng guardian ang bata matapos nitong nakita mismo ang mensahe ng pagbabanta. Ayon naman sa bata, ang Fort San Pedro National High School lamang ang pinadalhan niya ng banta at wala ng iba pa. Nabatid na kabilang ang naturang paaralan sa mga educational institution na nakatanggap ng bomb threat ngayong linggo. Ayon naman kay Legada, kinopya lamang ng bata ang mga mensahe ng bomb threat na nakita niya sa social media bilang isang joke at ipinadala niya ito sa kanyang mga kaklase hanggang sa umabot ito sa personnel ng paaralan. Dagdag pa ng City Director, hindi sila titigil sa kanilang investigasyon hanggang hindi nahuhuli ang mga individual na nasa likod ng mga bomb threat sa Iloilo. Samantala, mula sa Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit 6, humingi naman ng paumanhin ang officer in charge na si Police Major Roy Robin Orbina dahil sa mga naantalang pagresponde sa sunod-sunod ng mga bomb threats sa lungsod at lalawigan ng Iloilo. Ayon sa kanya, dulot ito ng kakulangan sa personel at sa dami ng sabay-sabay na operasyon na kanilang kailangang tugunan sa buong rehiyon sa East o sa Western Visayas. Dito sa Iloilo City, 6 lang yan sila. Tapos, pag pinagsabay-sabay natin ang responde, sa kalating araw na lang, naka-6 na responde tayo. So, ang lalapad ng mga schools na nirespondihan natin, hindi natin pwede na deploy na mag-isa lang yung personnel natin. Dapat kompleto yan sila kasama yung K9 team natin, yung EDD natin kasama yung handler, tapos yung mga EOD technicians. Naghihingi kami ng pasensya pagka medyo matili yung response namin sa other schools kasi nga very limited yung namin, yung manpower. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras 18 minuto bago sumapit ang 8 ng umaga. Gaya ho ng nababanggit natin kanina mga kabombo. Nasa linya na ho ng ating komunikasyon, walang iba, si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Kukuha lamang tayo ng update hinggil pa rin ho dito sa mga investigasyon sa flood control anomalies at iba pang mga reaksyon. Magandang umaga, Congressman. Si Bombo Victor po ito together with Bombo Jai. At maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon na ito. Magandang umaga po. Kung unang-una, kamakailan lang ho ay naging mabigat nga itong mga binitawang pahayag ni Senador Amy Marcos laban mismo sa kanyang sariling kapatid na si Pangulong Marcos. Bilang opisyal ho ng gobyerno, ano ho ang take mo dito, Congressman? Actually, nakafocus lang ako sa investigation sa mga projects ni Congressman Edwin Garjola kaya hindi ko po na follow ang topic na yan.
Dating man doon ho, Congressman, sa ito namang usapin dito ho sa mga idinawit ho ni dating Representative Elizalde Co na si Pangulong Marcos at dating House Speaker Romualdez sa issue naman ho doon sa 100 billion pesos worth of project insertion sa 2025 na kung saan kinumpirma nga ito ni Senador Lacson na totoo yung budget insertion, and lumalabas din umano na walang alam ang Pangulo, sa halip ay dawit nga ang ilang opisyal sa Malacanang. So tama lang, kuha lang kami ng reaction, Congressman, no? Kung tama lang ba itong naging pagbibitiw naman ng ilang mataas na opisyal ho sa gabinete? Sa tingin ko, hindi. Dahil hindi po ako naniniwala na ang mga nabanggit yung mga opisyal ay ang mastermind sa mga issue na ito. Pero hindi po ako yung may pinakaalam na informasyon tungkol dito. Hindi po ako otoridad dito. Yun lang po ang aking personal na opinion. Kasi sa Kongreso, nakikita ko ang mga congressman, napakarami pong mga project insertions sa mga proyekto na sila din ang mga nagiging contractor. Pag na-award ng DPWH, napakalaki pa po ng sistema ng korupsyon sa mga proyekto ng DPWH at hindi naman pa sila na iniimbestigahan. Kaya feeling ko lang parang medyo selective yung mga nadadawit so far sa mga DPWH investigations. Kung medyo malapit na ho ang Pasko, pero parang si dating Representative Elizalde Co pa lamang yung nasasampahan ng kaso, kung hindi ako nagkakamali, no? Well, kumpiyansa po ba tayo na madaragdagan pa ito hanggang sa mga susunod na araw? Maganda yung pahayag ni Ombudsman Remulla na by December 15, maraming makakasuhan o makulong. At I think we can give Ombudsman Remulla the benefit of the doubt that he will have much to show by December 15. Pag may statement ho rin ho kayo, kagaya na babanggit nyo kanina, regarding ho sa panibagong contractors, particular na ho tinukoy nga ninyo si CWS Party List Representative Edwin Guardiola. Maaaring mo bang ibahagi sa amin ang iba pang detalye hinggil ho dito, Congressman? Yes po. Si Congressman Edwin Guardiola ang pinakamalaking contractor sa Kongreso ngayon. Ayon sa aking discussion sa ICI sa Martes, siya po ay pangalawa lamang sa buong DPWH kay former Congressman Zaldi Co at mas malaki pa kaysa kay Diskaya. Pero hindi po lumalabas ang pangalan niya noon dahil una, roads at hindi flood control ang kanyang expertise, at pangalawa, karamihan ng mga proyekto na napupunta sa kanya ay ayon sa aking research hindi po sa kanyang pangalan. At yung paraan na mahuli ang buy and sell niya ng mga DPWH projects ay kung malaman natin sino yung mga proponent ng mga insertion sa DPWH budget. At kaya ako pumunta sa ICI dahil ibinigay ko sa kanila ang nakalap kong listahan ng mga proponents ng insertion galing kay former DPWH Undersecretary Catalina Cabral. At nagulat po ako nang nasabi nila ngayon lang sila nakakita ng ganitong listahan. Yun pala, ang ICI ay hindi nabigyan ng access sa mga computers ni former Yusek Cabral at hanggang field inspection po ang review nila sa mga proyekto katulad nito dahil wala nga silang documentary evidence tungkol sa mga insertions. Matanong ko lamang, no, Congressman Leviste, well, bakit parang napapansin natin na parang yung mga party list group yung nakakakuha, yung mga nagiging contractors? Kasi kung maalala natin, si Ako Bicol Party List Representative, kasama siya doon sa umano'y mga contractor din. So ngayon, party list representative din itong sinasabing kabilang din sa mga contractors. Bakit kaya ganito, Congressman? Parang nagkataon lang kasi pumasok sila sa politika na meron na silang construction company. Hindi naman po sila district representative, kaya sila siguro tumakbo bilang party list representative. Pero hindi naman po dahil sila ay party list representative nagawa nila ito. More like marami sila kasing connection sa gobyerno.
Kung may katanungan din ang aking katandim dito, si Bombo Jai. Go ahead, Bombo Jai. Congressman, balikan po natin doon sa 100 billion pesos claim ni Zaldico sa kanya testimony. And the reactions today stem largely from former Representative Zaldico's testimony. Sinabi niya doon na yung 100 billion pesos anomaly ay presenta. May mga ipresenta siyang ledger, may mga budget notes and other supporting materials. Considering these details, Representative, why has no one been able to debunk his claim so far? I think the projects are in the budget, and the question is kanino napunta yung di umano'y kickback mula sa mga proyektong ito, at hindi natin yan malaman ayon sa mga dokumento. Dapat siguro magkaroon ng mas malawakang investigasyon. Pero ang research ko sa aking distrito ay meron talagang 4 na proyekto sa listahan na yon sa aking distrito. May 1.05 billion na slope protection at road project sa Nasugbu, at meron 200 million na flood control project sa Lian. At ito po ay aking actually ni-review pa a few months ago dahil napansin ko malaki ang mga budget na ito, hindi naman ni-request ng local government at overpriced. At ayon sa isang concerned citizen na lumapit sa akin, sinabi nga niya na sinabi ng regional director ng DPWH, at ako po ay nag-usap din sa regional director ng DPWH pagkatapos ito, at ayon daw po kay regional director, ito po ay talagang insertion pero hindi niya masasabi sino yung nag-insert, dahil ang sabi ng regional director, kung sasabihin niya sino yung nag-insert, sasabog daw ito. Ibig sabihin, ang mga regional director ng DPWH ay marami pang alam tungkol sa mga insertions, at maganda sana kung malaman natin yung katotohanan kung ipatawag ang mga regional director, DPWH engineers at iba pang mga opisyal. And sorry, I want to ask you this, Representative. Do you agree with those saying that these events appear to be orchestrated from within Malacanang? Meron po siguro sa iba't ibang mga parte ng ating gobyerno. I guess meron din po mga from Congress, meron po from DPWH. Napakalaki kasing sistema ng korupsyon ito, kaya marami pong mga factors para ma-implement ito. And sa testimonies naman ni Zaldico and Orly Guteza, for sure, nasusundan niyo po ito, Representative. When you compare their testimonies, do you see similarities or points of corroboration? Hindi ko po na review ang mga testimonies nila. Okay. On Vice President Sara Duterte naman, Representative, nais naming itanong sa inyo nito kasi medyo tahimik po siya at wala pong inilabas na ng mga statements. Where is Vice President Sara Duterte positioned in all of this? And what issues are sticking to her? And ano yun mga hindi naman? Actually, hindi ko po nasundan ang latest statements tungkol sa DPWH niya kung meron man. Ako po kasi ay talaga nakafocus sa pag-imbestiga sa mga DPWH projects sa aking distrito. Lalong-lalo po ngayon na research nga natin na may mahigit 20 billion na insertion si Congressman Garjola sa 2025 DPWH budget. Congressman, matanong ko lamang sa ibang usapin, parang usap-usapan po ngayon yung umano'y pagpapalit ho ng liderato sa Kamara. Totoo po ba ito, Congressman? Sa totoo lang po, ako po ay isa sa mga pinakakonting alam tungkol dyan kasi hindi naman po ako madalas nasa plenaryo para makibalita sa leadership dahil nakafocus po ako sa aking trabaho sa labas po ng plenaryo. Huling katanungan lamang pinapatanong ho ng ating mga kababayan. Well, Congressman, ano na po yung status ng kaso na tuhong bribery ng district engineer from dyan ho sa distrito mo sa ngayon, Congressman? Isinumitin namin ang aming mga affidavit, tapos sinama na rin namin ang contractor na nagbigay di umano ng pera kay district engineer. At
ang pera na ito ay sana ma-verify ay talagang nanggaling sa contractor. Pag na-verify na yung pera ay nanggaling sa contractor, sa tingin ko, mataas ang tsansa na hindi lang si district engineer, kung hindi pati din si contractor ay makonvict at makulong. Bilang At ito panghuli, po ay isang reflection din ng mahirap talaga na mapakulong ang ibang mga contractor o opisyal dahil walang matibay na ebidensya na nagbigay ng kickback. Except in this case na nahuli sila na may hawak na pera at nagbigay ng pera. Kaya po sa tingin ko, baka sa lahat ng mga DPWH cases, dahil ito lang ang kaso na may hawak na pera ang accused, baka ito po ang may pinakamataas na chance ng conviction. Opo. Bilang panghuli, Congressman, no, baka meron ho kayong gustong iwang mensahe po para sa ating mga kababayan. Go ahead po. Well, actually, yung focus ko ngayon ang investigasyon tungkol sa mga proponents ng mga insertion sa DPWH. At nagulat ako nung sinabi ng ICI sa akin na wala naman silang kopya nito at maganda kung ibigay kaagad ng DPWH sa ICI at least ang kopya ng mga pangalan ng mga proponent na nasa computer naman ni former Undersecretary Yusek Cabral. Kong, maraming salamat po sa oras na inilaan mo sa panayam na ito. Magandang umaga. Maraming salamat po. Mga kabombot, Caster Nation, nakapanim natin walang iba si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Dako pa tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong Walk for Integrity at Good Governance sa pangungunahan ng Simbahang Katolika dyan sa lalawigan ng Cebu sa darating na linggo. May buong detalye ang Star FM Cebu. Pangungunahan ng Simbahang Katoliko ang Walk for Integrity at Good Governance sa lungsod ng Cebu. Inihayag ni Cebu Archbishop Most Reverend Alberto Uy na makikisa ang Archdiocese of Cebu sa naturang pagtitipon upang manawagan sa gobyerno para sa integridad at maayos na pamamalakad. Dilinaw pa ni Uy na ang naturang rally ay hindi upang magrebelde laban sa gobyerno kung hindi isang revolution of the heart na dapat manaig sa bawat opisyal ng gobyerno para sa ikabubuti ng bawat mamamayan. Dagdag pa nito na sa naturang rally ay bitbit umano ng simbahan maging ng mga dadalo ang banal na espiritu, maging ang pagmamahal ng Diyos sa bawat taong lumalaban ng patas sa pamamagitan ng boses ng karunungan, kapayapaan at hustisya laban sa korupsyon at tiwaling pamahalaan. Kung kaya't hinikayat nito ang publiko na makiisa sa naturang rally upang ipakita ang suporta sa magandang pagbabago ng bansa. Samantala, gaganapin ang rally sa darating na November 30, 2025 na kung saan ay magkakaroon ng misa sa ganap na 2:00 ng hapon. Pagkatapos ng misa ay magsisimula ang naturang lakad mula Basilica Minore del Santo Niño de Cebu hanggang sa Fuentes Menya Circle kung saan ay magkakaroon din ng programa kasabay ng panawagan para sa mas maayos na pamamahala ng gobyerno sa bansa. November 30, that's a Sunday. Walk for peace, walk for integrity, and walk for good governance. Sa Cebu. So, this is not some kind of a rebellion. It could be a revolution of the heart. No? So, November 30, 2025, that's a Sunday. Please give your time and give yourself. Mula sa lalawigan ng Cebu, this is Star DJ Kylie Crystal. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbu! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa palitan ho ng piso kontra foreign currencies ang US dollar ay katumbas ho ngayon ng 59 pesos 0.07 centavos. Hong Kong dollar katumbas ho ng 7 pesos 0.56 centavos. Singaporean dollar katumbas naman ng 45 pesos 0.07 centavos. Ang Saudi Arabian Rial katumbas ho ng 15 pesos 0.71 centavos habang ang euro katumbas naman ng 67 pesos 0.97 centavos. Mga kabombot Caster Nation, maging updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng bansa sa pamamagitan ng pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations sa iba't ibang panig ng bansa.
Maaari nyo na kaming i-follow sa aming Facebook page, TikTok account, X o kaya naman ay subscribe ang aming YouTube channel. At syempre, maaari nyo ma-download ang ating Bombo Radio mobile app sa pamamagitan pa rin ng Google Play Store at Apple Store. Maging updated rin sa mga balitang lokal, nasyonal at internasyonal sa pamamagitan ho ng ating mga istasyon dyan sa may bahagi ng Visayas. Siyempre nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo, Bombo Radio at Star FM Bacolod, Bombo Radio at Star FM Cebu, Bombo Radio at Star FM Rojas, Bombo Radio Calibo at Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomot Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 34 days to go before Christmas Day. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Back-to-back winner pa rin sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program mula rito sa Bombo News Center Makati. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Tak ng alas 8 Saga. Welcome na sa Bombohanay Big Time. Sa ato nanay nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Sa aton sini nga mga kabombo may rasang 34 dias ang nabilin kag Pasko na. Kagaron sa aton nga mga headlines sa top story of the day naton, suspect sa pagpamahog nga may bomba sa Fort San Pedro National High School na dakpa na.
Samtang Environmental Management Bureau Region 6 ginpauntat ang mga projects sang SunWest Corporation, International Builders Corporation kag Alencon Development Corporation sa kabukiran sang Antique bangod kuno sa sampaw-sampaw sini nga mga violations. DILG Iloilo City nagrekomenda sa DSWD nga hiwaton na lang kuno ang payout sang AIC sa Iloilo Freedom Grandstand agod to nga malikawan ang ginaligar pagpamuhin sang mga barangay officials sa makuha sining ayuda sang mga benepisyaryo. Sa iban pagid nga mga balita, Securities and Exchange Commission Region 6 nagpaandam sa publiko sa mga mahiligon nga magtaya-taya sang ilan sining nga mga kwarta sa mga investment schemes kuno nga nagapasalig sang madasig kag dako pa sining balik sang ilan sining income or ilan sining ginansya. Basi mas scam kamo pareho sa mga nabiktima sang sining do-of scam. 4 minutos na nakaligad sang takna nga alas 8 sa aga, mangingkaw po naton subungaga diri sa aton nga pagpangalagad ang spokesperson sang Iloilo City Police Office. Aton sining linya live si Police Major Shalamay Sangrines. Major Sangrines, ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Doni. Bombo Doni, good morning good morning sa tanan naton nga mga kabombo. Yes, Major Sangrines, ma'am, may dako karon nga development kita sa Iloilo City Police Office regarding sa investigasyon sa series of bomb threats sa diri sa syudad sang Iloilo. Kahapon may nadakpan kita nga sospitsado. Paano naton ini na tumod, Major Sangrines, ma'am? Resulta na ini siya, Bombo Don, sang pagbinuligay sang mga katapo sang mga nagkalain-lain nga mga eskwelahan diri sa siyudad sang Iloilo, sa amon abi sa bahin sang ICPO, kag sila pagid ka mga ahensya sang gobyerno nga nagatinguha kita tanan-tanan no nga malabot kung sino ni ang sa likod sang sa karon as of 5 PM kahapon no sa pagmonitor nakon nakalabot na kita sa 35 sa bomb threat incidents nga nabaton diri tag sa mga kabombo naton. Ginapasalamatan naton nga apisar nga ti daw medyo ginhapo-apo ang aton nga mga ido, ang mga EOD team ta karesponde. It turned out nga negative tanan nga to nga mga bomb threat messages nga ginpadala sa aton. So may kahapon may amuni no, may update kita, dako kita nga update nga sa diin ang kaso or insidente sang bomb threat diri sa Port San Pedro High School. May nalabot kita nga personalidad nga ginatudo, minor de edad ginatudo nga siya ang nagpadala kag isa siya sang ginhalinan sang naglapta nga bomb threat dira sa Ilabulutuan. Siya gid mismo kuno ma'am ang nag-compose ang sining script or mensahe nga naglapta dira sa ila? Sa inisyal nga investigasyon, may estudyante man nga nakakita sa iya. Ang bala daw hindi ta pa ni ma-confirm ko niya gid niya linyada, pero nagagwa nga may anggulo nga daw hinilog-ilog ya bala ang pag-compose man no, ang style linyada sang mga previous nga mga bomb threat messages nga ginpadala sa previous man nga mga eskwelahan to kag insidente. Kay ang ining iyagin padala nga ni kung kita nagsala sining ulihin na lang niya November 19. And then ulihin na niya nakabato ng Port San Pedro. And then amo nakahapon na labot bala sang pag trace up ikaw diin mo ni naghalin ang nabaton mo ini nga screenshot or ang message kanina sa GC, di nga halin nga GC, kay sino nga personalidad. Sa tracking, bala pagsunod, no? Sang kapulisan, kag sang mga school officials naton, mga estudyante, kag tanan, kay ti halos tanan kita, nagkakahangawa na mo. So, muni nga nalabot ni ang minor de edad nga may nagagwa sa initial investigasyon. Ginlog-ilog, yan lang balang style sang pag-compose sang message.
sa may ay planted amuni sa diri nga area kagin pang forward ini sa GC asa nga nalabot ni siya. Kag may mga circumstansya initially nga nagatudo nga sa siya ang source. So amo na nga kay ko mo minor de edad siya no 15 anyos insige dagin pa idalog ni sa kustodiya sa pay nagkop sang aton nga WCPD investigator in coordination man sa aton CSWDO. Oo. Gin ako niya man mismo, Major Sangrines, sa aton sini nga mga kapulisan nga iya gid man ini ginimo? Actually, as to the details, kay kagabil pa lang to sige pa to pangusisa sang aton WCPD kag CSWDO, wala pa kita sing confirmation parte sina tanan-tanan. Kag isa pa ginano no special ini nga pagtratar o kun pagpangusisa kun bata bala nang involved kay basi bala kun initially ginako niya pero gingamit lang gali siya or may behind pagitira basi bala kun mapatalang kita nga ti kapin pa damo na ning ginabantayan ta basi kun may mga dapat pa kita labuton kag kay bala mo nagagwa pagid nga sa initial sang pagpangusisa hindi gid ma-establish hindi niya coordinated nga insidente sa iban nga mga eskwelahan. So amo na nga ginatagaan tagid sang sakto nga proseso, due process kag ginasiguro ta nga wala man kita sing may mabayular nga kinamatarong sang aton nga minor de edad nga involved nga bata nga ini. Oo. Ano kunong background sining bata, ma'am, nga ang nahimo niya ini? May initial kita nga information nga ti daw may mga concerns gid man ini no as to the behavior sang bata or may mga records pero ina subject pa sa confirmation no sa records sang aton WCPD sa barangay kag sa aton CSWDO. So base kon isa man ining bata nga isang biktima sang circumstansya bala kag may mga kakulangan ang mga ginikanan ang mga barangay officials sa ang community sa iya pagdako sang tarong daw muna sa pagdako niya sa pag-eskwela sa pagginawi niya bala. So muna nga too premature pa para nga sa mga pumuluyo naton sa mga takabombo naton. Too premature pa para nga kuan kita nga magkondenar kita no kag siling kita nga ti siya nagid ini kay kami mismo sa kapulisan hindi kami kumbinsido nga aangot ini siya sa tanan-tanan nga mga insidente sa karon nga as of yesterday naglabot na sa 35 kag nagulamid sang tubong malapit na or sobra na sa 20 ka mga eskwelahan both private kag public diri sa syudad sa Iloilo. Why gid man ni saya, ma'am, sa paginakop sang iya nga mga ginikanan sa amay kag Iloy niya kay daw ang lola niya sini ang nagpatigayon nga ma-presentar ini siya sa aton nga mga otoridad, Major Sangrines? Yes, amo na ang ginapunto ta nga basi may biktima man lang ining bata nga ni isang circumstansya kag apisar sang series of appeals or panawagan naton sa nagligad noon tatan ini basi kon ining bata nga ni daw ay kahangup fully no sang konsekwensya sang inubra niya kag way siya kaintindi nga kung ano ang epekto bala kag huol kag halit ang iya ginsudlan kung ma-establish nga siya gid man ini no ang isa sa mga involved no sa mga bomb threat incident diri sa syudad. But regardless, Major Sangrines, ma'am, desidido ang aton sining kapulisan nga pasakaan isa sa nga nagakaigo man sining panumbongon, ma'am? Seryoso kita no sa bahin sang pamunuan sang ICPO para nga mag-implement sang accountability in kaso gid man nga mayara. But we have to respect the process kag kung ano ang nagakaigo nga pagtratar pananglitan nga ang aton nga involved no is minor de edad no Pompodon. Okay. So ti granting abi, ma'am, nga ining
sospitsado siya gid man ang responsable sa pagpamahog dira sa ilang sining nga eskwelahan, but dira lang niya sa ilang sining nga eskwelahan. In fact, may mga nauna pa gid nga mga incidents ang bomb threats nga daw hindi man naton sini ma-connect sa iya, especially kung ang iya ni ginkopya niya lang sa previous nga mga naglapta sini nga mga messages ang bomb threat. So meaning may iban pa gid nga mga suspects diri, Major, nga at large as of now. Hindi man sa kadetalye gid sina Bumbodon, no, kay ongoing pa ang investigation. Pero gina-consider ta nga damo pa trabahohon ang kapulisan, especially ang mga cybercrime investigators ta. Dako ning update kay magasurvey gid ining leksyon sa mga kabataan ta ginikanan sa aton tanan-tanan nga kung mapamatud-an nga nabasi kung nakiuso lang, nakisabay, nakisawsaw lang, nang kopya-kopya lang, kadako sang liabilidad, no, sang tao, sang bata nga ma-involved sini diri sa mga bomb threat, pagpadala sa mga bomb threat messages nga ini. So ang aton niya is ginatan-aw ta nga ang mga ginasundan ta pabala nga mga anggulo, sirkumstansya, isigihon pa ni sang kapulisan. Kay probably may mihura na ang pagpaninguha naton, pero damo pa trabahon ang kapulisan, and rest assured nga malabot ta ina tanan-tanan and mapaunta ta mo gina siya Bombodo, no, because nga tinakita nila nga seryoso ang kapulisan nga magpasaka sa nagakaigong kaso kung ang ebidensya magawaran, kag even ang aton nga local government kag kita tanan-tanan no nga mga pumuli diri sa syudad sa Iloilo nga nagakondenar kag wa ay nagatolerar sa kaangay sini nga mga insidente. Oo. By the way, ma'am, speaking sang ongoing naton nga investigation, kita sa ICPO may ara gid kita dra, ma'am, sang daw dedicated abi nga mga personnel or unit nga may expertise sa pag-investigate sa mga cybercrimes, or nagarely man lang kita sa aton sining iban nga mga support units like ang RACO, Major Sangrines? Ginauyatan ini sang aton nga mga IOC or investigator on case sa mga nagaresponde nga ini. But we are closely working sa aton nga mga cybercrime investigator sa RACO. Although nga ang aton mga ila ka mga IOCs diri Bombodon na ginpaidalo gini siya sa mga trainings mo, mga basic balang kwansang pag-usisa sang pag-imbestigar sa mga cybercrime cases. So galing ko medyo komplikado bala, kinanglan tagidya ang eksperto kag ang mga gamit bala. So ay kita sina ano pa nagapangayo kita bulig sa aton nga RACO 6. Pero ginpang empower ini, no, ang mga investigador naton diri, although hindi man tanan, pero may mga pila kita ka investigador diri nag-undergo sang training, ginpang empower, no, ginpang capacitate sang aton nga RACO 6 para nga hindi lang kita totally dependent sa ilang mga cybercrime investigators. So galing lang admittedly kinanglan tagid ang bulig nila, especially kung mga complicated ang mga kaso, kag it's more of technical gid bala ang mga concerns. Ang sa EOD, ma'am, Explosives and the Ordnance nga unit, do we have sa ICPO nga separate nga unit dra, or ang sa regional office man ni ang aton sining ginatawgan sa mga moning cases? May ara gid sila dedicated diri sa ato na muning SECO 6 ta. Okay. Ang sa CC Explosive and EOD ang K9 unit nila. Pero kung ma-monitor naton, si Major Urbina, ang ila team leader sa regional office, nag-augment na di sa aton because kadamo bala. So ginabuligan na ni ang aton nga SECO 6 ang RECO team para nga ma-cater, ma-address ining mga sunod-sunod nga tawag sang bomb threat ni sa mga ikilahan. Okay. Daw since Monday nga daw halos kada aga, Major Sangrines, may mga report sa mga bomb threats sa various schools diri sa syudad and even sa probinsya sang Iloilo. Labot man sa Antique, dito sa Negros Occidental may ara naman to kuno.
But since na tabo ini kapon ang development nga may nadakpan daw subong sa kaluoy sang makako daw waay naman sang may nakapuhag nga bomb threat diri sa syudad sang Iloilo Major sang Grines basi daw natahap man sila kay ti may nasampulan na kita sa ECPO, ma'am. Amo na ginapasalamatan ta kun maguntat na gid bombo do, no, but we remain vigilant kag nagabantay kita sa gihapon kag kapadayon kita sa atong investigasyon. So apisar nga may initial gains na kita kung investigasyon ang pagambalan. Sige. With this, sa imo siring nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, Major Sheila May Sangrines. Ma'am, thank you gid sa imo kag mayong aga. Mayong aga, Bombodon, kag mayong aga sa tanan nato ng mga kabombo. Okay, there you have it. Si Iloilo City Police Office, spokesperson Police Major Sheila May Sangrines, diri sa aton sining pagpangalagad. Although may ara sang initial nga admission, ang ining grade 10 student, ginapayag 17 years old, nga siya kuno ang responsable sa bomb threat nga nabaton sang Fort San Pedro National High School, and may ara man kuno sang mga witnesses nga nakatudlo nga nakita ini ang sospitsado nga siya ang nagkopya kag daw gin-edit niya lang abi ang previous nga mga bomb threat messages nga ginpadala sa iba niya sini nga mga eskwelahan kag gin-apply dra iya sa ila sa may Fort San Pedro National High School. Ang script sang iya sini nga message nagahambal, I planted 3 bombs in the Fort San Pedro National High School campus earlier. 1 near the grade 7 and 8 and 9 and 10 and 11 and 12 and the others, stay safe everyone. Kung aton gid man sining basahon ining script kag i-compare naton to bala Bombo Chris sa script sang nagpadala sang bomb threat sa may Iloilo National High School nga medyo plastado gito ya kag specific kung diin nga building, pila ka bilog sa isa ka building. Ari ya generalize lang sa grade 7 may arada, sa grade 8 may arada, sa grade 9 may arada, sa grade 10 may arada. Unlike dito ya sa piyak nga specific gito ya kag detalyado kung diin nga building. May pangalan pa kung ano nga building. So may aragin man sang variation sa tono kag sa pamaagi sang pagcompose. Ang isa to ya, ang naglapta to ya sa may Iloilo National High School kag sa iban nga mga eskwelahan daw medyo conscious to sa iya sining nga grammar. Nga correct grammar gid ang iya sining message. Ari iya daw mabasa mo gid man nga nagkaka-copy paste and gin-ilis-ilisan lang kay ti hindi niya man to pwede nga gamiton nga ang ipadala niya dra ang kopyahon niya tapos i-send niya nga dra sa Fort San Pedro National High School tapos ang detalye iya mga building sa Iloilo National High School ang gintamnan niya ti ilis-ilisan niya man kuno abi. So posible nga ining nadakpan kay gin-surrender sang iya sining nga lula nga namahog sa may Fort San Pedro National High School basi nagsakay lang gid man ini siya matuod. Kung ano man yang iya sining rason or motibo or inspirasyon, ano nagtulod sa iya nga amo na tong pamuhag sa iban nga mga eskwelahan nga panawagan ang mga otoridad nga untatan nyo na tapos siya iya mabulig man sa pagpalapta, mabulig man sa pagpamuhag kag sa ila mismo iya sining nga eskwelahan. Ti ginapahayag nga initially daw may personal problem ni daw problemado ini nga estudyante kay it appears nga why saya sa paginakop sa iya sining nga ginikanan walang takabalo kon ang iya sining nga mga ginikanan nagatrabaho sa luwas ang pungsod, gatrabaho sa
outside of Iloilo City nga way sa ila sini nga balay or nga ini siya ara lang sa paginakop sang iya sini nga lula kay ti lula niya sini ang nagdala sa iya sa police station kag nag-surrender sa iya. Voluntarily nga gin-surrender. Kay ti kun way niya gin-surrender, ambot kun na tultulan sang aton sining nga mga kapulisan, kung gin trace up lang nila ang digital footprints sang mensahe nga na-trace nila kung diin naghalin nga account, kung sino ang ara sa likod sang account nga ina, diin siya sang ginsenya ina nga mensahe, ara bala siya sa city proper, ara bala siya sa La Paz, ara bala siya sa Molo, or ara bala siya sa probinsya sang Iloilo, or basi dito iya sa Manila na trace ang origin sang message. Ambot ko nakalabot na sa amo sina nga mga tracing nga aton sini nga mga otoridad kay according sa kay Major Sangrines ang natabo sini diri kun nga samaw daw natumod nila ining sa may Fort San Pedro National High School kay nagpinamangkutanay ang isa to nga nakabaton ginpamangkot diin kasi na nakabaton. Or paano mo ina na balaan nga may amo na, sino nakasend sa imo, ti ang nagsend sa iya, gin kantuan naman, gin pangita naman, ikaw yati, gin padala mo na, pero diin inahalin, diin mo na nakuha, sino nagsend na sa imo, ang ginsugid niya naman, diri ko ni nakuha ho, and then gin kantuan naman to, no, so gin usoy ang source, hasta nga, nakakam-up yang aton sini nga mga kapulisan, sang istorya nga may ara kuno sa nakakita sa sining persona. Nga ginkopya niya, ang ginsend niya sa ila sining group chat, nga nabaton, kag na-receive, kag ginsend man kuno sa iban, or nabasa diri sang ila sining mga manunudlo. Pero ti, ang pagdakopya, wayang aging kantuan sa mga kapulisan sa ila sining nga balay kay na-trace siya nga ikaw to kuno ang nakita nga nag-obra-obra sang sining nga message nga ginsend sa inyo sining nga group chat. Hindi ya sang amo sinaway dahil nakalabot ang aton sining nga mga kapulisan kundi bangod ya sa lula sang sining sospitsado nga gindala ang iya sining nga apo sa police station kag gin turnover. Nga gin turnover sang iya sining nga lula. Nabalaan bala sang iya sini nga lula, teke balang iya sini nga lula nga na balaan niya nga ginatrace na sa mga kapulisan kag sang ginausoy sang kapulisan ang ginagyan sa mga mensahe, lapit na lang matumod sa iya sini nga apo. Paano nabalaan sang iya sini nga lula ang iya sini nga apo among responsable? Nag-ako sa iyang iya sini nga apo. Ang maestra sang iya sining apo nagsugid sa lula, nag-report sa lula nga lang imo ni nga apo bawa mo gini ang copy-paste to sang message sa nga may bomb threat kag gin baylo-bayluhan niya, gin-edit niya, nga ginpagwa niya nga diri kuno sa may Fort San Pedro National High School ang bomb threat. That's why nga ginpangunahan na lang sang lula nga i-turnover, i-surrender niya sini nga apo sa aton sini nga mga kapulisan. Kag nag-ako man ang apo, ti regardless abi butang tanga amo ning apo ang responsable gid man nga nagsakay lang siya. Kay bangod sa way man sa sang mabugat gid nga matua motibo, way man sa sang dumot sa Fort San Pedro National High School, way man sa sang dumot sa iya nga mga classmates, way man sa sang dumot sa iya sini nga mga manunudlo. Nga ang iya yati basi kulang lang sa paggiya, kulang lang sa paghatag sa iya sang direksyon, nga nag-engage sa iya sa mo sining activity nga way sang kapuslanan nga magpalapta sa iya mangin ugat sa iya sang bomb threat.
granting abi nga kinupya niya lang ini kag ang Port San Pedro National High School ang ginman yang iya sini nga gin pahog. The fact remains nga ang ginsuguran gid iya sang mga bomb threats halin sang last week nga nagsagunson hasta sang Lunes, Martes, Miyerkules hasta kahapon Huwebes ang pinaka katapusan nga nakabaton sang bomb threat ang Ateneo de Iloilo. Tiara pa saya sagwa at large gyapon siya. Siya sini ang original gid kumbaga kay ang ining nadakpan niya sa Port San Pedro National High School nangupyala ni saya mo. Sang script, sang message nga ginpadala niya mandra sa ila sining eskwelahan. Ti ang source gid ya ang pasimuno gid sang tanan at large sa gyapon. Ti okay lang kung adtong paladala sang mensahe sa Isatio, sa West Visayas State University, hindi lang sa main campus, kundi pati sa mga external campuses sini as far as Negros Occidental, Himamaylan. Nakalabaton sang threats. Ang nagpadala sang threat to sa may Sanag High School, sa may Sambag. Nagpadala sang threat sa CPU, sa NISO, sa St. Therese. Kung wa ito yung labot ining nadakpan sa Port San Pedro National High School, titani ato sila, ang iban to, may mga lula man to sila or lulo man to sila nga ma-turnover man sang ila sini nga mga kabataan. Kay kunwaay, ambot lang kun ang ginhimo sang ICPO nga na-trace ang origin sang bomb threat sa Port San Pedro National High School, ginahimo Manila ihan dito sa nagpadala sa Isatio nga duwagid ka beses sa may Iloilo National High School nga duwagid ka beses nga ginapabugtaw kaganhon ang taga-EOD kag si Dr. Ernesto Servillon Jr. Kagahon niya sila ginapabugtaw. Titani may lula man to sa nga ma-turnover sa iya kay kunway sa sang lula ambot kung gin-apply man sina dra sang ICPO. Ang gin-apply nila nga strategy nga natumod ang sa Port San Pedro National High School. Actually, hindi ko yung mahambal gani nga natumod nila. Kay ti kunway niyang lula nag-surrender sa iya sining apo. I doubt kung matumod gin man nila. Natabuan lang nga may lula iya nga nag-surrender. Ti kunway nag-surrender ang lula. Sooner than later, matumod gin man ayhan sang ICPO. Basi matumod nila. Ti kun matumod ina nila, kung effective ina nga strategy para sa ila, ti dapat i-apply Manila ni sa nagpadala to sa Iloilo National High School and the rest. I-share Manila na kung best practice nila inidiri sa syudad sang Iloilo sa pagtumod sa mga responsable sa bomb threats. I-share nila na sa Iloilo Police Provincial Office, sa taga-Kalinog to, sa taga-Lambunaw to, sa taga-Estancia to, nga mga kapulisan. Nga mo ning ginimo namon diri sa Iloilo City nga why na 48 ka oras sinurrender na lang sang lulang iya sini nga apo kay ti lapit na lang namon sila ma-corner mo kay amon ning amon gin-apply nga strategy. Una ang nakabaton to ginpamangkot namon diin inahalin ang nabaton mo nga mensahe. Tapos ang gintudlo niya nga ginhalinan ginpamangkot pagid namon diin naman na naghalin ang imo sini nga nabaton nga mensahe. Tapos ang gintudlo niya naman ginpamangkot namon so on and so forth hasta nga makalabot kami sa puno gid. Ti why na kaya kami makalabot sa puno na napanagupnupan na sang lula nga ma-pinpoint yang iya sining apo. Ti pinangunahan yan lang gin-surrender niya na lang ang iya sining apo sa amon. Why na yan mga rako-rako na ang mga cybercrime, anti-cybercrime na why na iya kay kami lang ya, nang usisa lang, nang one-on-one lang sa mga nakabaton sang mensahe, tigunutihan namon hasta nga, sang lapit na lang namon ma-pinpoint,
ang origin sang message, sinurrender na lang sa sangiya sini nga lula. I-apply ta na nga strategy to sa nagpadala sang bomb threat sa Niso, sa Nasyo, sa West. Kung amugin man na. Para nga matumod to ang iban pagid nga nagpadala man sang bomb threats, kung isa lang to sa, kung dua sila, kung tatlo sila, kung pila to sila. Kay as long as adto sila wa ay matumod, isa lang ang natumod, kay ginsurrender sang iya sini nga lula, anong aton sini nga assurance nga hindi na to sila magpangsabotahe pa. Ang support San Pedro ni ginatawag lang or gina-consider nga base biktima sang sirkumstansya. Ti kung ano nga sirkumstansya ang tulod sa iya nga magpalapta iya sang message, amo man ay hana nga sirkumstansya ang nagtulod to sa iban nga magpalapta man sang bomb threat, o kung may mas madalom pagito iya nga mga motibo sila kay may lain pagidya sila nga sirkumstansya. Ti ang sirkumstansya ni sang bata nga bangod kulang sa pag-iya sang iya sining nga mga ginikanan, ginkorek sang iya sining nga lula, pinagi sa pagsurrender sa iya sa aton sining nga mga otoridad. Ti paano to ya karon sin uto makorek sa mga sirkumstansya to, sin uto ang mabulong sang motibo to iya sang iban nga mga nagpalapta sang bomb threats. Nga kun way patuya nagumpaw ang ila sining nga mga pilas, way patuya nag-ayong ila sining nga mga balatian to nga ang resulta mong pagpadala nila sang mga bomb threats, mapadala man gyapon to sila. Magluwas lang kung na balitaan na nila ni nga ang support San Pedro gani nadakpan, ti basi matahap man sila nga basi sa sunod kung hindi sila maguntat, sila naman ang madakpan. Kay basi kag isurrender man sila ni lula nila or ni lulo nila da, or pinagi sa pag-uti sang tracing sang chain of messages sang bomb threat, basi kag malabot gid sa aton sini nga mga otoridad ang puno, even without the aid of the Regional Anti-Cybercrime Unit or sang PNP Cybercrime Division or sang mga taga National Bureau of Investigation or CIDG. Kundi pinagi lang niya sa mauti nga proseso sa mga kapulisan sa pagpang-isa-isa sang mga probable suspects. Ina kung may stamina nga aton sini nga mga kapulisan sa amo sina ang klase sang trabaho. Kung may rutay ang aton sini nga mga kapulisan sa amo sila nga klase sang trabaho. Kay kunway ti matawag tangang ining sa Port San Pedro na tumod lang ni ang ining suspect, hindi gani iya bangod kay natsambahan na or bangod kay nakajakpat ang aton nga mga kapulisan. Kundi bangod iya sa lula nga nabalaan ang ginimo sang iya sini nga apo, andwa niya ginatulirar, ginsurrender niya sa aton sini nga mga kapulisan, ti sino karon ang kabaton sang 100,000 pesos? Or due bala for release na ang 100,000 pesos sini nga reward money kay nadakpa na ang nagpalapta sang bomb threat galing kay ti ariya ang sa Port San Pedro malang ni pagpagwa sang anunsyo ni Mayor Treñas nga may ihatag siya nga 100,000 pesos sini nga bomb threat, daway pagani tuya napuhag ang Port San Pedro National High School, way pagani tuya sa naguro nagkabaton sang bomb threat. So the 100,000 pesos sini nga reward money is intended for somebody else, no? Nga hindi ining sa Port San Pedro National High School siguro. Kiti kung ang shinmil to ihatag tani sa pagkakilala sa nagtudlo sa estudyante sa Port San Pedro National High School. Ti ang iban to yang mga lalagson pa
Iniyang taga Port San Pedro, biktima na niya sang sirkumstansya mo, kay na boring saya, kay may problema saya sa ila sini nga personal, gin kopya-kopya niya to, sinong iyang naging kopyahan, amo gito yang pasimuno. Kag amo to ang una ngagin tigan-an sang 100,000 pesos ni Mayor Raisa Triñas. Ngagin parambusan manigub toto sang another 100,000 pesos, 200,000 pesos na tanan, ipagwatan na ni. Or kung hindi man 100,000, pila 5,000 lang ang mabaton sang sining liabe sa pagkakilala sa suspect sa bomb threat sa Port San Pedro National High School. Pating pagtunga ya bumukri sang reward money, paligban tapano. Nagaan patasang palaligban, kay kunway na niya tani, gin oper-oper ang reward money. Kay katungdana naman na sang aton sini nga mga kapulisan nga trabahoon ina. Hindi man pwede nga pulis ang tagaan aton sang reward, kay nga ati obligasyon nila na mo, may sweldo sila Disyembre, mabato na sila sang ila sini nga mga bonuses. Tiba-tiba ng aton nga mga kapulisan subong, masalig pa ya sila sa reward money para nga magtrabaho sa ila sini nga trabaho. Kung intendi din na sa mga private individuals nga nagabulig sa mga kapulisan, sino sini karon ang mabaton sang reward money or share sang reward money, no? So stani kay kunwa na ni Mayor Raisa gin hatag-hatagan sang reward money, why natatani sang isa ka palaligban ri bumukris, mapokus na natayatani sa pagtumod sa kung sino ang iban pa nga mga responsable sa series o bomb threats, kay definitely nagagwa ya nga ang ining gindakop kahapon or surrender rather sa giya sini nga lula ang iyang sarabton ang sa Port San Pedro National High School lang. Definitely may araya sang iban pagid nga at large gyapon subong, and we hope lang nga may mga lula pa sila nga ma-turnover man sa aton sini nga mga otoridad, kay kunwaay nakasolve lang ang ICPO sang isa sa madamo nga mga kaso sa hilaw-hilaw pa sa tsamba. 40 minutos ang nakaligad sa alas 8 sa aga. Balikan naton silidugang nga mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions, agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Kung nagaluto, mas maayo gid nga tabunan o kontakluban ang kaldero agud makakinot sa tubig. Bangod, mas nagabuhin ang evaporation kag mas madasig nga nagainit ang tubig. Ang may taklob nga kaldero nagatrap sang heat gani mas madasig malabot ang boiling point. Mas madasig man maluto ang pagkaon gani hindi mo na kinahanglan magdugang pa sang tubig. Kag mas makasave ka man sa energy o kun sa kuryente. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simpleng pagi agud makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga Philippine Standard Time, 8 minutos antes ang 9:09 saga. Pabalik sa Bombohanay Big Time.
This time, i-award ani nato na dagan sining premyo sa isa sa mga mapalaro naton sining daily draw winners sa nagapadayon naton nga daily draw sang 1 to panalo part 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ari na karon sa aton sining studio ang aton sining winner standby. 1, 2, panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Ang aton sining winner taga Barangay Rumbang, Potota na Iloilo, 44 years old, nagamit ni siya sa proof of purchase nga Dr. Wong sa sulfur soap. Ari karon sa aton sining studio si Ginang Sheila Resurrection. Ma'am Sheila, good morning. Congratulations gid sa imo. Good morning man, Bombo Don. Anong imo sining pamatyagan kay nagdaog ka sa promo sang Bombo Radio? Ay birthday gid ang kalipay ko kagabi pagbati ko kangalan ko nga ginlawag. Ikaw gid mismo nakabati. Ako gid. Oh, may lang why mo na buyan nimo sining radio? Why man. Okay. Nagpalapit lang ko sa radyo para sigurado nga ako gid man to. Okay. Ikapila mo na ini ka beses nga nagdaog sa promo sang Bombo Radio, ma'am? Katatlo Don. Oo, sige basta permega pasakop pa madaogin na. Ma'am, ara imo sining 1,000 pesos ginahawiran mo na pagkita sa aton sining mga kabombo. Kag isipabi ma'am kung kompleto. Sipon ko ang 1,000 pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. 1,000 pesos nga cash prize. Anong plano ni Ma'am Sheila sa iya sining 1,000 pesos? May bakal do ko kabugas kag iduga nga pangbalon sa akon estudyante. Pila ka bilog estudyante ni Ma'am? Isa lang, sir. Diin ga eskwela? Sa Pototan Pilot Elementary School, grade 6. Grade 6. Oo. Sige. Ma'am, magluwasin na sa imong 1,000 pesos nga cash prize ara pang imo sining gift pack nga nakasulod sa balde nga Orocan. Anong imo sining mahambal ma'am kay ara nakalon na baton mo ng imo sining mga premyo? Madamo gid nga salamat kay Lord nga gintagaan ako sang chance nga makadaog kag gintaw-an na kami sang grasya paagi sa promo sang Bombo. Okay. Basta Radio. Basta Radio Bombo. Star FM. Star FM, it's all for you. Okay, there you have it. Congratulations kids sa liwat sa aton sining winner. Sige nang Sheila Resurrection sang Barangay Rumbang, Pototan, Iloilo. Siya gid mismo nakabati kagabi isang announce ginawag nga siya ang daily draw winner. 5 minutos antes ang alas 9 sa Agasan Baya, balikan naton dugang padri sa aton sining pagpangalagan pagkatapos lang sang mga panumdom. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese, kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan.
Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sa ang Oras Philippine Standard Time, 2 minutos antes ang las 9 sa aga, pabalik 3 sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Sanbay sakay Bombohana Joy Andasa. I-check nato ni karon ang report ni Bombohana. May kantanan ini sa sining recommendation sa Department of the Interior and Local Government o kon DILG diri sa syudad sa Iloilo. Parte sa sini mga payout sa Department of Social Welfare and Development sa AIC so kon aid to individuals in crisis situation kay sang damlag lang. Wala to sini ang mga reklamo gagin na palabuot sa pila ka mga benepisaryo sa magkatuway sini nga mga barangay diri sa syudad sa Iloilo kay supposedly ang ilang mabaton nga ayuda halin sa DSWD 10,000 pesos pag payout sa mga barangay or sa mga kabarangayan, pila to ang mga benepisaryo, daho sa ila sa DSWD or sa mga taga DSWD, 10,000 pesos ini nga cash. And then, pirma sila sa papel, nga nakabaton sila sa ayuda halin sa DSWD, ang ginpirmahan nila dito naka-indicate man ang amount nga 10,000 pesos. Pero pag talikod iya sang sining mga benepisaryo, imbes ka magdiretso pa uli, may mga ginahapitan niya sila nga mga hulot. Kay antes kadi ang payout, gin-arrange kuno sa ila sa pila ka mga barangay officials. Nga although sila ang makabaton sang 10,000 pesos sini nga ayuda, pero isurrender nila kuno sa barangay ang 8,000 pesos. Subuhinan sang 8,000 pesos ang ilan sining baton nga 10,000 pesos. Kay ang inang 8,000 pesos kuno i-distribute man sa mga barangay official sa iban nga mga pumuluyo nga waaya nag-qualify sa 10,000 pesos sining nga AIC salin sa DSWD. Ti may mga benepisyaryo nga nagwangal kay hindi magsugot nga ilaya nga 10,000 nga natumod iya sa DSWD nga amo nang ihatag nga ayuda sa ila kay amo nang ila nga kinahanglan buhinan lang iya sang ila sining nga mga barangay officials nga nagsawsaw sa sining AIC program sang Department of Social Welfare and Development. Ti para kuno nga wala sang pangbuhin nga matabo, malikawan ang pagpangbuhin sining nga mga matabo nga ginahimo kuno sa mga barangay officials. Ang brilliant nga recommendation sang taga DILG hiwaton sa Iloilo Freedom Grandstand ang payout. Ambot kun sa ano malikawan ang pagpangupit sa mga kapitan kung sa Freedom Grandstand hiwaton ang payout. Check ta ang linya ni Bombohana Joy Andasa sa Diri Madugay diri sa aton sining pangalagad. 2 minutos na nakaligad sa las 9 sa aga si Bombohana sa report. Please go ahead. Bombo Doni si DILG in the city of Carlin Jr. ang head sa mga opisina nga sa public place o sa isa lamang kalugar pati gayunon ang payout sa assistant to individual in crisis situation o kon AIC. So, for example, dara sa may Iloilo Freedom Grandstand ang ginrekomendaman ni Lim nga pati gayunon sa ining payout sa AIC agud nga
makitaan sa tanan kag invited diri ang magkatapos ng media, mga NGOs kag amo man ang mga nagareklamo kuno o kung tawag ni Mr. Oscar Lim na reklamator nga sa subong nga nagpadala sa mga complaint man sa DSWD sa ining AX nga may ginabuhinan sa mga punong barangay o kung barangay officials. Sa subong, yara na sa 4 ka mga nag-file ng formal complaint sa Department of Social Welfare and Development Region 6 sa DSWD Region 6. Ang na-record riman sa mga ahensya sa mga nag-file sa formal complaint nga ginalagar nagapamuhin ang ining mga punong barangay sa ining nasambit man nga AX Bombodoni. But upon reviewing sa ining complaint nila nga gin-file, nakitaan nga daw kaangay nga nagapamangkot ini kon inquiry man sa ila diri nga gin-check sa mga type of transaction abi nagapamangkot kon obligado ini sila nga ibilin ang 8,000 kon 8,000 pesos sa mga barangay officials o kung ihatag. May ara man itong complaint nga may nagsambit iya sang pangalan ni Treasurer and Secretary and also sa mismo nga punong barangay. 3 ang sa may barangay Desamparados Haro, kag isa ang sa may Kalubihan Haro. So mostly diri out of 76 abi nga mga nag-file sang complaint upon asang mga beneficiary sa Kalubihan Haro, isa lamang diri ang nag-file sang formal complaint. Sa bahin sa Desamparados Haro, ginatos ka mga beneficiary but only 3 ka mga nag-file sang formal complaint. So imigit ang ginapanawagan sang DSWD and DILG Iloilo City nga kung mas maayo nga mag-file sila sang formal complaint, hindi nga sa mga post abi nila sa social media o kung ginareklamo o kung ginapalapos sa media, but mas maayo kung na-file nila sang formal complaint gid sa nasambit ng mga ahensya agud na record kag mapatagayunan sang investigasyon. Nasambit man diri ni Mr. Oscar Lim Bombodoni nga rekomenda man ini sa may sangguniang panglungsod, specifically kay Councilor Miguel Treñas, na kung pwede maistoryahan and kung ang ila balang pasarman sa resolusyon, nasambit diri sa ining payout sa mga AX o kung ano pa nga mga payout o kung ayuda halin sa gobyerno nga mayara sa security or mayara bala sa transparent kinahanglan man diri nga makit-an ka mapamatud-an sa DSWD ang kag ang mga punong barangay nga transparent na sila every time nga may mga payout sa gobyerno Bombodoni. Ipabati nato na nang ginapahayagan ni Mr. Oscar Lim. So ako lang siguro, isa na lang bala ka lugar ang payout, like diri sa may Freedom. Then invite ang media, kag tanan nga mga reklamador bla na, para makita nila kung transparent kido hindi. Kay kun sa mga barangay-barangay, damo na reklamo, kay ti control ni kapitan, muna, pero kung diri siguro sa Freedom, kag damo gagi, kag balaan sang media nga may payout, kag invite kidi ang media, para makita, may ginano diri, may ginkuha, wala. At least kamo kung makita nyo, kag siguro pagka sunod adlaw magreklamo, nakita ko ni dito nga muni natagan, tapos kimbawian siya, wala di sa Freedom, dito sa Balaya. Pero problema na, kung makuha ang kwarta ka puli sa Balaya, wala na. Budlay ka panukot. Di ka ni masukot ang utang. Di ba? Paano ba sir, mga base lang ihatag sa Freedom one-time payment pero pag-abot sa barangay sakto man gyapon. So that's another story. Amo kayo nareklamo sila. Kay sila ang beneficiary, ginahatagan ni na kay kinanglan nila. So karon kun buhinan pagid na, that's a different story. Amo ni kung kubla. Like si Kalubihan, beneficiary mo 76, isa nagreklamo ang ginbuhinan. What happened to the 75 nga wala man sila reklamo? Diba? Kung ang nagreklamo, guro pabutang talang 5 to 10% sang beneficiaries nagreklamo, something is wrong. Pero 1 out of 75. Diba? Like kay Lanit, ang kay Lanit daw, 4 ko nung nagreklamo ito nung pagwa sa media. Beneficiary ni Lanit is around 380 something. So dako nakatama. Hindi lang ta sure kung paano gid man na. Pero ako lang dapat ang next time ang ubraw nila mas transparent. Invite nila tanan like media, NGOs para makita. Kay budlay yung duda-duda na kay kun hindi transparent, amo man nagyapon matabo.
nabatian ang ginapakayag ni Mr. Oscar Lim Bombo doon. Bombohan na. Bombo Chris, pwede taliwat mabalikan pabati ang sa una bala nga porsyon sang pahayag ni Mr. Oscar Lim. Gusto ko lang mabatian liwat kag pamatian mo maayo bombohan na ha kag sang aton sini nga mga kabombo. Ara na, Bombo Chris. Siguro isa na bala ka lugar ang payout like diri sa may Freedom. Then invite ang media kag tanan nga mga reklamador bla na para makita nila kung transparent kido hindi. Insaktong nabatian ko bombohan nga tanan nga mga reklamador bala na. Reklamador gid ang iya sini nga term no. Kag ang tono niya ambot kung sa akon lang ini or basi daw ma-sense mo an bombohan sa aton sini nga mga kabombo ang pag-mention bala ni Mr. Oscar Lim sang mga reklamador nga ina daw may pagsuya. Daw na sense mo man bombohan Or ako ya basi sensitibo gilang ko ya bumukri sa mga tinaga. Mga reklamador bala nga ina. Pamatian ta bala liwat bumukri no. Daw hindi ako maributay bombohan sa pahayag ni Mr. Oscar Lim. So ako lang siguro isa na bala ka lugar ang payout like diri sa may Freedom. Then invite ang media kag tanan nga mga reklamador bla na para makita nila kung transparent kido hindi. Tanan nga mga reklamador bala na daw may pagsuya iya si Mr. Oscar Lim sa mga tagreklamo nga nagreklamo kay ang supposedly dapat 10,000 pesos nga para lang sa ila sinawsawan inintrahan niya sang mga kapitanes nga under sa supervision sang DILG. Mr. Oscar Lim Jr., sir. Junior gid man sa no. Reklamo sila sa inustisya. Hikaya niya, daw suyaan niya ni Mr. Oscar Lim, daw i-dismiss lang niya ni Mr. Oscar Lim ang mga tagreklamo. Kag hindi man iguro sang illiterate si Mr. Oscar Lim bombohana, no? Hindi ka man guro mag DILG officer sa syudad kung illiterate kang klase sang tawo. Kaya hindi si Mr. Oscar Lim sang termino nga reklamador, bombohana. Amo gani bomodoni kay again magsiling ka nga reklamador makabig ina nga daw isa ka derogatory term or word nga nagatumod sa isa ka tawo nga hindi bala makontinto nga husto na ang sa iya mareklamo pa sa lain ina iya sa tagreklamo nga may nakita nga inhustisya, nakabatsyag sang inhustisya, nag-report siya, nagreklamo siya, kay hindi sang amo ang ginhimo sa iya. Nagsiling kaya nga reklamador, inang daw why man siya tani, isang right gidya ba lang nga magreklamo, galing for the sake nga mareklamo sa iya, kay hindi siya sang kontento, kay gusto niya may labaw pagid sa iya sini nga mabaton. No? Hindi sa gusto niya may iya pagid sa reklamador. Hindi siya makontento sa kung anong iya lang. Gatumod ina sa mga tawo nga hindi makontento or why sang right, why sang claim sa isa kabagay nga gusto nila ila pagid. Reklamador. Amo ning panulok ni Mr. Oscar Lim Jr. sa mga biktima sang pagpangupit sa mga kapitan, mga reklamador? Ano yang gusto ni Mr. Oscar Lim nga malangoy na lang sa inhustisya ang mga biktima sang pagpangupit sa mga barangay opisyal sa AX? Kung kainchindi si Mr. Oscar Lim sang iya sini nga pag gamit sang term nga mga reklamador nga na. Ano klase utok may-ari ni si Oscar Lim? Bumbuhana? Mga tagreklamo ini mga tawo kay dapat ang ila mabaton 10,000 kay ang ginhatag sa ila sang DSWD 10,000 ang ginpirmahan nila sa papel acknowledgement nga nabaton nila from DSWD 10,000 kay amo nang natumod sang DSWD nga makasabat sa ila sini nga immediate ka kinahanglanon sang kwarta tapos buhinan niya intrahan niya sa mga kapitan nga waay sila sang papel da karon kay nagreklamo sang inustisya ang mga tawo, tawgon niya Mr. Oscar Lim nga mga reklamador. Siningon, okay lang niya sa kay Mr. Oscar Lim nga mangawat ang mga kapitan nga under sa ila sini nga
supervision kung tani. Is that the Ilonggo way, Mr. Oscar Lim, sir? Mangguton tabi sa bumbuhana, is that the Ilonggo way nga ang mga Ilonggo mapakabal na lang bisan pa nga sila mismo biktima na sang kagarukan sang mga opisyales sa aton sining nga gobyerno? Uno okay lang niya sa kay Mr. Oscar Lim nga iyang buwis ginagasto lang sa mga ghost projects, sa mga substandard projects, sa mga delayed nga mga projects. Kung okay lang niya sa kay Mr. Oscar Lim nga ang iya sining nga buwis nga ginabayran sa gobyerno nga ginapain bilang ayuda sa mga individual nga naga-experience sang krisis sa pinansyal, ipakupit lang sa mga kapitan, ti ikaw lang ya Mr. Oscar Lim, basta hindi kaya sang Ilonggo? Bumbuhana. Amog yun, Momodoni, Katie, ang word or term yung gamit nga reklamador, kumbaga, Suya saya sa mga tao nga nag-voice out sang na batsaga nila, kag na-experiensyahan nila, na agyan nila nga kagarukan sa ila sini nga mga kabaranggayan? Ay, sus na, no? Hindi naton maintindihan ni si Mr. Oscar Lim kung may utok pa ni sa o kung ano na. Wasaag ng utok ya sini. Or kung Ilonggogin man ni sa. Because I know and I believe, bumuhana, this is not the Ilonggo way. Hindi niya nga, kung dalon sa Freedom Grandstand, why na sang may mangupit. Hindi ka man sang manhid kag bulag kag bungol. Hindi ka man sang naib, Mr. Oscar Lim. Kaya hindi ka man sang sistema sang kagarukan nga bisan diin mo na iya dalon, diin mo na iya ipakita ang tagtaganay sang AX ang mga kapitan nga dapat ginatudloan nyo sang mataro nga panggobyerno. Mangita ginaya sang lusot kung mangawat gid sila, especially kung may mando halin sa ibabaw, bumbuhana. Amo gani, Bombodoni. Daw hindi ya kita deserving sang isa ka DILG officer pareho sa kay Mr. Oscar Lim bumbuhana nga suyaan niya ang mga tawo nga naga-voice out sang inhustisya. Ano klase ya katarungan ang ginapangabuhi ni isang aton nga DILG city officer? Tamaran sa guro bumuhana kay tinagaan saya sang trabaho nga pang imbisigaran ang mga barangay opisyal ang nagakatabo sining kagarukan. Gusto ya guro ni Mr. Oscar Lim nga pungko lang sa bato lang saya permis ang sweldo nga way sang may ginapatrabaho sa iya. Tawo naga-voice out sang nakita nila nga irregularidad nga ginahimo sang ila sini nga mga barangay opisyal, suyaan iya sang DILG officer. Amo ni nga nagasagsag ang kagarukan sa mga local government units pati sa mga kabaranggayan kay man ang aton nga DILG nga supposedly amo nagatudlo sini sa ila sa katarungan bumbuhana mga inutil man. Imbis nga sa wayo nila, kasubong yung ginatulirar pa nila. Sige lang, pangupit lang abuda, pangurakot lang abuda, kung may magreklamo, suyaan galing namon. Ano klase utok may-ari ng aton nga DILG officer man? Mangkuton mo gid siya karon bumbuhana, balikan mo siya. Mr. Oscar Lim, is this the Ilonggo way? Amula na, tugon ko sa imo bumbuhana. Amo gani, Bombodoni kiti ginahutulak man sa subong no. Kaya subong ari diri sa may DSWD Field Office 6 ang magpapatigayon sa press conference and I don't know kung I'm not sure kung mag-invite man nga DLG diri kay since debating na lang bala for this AX issue
bumbuto ni but then ipalabot na to na kay Sir Oscar Lim sa ining pumungkatanon ko na nagman ang naminiya sa ining reklamador nga term. Sige. Ini si bombohan namin doon sa Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombohana Joy Andasa sa gindolong sining report. Ang rekomendasyon sini ni Mr. Oscar Lim nga hiwaton kuno sa Iloilo Freedom Grandstand ang payout kag para makita sa mga reklamador na bala. Malikawan ko nung ginaaligar sining pagpamuhin sa mga barangay officials. Mr. Oscar Lim Jr., sir, nanigulang ka naman siguro sa serbisyo sa gobyerno. Basi retireable ka na dugay-dugay, ma-enjoy ka na sang imo sining milyones nga retirement benefits. Taga Department of the Interior and Local Government ka pa naman. Kaya hindi ka man sang sistema, sang kagurakan siguro sa lokal nga gobyerno. Down to the barangays. Kaya hindi ka man guro, Mr. Oscar Lim Jr., sir, nga bisan di na iya hiwaton ang payout kung gusto niya sa mga barangay official nga makapangupit sila, especially kung may mando sa ila halin sa ibabaw. Kung ginapangayuan sila sang kota, Mr. Oscar Lim Jr., sir. Bisan sa Malacanang panahimuon ang payout. Bisan sa batasang pambansa panahimuon ang payout. Bisan sa imo pa na mismo opisina hiwaton ang payout or sa imo ugsaran hiwaton ang payout, Mr. Oscar Lim. Kay ako gapati ko, hindi ka man sang illiterate nga klase sang tawo. Kay hindi ka nga mahimo na iyagyapon sa mga barangay officials nga buhinan. Ano abing kinalaingid sang barangay gym sa Iloilo Freedom Grandstand? Pampubliko man ang lugar, ara mismong mga taga-DSWD. Huwag gani matahap ang mga barangay officials nga i-demand yapon to ang ilang nakasugtan sa mga benepisyaryo. Tibisan hambalon po pala ka nagsugot ang mga benepisyaryo, tuti. Pwede bala ina? Kung nagsugot ka sa isa ka irregular sining buhat, nagahimo bala ina sa isa ka buhat nga ina nga regular na. Kung nagsugot ka sa isa ka illegal nga arrangement, naga-legitimize bala ina sa arrangement. Kung nagsugot ang residente, ang benepisyaryo sa kapitan nga yes, buhini 8,000 ang akon sini nga 10,000. Naga-validate bala ina sa transaksyon. Kay for one thing, dapat mabalaan sa mga barangay officials, Mr. Oscar Lim, kay dapat ginatudlo nyo ini sa mga barangay official. Sus, pila ka milyones ka pesos ang gasto sa DILG, ginapalakbay aral, ginapatuon ang aton nga mga barangay officials para nga mangin matarong sila nga mga officials ang barangay. Uyang lang na sa aton sini nga kwarta. Ngang aton nga mga barangay officials, madamo gyapon sa ila, turn out to be corrupt. Dapat insindihan ina sa mga barangay official ang programa sang ibang ngayon sa sang gobyerno, hindi nila pagsausawan, hindi nila pagintrahan. Kabalo sila, kainsinti dapat sila. So po sila ginapainsinti nyo ina, Mr. Oscar Lim, sa mga barangay officials nga kung anong programa sang ibang ahensya, hindi ka mo ya magsawsaw. Kung ano ang natumod na determine sang DSWD nga ihatag sa tawo, bira lang ya kita. Hindi na ya magsawsaw ang barangay official nga mapahumot pa sila nga ang imo na nga mabaton ni pusipusan talang buhina nato na kay ihatag sa iban. Sinuya sila. DSWD ang nagahimo sang case study, nag-assess sa tawo kung sinong makwalify sa AX kag kung sinong hindi.
Kung pila lang ang amount kay hatag sa ila, hindi sang sobra, hindi sang kulang. Tinga kamo iya sa barangay maintra. Nga buhinan. Kay hatagan adtong mga wala nag-qualify. Gin-disqualify gani sila sang DSWD. Kay why sila kapasar. Kamo iya sa barangay, ipilit nyo gid. Kung amo na galiti, kundi tani, gin-fight out nyo na lang sa DSWD. Or kamo ang padihot da nga ang inang mga waay madala sa ayuda, makabaton sang ayuda, pero hindi ya dito pag-ibuhin sa mga benepisyaryo sang 10,000. Kay ila to yan, na-determine yan nga dapat 10,000 ang ila sini nga mabulig. Ang ila sini nga mabaton. Kay 10,000 ang ila sini nga kinahanglanon. Di kung nangayo to sa sang AX kay may binayran siya sa ospital nga 10,000 or may balayran siya nga sa ospital nga 10,000 or kung nabayaran niya na abi tapos pinangutangan niya lang tuyo niya nga ang mabato niya nga AX sa mutong itabo niya ibayad niya sa inutangan niya ti kay binuhinan sang mga haso nga mga barangay opisyal. Imbis nga makaimpas sa iya nga utang ang benepisaryo. Paano ka na maka-impas kay 10,000 utang mo, 2,000 ang ihatag mo? Ang balaklon sining nga bulong, 5,000. Bato niya 10,000, kulang pa, kay nga 8,000 binuhin sa iya, 2,000 na lang ang ibakal niya sang bulong. 5,000 iyang na kinahanglanon. Kung hindi ka illiterate, Mr. Oscar Lim, sir, maintindihan mo na. Kung ang barangay official ang nag-initiate iya sang arrangement sa mga benepisyaryo, kaysa usawan nila ang sistema sa DSWD nga wala man sang pahanugot sa DSWD kag wala gidya ginapahanugutan sa DSWD. Kay hindi ka Mr. Oscar Lim Jr. sir nga invalid ina nga arrangement. Illegitimate ina nga arrangement. And kung ang tao eventually magreklamo, may matarong gid saya nga magreklamo. Hindi mo saya pagtawgon nga reklamador. Kay nag-withdraw siya sa in the first place illegal, irregular nga arrangement. Nagbalik lang sa insakto. Tawgon mo yung reklamador. Kung tawgon mo ning benepisyaryo nga nagreklamo sa kagarukan, sa inustisya, sa irregularidad nga iya sini nga nakita, tawgon mo siya nga reklamador. But silingon ang kapitan, ang barangay opisyal nga nagpasimuno sinang illegal nga buhat, Santos. Matarong, Bayane, kung amo nang imo ya sining panimuot bilang DILG Iloilo City Officer Mr. Oscar Lim Jr. Junior gid man sa Bumukris, no? Basi ginimo tanan sa nga junior, basi hindi, no? Kung amo na yang imo sini nga panimuot Mr. Oscar Lim, kay sana siling ta, that is not the Ilonggo way. Hindi kaya guro Ilonggo, ano kaya? Alien kaya guro Mr. Oscar Lim, nga nagpakuno-kuno lang sini nga Ilonggo. Sa subong pangatsimpo sa aton sini nga nasyon, nga nagaalsa ang mga pumuluyo, pati ang simbahan, kontra sa kagarukan, imbis nga magbulig ka, nga matibong, ang transparency, ang accountability, ang good governance, Mr. Oscar Lim Jr., sir. Nagsuya ka pa ya sa mga tao nga
pangita sang ustisya. Kay tawgon mo yang mga reklamador kay gareklamo sila sa inustisya. Tawgon mo yang reklamador. Ikaw pa ya karon ang nagdabok nga magpabilin nga ang kagarukan, ang mga tao nga ara sa likod sang kagarukan hindi mapasabat, hindi ma-hold accountable. Manugatong kaya sang culture of impunity, Mr. Oscar Lim, kung kayo sindi ka. Imbis nga himuon mong imo sini nga trabaho dira, ang trabaho sa imo sini nga opisina, nga magbulig, nga makita ang katarungan, mahatang nga ustisya sa mga biktima, ti kun isa lang yagali na ang nagreklamo, kay ang 75 yaway nagreklamo, does that invalidate the complaint kung valid man lang? Sa isa to ka barangay, kung 300 gali ang benepisaryo, 4 lang ang nagreklamo. But silingon niya, invalid nang ila sining reklamo, kay the rest yaway man nagreklamo. Sang sanu ka lang iya nagbase sa numero, Mr. Oscar Lim Jr., sir? To validate sang isa ka inustisya, sang irregularidad. Hindi niabot silingon kay nagsugot ang 350, 4 lang ang nagpamatok. Hindi na valid ang ilang reklamo. Ang tawgo na sila nga mga reklamador lang, kay sila lang yan nagreklamo. Ano klase utok may ara ka, Mr. Oscar Lim Jr., sir? Kung may ara, ginman. 29 minutos sa nakaligan sa atak ng alas 9 sa aga. Standby, balikan natin dugang sining mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Eskwelahan ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for November 16 to 22, 2025. Entertaining you has always been their top of mind. Kag silang natalana liwat nga maghatag sa inyo sa sininga Nobyembre 22, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, blasting off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plus wala di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa Nobyembre 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa latol na sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sa... Ang oras Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sa aga, pabalik 3 sa aton sining pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Atensyon sa aton sining mga promo participants kay subo nga aga mayara kita sang winner. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng special prize na Bombo Radio AM/FM Radio with LED lights. Rechargeable, handy at hindi fixed dial. Plus 500 pesos cash.
Yari nga ton sining special prize sa winner. Subong adlaw kag first daily draw winner manaton. Subong adlaw sa Biyernes sa 1 to Panalo Part 24 promo nga nagapalay naton sining mga daily draws. Winner naton naggamit sang proof of purchase nga Dr. Wong's Sulfur Soap. 65 years old. Taga Barangay Kabugaw Norte, Pavia, Iloilo. Congratulations gid sa aton sining winner, Wilhelmina Capanas. Wilhelmina Capanas, sa liwat Wilhelmina Capanas, ang Barangay Kabugaw Norte, Pavia, Iloilo, 65 years old. Ikaw ang first daily draw winner kag special prize winner. Subong adlaw winner ikaw sang 500 pesos nga cash prize kag syempre ang matahom nga limited edition nga brand new AM FM radio. May flashlight na ini, may LED light pa, pwede sa battery, pwede man sa kuryente. Kag labi sa tanan, way ni naklansang sa isa lang ka istasyon, gani sarang mo ining mapamatian, kag very handy bisan diin mo ini dalon. Sa liwat aton sining winner, Wilhelmina Capanas, nagahulat na sa imo diri sa Bombo Radio ang imo sining premyo. Gani claim na diri magdala ka sang imo sining duwa ka mga valid IDs, dapat naka-photocopy na. Sa liwat, Wilhelmina Capanas, sang Barangay Kabugaw Norte, Pavia, Iloilo, congratulations gid sa imo. 38 minutos na nagalikan sa alas 9 sa aga. Check ta ang report man ni Bombo Krill Milyesa. Gina-address karon sang Securities and Exchange Commission diri sa Region 6. Ining complaint, no? Hindi niya sila mga reklamador, kundi mga tagreklamo sa sining natabo nga panibag-o naman kuno nga investment scam nga nagapang biktima allegedly sang even mga empleyado sa Department of Health. Ginpasaligan sila sining kung mag-invest sila, mag-top up sila kuno sa duob nga investment scheme, may dako sila sining return of investment. Ginansya kag sa madasig lang iya sining tiyempo in a matter of weeks, in a matter of a month, no? But eventually, pareho sa iban nga mga investment scams nga nagaumpisa sa mga matamis sa kadayawan kag sa kahamungayaan, eventually tanan nga mga investment scam naga ka-expose nga scam gali, and sa mga scams may ara sang mga biktima. Mga biktima nga nagtaya sang ila sining nga kwarta nga hindi na nila sini mabawi, kag daw malayo ng tsansa sining nga mabawi. Check ta si Bombo Krill Milyesa sa report. Please go ahead. Nito kibanes sang Securities and Exchange Commission o kon ang SEC nga wala sang secondary license ang duog insurance company nga amo ang reklamo sa mga pila ka individual nga isa ka scam o kon ini ginapahayag nila nga investment scam kuno Bombo doni. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Attorney Maria Cristina Montelibano, ang director no sa nga SEC Iloilo Extension Office, iya din pahayag nga wala sang secondary license ang nasambit nga kumpanya sa ilang nga opisina. Natukiban man nga hindi man rehistrado ang ining Adoob Insurance Company sa Department of Trade and Industry. Base man sa inisyal nga investigasyon sa SEC, mayara sang registration certificate ang naka-base sa ang kumpanya sa abroad. So ini do international ini siya Bombo doni nga registration certificate nga ginpakita sa SEC. Amo nino nga kung sa ining pagsikyar man sa ahensya, rehistrado man ang naghatag sang registration certificate sa duob insurance company. Pahayag pa ni Attorney Montelibano, isa sa ilang pagpang-inganyo sang ini nga kumpanya amo ang ginatawag nga flash sale. Kung sa diin, the bigger the amount nga imo i-invest, the
higher return man sa imo. Dugang pa niya labanan sa mga biktima, mga professional individuals apang suno kay Attorney Montelabano, posible nga nasilaw ang mga ini sa easy money barason nga sila ang naging biktima sa investment scam. Yari balay pabati nato nanging pahayag ni Attorney Maria Cristina Montelabano, ang director sa Iloilo Extension Office SEC. Hindi na nag-zero in sa agency, several agencies, no? Kagati ang extent sa membership, hindi pa namin mabayaan. Siguro sa agency nga gina-mention mo, more or less, though dako ang percentage of that office ang nag-engage, ang nag-invest dira. So ang sa sini AI, gagamit sila sang AI. So ang agwaya inang ang scammers, no, they presented a registration certificate na based abroad, no. So definitely hindi registered sa Securities and Exchange Commission, not even with DTI. And tungod sila secondary license to get investments from the public. Galing kay kung amo na bala kung open na siya, ginapost sa social media, ang tendency is damo with matent, no? Especially kung kagamay malang initially sa investment tapos dako ang earnings. And ang pinaka-reason kinabatian namon kung medyo kuan na siya, maglapit na lang pala hindi mo na ma-access ang account mo. Usually, flash sale sila. Gaganyat sila bigger amount and then higher return na gina-promise nila. So, kaano lang sa aton nga mga kaya iba, hindi ka makambal, hindi sila educated. Some of them are professionals kaya. Most of them are professionals, but still, daw nagatintar sila. I don't know kung basi easy money or kag isa pa way gani we even ask, no, sa may nagkadto sa office kung may idea sila kung paano ma-generate ang earnings. Wala sila idea. Sa separado manong interview sa Bombo Radio Bomodoni kay Attorney Joel Linami, ang Securities Council 1 naman inisang SEC Iloilo, iya din pahayag nga ilaman ginalantaw, no, ang charity works sa nasambit nga kumpanya bangod nga posible nga base pakita lang ini sa nga doo ba insurance company agod matabunan ang kung ano man ang lain nga ginatuyo sa nga mga sinikay makita man sa mga Facebook post, no, sa ini nga kumpanya nga may ginapatigayon ko na sila nga charity work. So amo ni ang pagasikyar pa sa nga Security Exchange Commission kung matuod bala ini nga charity work o kung basi kakilala lang nila ini para may makita lang nga i-post sa isa ka social media account. Suno man kay Attorney Linaming bangod nga wala sang license ang kumpanya sa Pilipinas kag hindi pa man mapamatud-an kung legit man ang registration certificate sini sa abroad, mayara ini nga violation nga pag-atubangon kung mahibaluan nga hindi legit ang ini nga certificate or registration certificate nga ilang nga ginpakita. So nagapanawagan dirino ang aton nga ahensya nga SEC sa mga biktima nga magpadulong sa ila opisina akon mag-file sang formal complaint kay as of now mga duha pa lang, no, ang nagpadulong sa ila kag kung magandang naghambal man sang ilang aside sang ini nga investment scam kaga agod man, no, ang opisina sa SEC formal man nila nga maimbestigaran ang nasambit nga kumpanya nga amo ang Duog Insurance Company. Yari balay pabati naman naton ang impahayag ni Attorney Joel Linaming, ang Securities Council 1 sa SEC Iloilo. Trade rating ang matabo kay do expert sila sa muni. So gina-invest, gina-trade, tapos ang kita gina-distribute. So may ways to earn siya. May invest ka mo ng amount. Kito may packages o robot. Pagpili mo na, kung gamay mo gamay man ang interest na makuha mo. Pero kung tapo mo. Tapos ang another way, kung mag-recruit ka. So may rebate ka each. May bonus, may salary, may terms silang ginagamit. Pero ang gin nila is, nga ang front nila, aside sa ga-trade sila,
pag ginaintay sila mataw kay para ni sa kamayuan kay charitable work sila. Yes, we also saw the post balaman with regards sa charity. So, is it true man, sir, or attorney, na may charity di man sila nga ginapatugod? Based sa ilang miyara, kay may gina-post sila, distribute sila sa mga rice, pero ang I don't know kung front lang na or di man na mag-distribute sila kay you can pretend na mayara pero in reality ang ginahatagan mo printing. Okay. So this company, is it national po or international na company? Hindi kami ka-comment kay mismo sa amon hindi siya registered. So i-verify pa lang namon kung ang ini nga name nga na-register dito sa isa ka abroad tuod di man kay in our initial daw hindi. So, pwede siya hambalon ng international pero nga go-operate Pilipino man lang. So, yung pakita lang nila is license from the abroad po. But kung sa Philippines, wala license. Wala. So, ang nang mabalaan na kung wala ka secondary license, may violation ka sa SRC or Securities Regulation Code wherein hindi ka pwede ka offer, solicit, or sell sang securities kay violation sa section 8 kay wala ka registration. Pag tanan man nga nag-broker agent, nag-violate sang section 28. So, mapanagin na study namon nga kung sino ma-involve ba. So, i-confirm pa namon kay basi possible na kapalapit lang sila to report it but wala pa na-formalize ang complaint. So, gina-verify pa namon namin. We encourage those victims na magkatugod sa opisina para mabalaan namon kay isa pa lang or duwang na palapit. Gusto naman mabalaan kung tuod di man ang scheme to verify kay kung palariyo yung statements then mahambal namon, makonclude namon sa investigation na amo din man. So, ina-encourage namon na magpalapit sila sa amon office. Si Attorney Joel Linami, ang Securities Council 1 sa SEC Iloilo, Bombodoni, no, kading pahayag nila diri sa ato, no, ang ining mga nagareklamo lang inikon sila kung makuha or hindi na nila makuha ang ilang kwarta apang kung nagapadayon man nga naga-income sila, wala man nila gina-report ang ining mga ginareklamo nga ginapahayag nga scam nga kumpanya Bombodoni. Mga biktima sila Bombo Krill, no, hindi sa mga reklamador. Yes, Bombodoni, amo na ang ginapahayag, no, biktima sila sa investment scam pag ginareklamo nila in kumpanya kay rason nga hindi na nila makuha ang ilang kwarta nga gin-invest, Bombodoni. So, according sa taga Securities and Exchange Commission, hindi lang niya ang konsinugid ang founder sang sining duob nga company ang pwede nga lagson. Kay ang mga nagpang-recruit sa mga biktima, pwede kuno malagas. Yes, Bombodoni. So, ang isa pa rin nga ginalantaw sa aton nga ahensya, no, since ang ining mga biktima or nagreklamo man sa ila opisina is isa man ka government office. So, ginalantaw man nila nga base ang recruiter jed halin dira, no, sa ahensya nga na sa government office is related man o part man sa nga organisasyon sa nga Doob Insurance Company. So, amo pa na ang pagalantaw nila. Pero as of now, hindi pa gid sila bala maka-formal investigate kay wala pa sang may nag-file man sang formal complaint, Bombodoni. So, bali kumbaga nagareklamo lang sila sa opisina sang SEC pero wala man sang kumbaga plano nga mag-formal complaint. Kaya mo na ganit pahayag ni attorney diri sa ato, no, ni attorney Montelibano nga ang inyong mga biktima hindi man ini sila magreklamo kung nagasigi-sigi pa sila income sa kumpanya pero apang kung wala na nagabalik ang ila kwarta na dira na sila magreklamo kung magpahayag nga investment scam, Bombodoni. Ti base ini iyang ibanda pwede naton matawag nga mga reklamador, Bombo Krill, kay hindi man ni sila nga scam na ang ila sining nga ginsudlan. Amo na nga giban guro ti why na lang yan nagareklamo kay ti balaan nila yang nga nagasugal sila da. Ti kun maperdi ka sa sugal, mareklamo kaya nga perdi ka sa sugal kaya nagsugal-sugal ka da. Sore loser kay ti ang iban yang inosente nga nagpatigid yang basi matuod. Ti biktima gid ang gwa nila ti ang pamangkot sinisin o ang nagpuro pakilala sang sining doob-doob diri sa Iloilo nga nakabiktima iya sang madamo kay pwede gali nga siya ang lagson sukton sang sining mga tagreklamo kag kun interesado ang iban nga mga reklamador
pwede nila masukot actually Bombo Krill kay nga kung why to sila, why nila biktima ang ibandi. Yes, Department of Health ang ginamin sinidiri nga agency Bombo Hana kay man or Bombo Krill kay recently November 12 nag-issue sang ila sining advisory ang Department of Health Western Visayas. Siling nila sa ila sining advisory, refrain from engaging with DOH personnel in commercial or online investment activities. The Department of Health Western Visayas Center for Health Development reminds the public that DOH employees are strictly prohibited from engaging in private business activities, commercial transactions, or online investment solicitations during official working hours or while on official travel. This includes but is not limited to networking investment schemes and similar solicitations that are not authorized by the department. Any such actions are authorized and are the sole responsibility of the employee or employees involved. The DOH shall not be held liable for any consequences or losses arising from such transactions. We advise the public to exercise caution and immediately report any instance where DOH personnel attempt to promote or solicit participation in business or investment activities for the information of everyone. Meaning, aware ang pamunuan sa DOH Region 6 nga halin sa ila sining ahensya ang individual or basi mga individual nga ambot kung nagapang-recruit gid man or basi iban biktima lang man bumbuhan na sang sining duob nga investment scam. Yes, Bombo Donnie, no? So, muna man na ginalantaw sang ahensya nga basi mismo sa sulod sang ining ahensya ang mastermind nga kumbaga doon nagapang-recruit kay aside no sa nagataas pa ang ilang investment or ang kwarta. Once may ma-recruit kapag gani, nagadugang pa ang imong kwarta which is napahid nila nga sweldo mo, Bombo Donnie. So, ginapalingban man no sang aton nga ahensya sang SEC ang Security Exchange Commission nga mga professional naman ini sila no apang kumbaga na scam pa bangod sa ginapahayag nga easy money Bombo Donnie. So nasilaw sila sa kwarta Bombo Krill. Yes, Bombo Donnie. So amo ang ginapahayag sang ang SEC nga do hindi man balatani pagpasudlon or hindi balatani dali nga mas scam apang kay nasilaw sa mas mataas nga balor sang kwarta na biktima sila sang ining ginapahayag nga investment scam. Pero sa Bombo Donnie ginalantaw Manila kung ano na ang lihok or ang mga actions bala sang ining doob insurance company kung nagasigi-sigi pa bala ini sila subok and ginpahayag nila sa aton nga do paagi ini siya sa online platform Bombo Donnie no kung diin ginapang-adira ang mga members kag kung matukiban gani nga naga-operate ining group chat deactivate nila ini kag sayloho naman sa another nga group chat o kumaga mahimo naman sa bag-o nga group chat kag ginapahayag nila nga na may technical issues ang nauna nga GC. So muna nga dire naman sa bag-o nga GC liwat magpasulod sa mga members para hindi lang madakpan ang ilang mga ginahimo nga lain na Bombo Donnie. Pero unlike sa mga bomb threats Bombo Krill, mas mahapos niya nga i-trace kung sinugid ang ginhalinan sinidiri sa Iloilo, sinugid ang una-una kay nga sinoto ang nag-report sa NBI, hindi ba may nag-report sa NBI, may nag-report sa SEC. Ti pa man kutonto sino ang nag-report, sino ang nag-recruit sa imo, tudlo niya. Ang gitudlo niya, sino nag-recruit sa imo. Ang itudlo niya, may itudlo pagid, amo ni. Hasta nga matumod ang kung sino gid ang first cause diri sa Iloilo City. Kung taga Iloilo City gid man, kay ti ariya klaro niya nga may puno gid ni. Sino ang nagaistorya sa robot sa AI nga nagaistorya sa mga aktual dayon nga mga tao sa idalom niya. Amo na. Apo sinatultulon. Kun hungdon sang aton nga mga otoridad. Thank you again, Bombo Krill. Ini si Bombo Krill Panisalis Naliaga and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.
Madamagid nga salamat sa kay Bombo Krill Milya sasagin na dulong sining report, no? Montelibano gali, no, ang aton sining director sang Securities and Exchange Commission sa aton sining mga kabombo. May isogpon pakuntani kita diri parte ni sa investment ni pero tugyan ta na siguro tagaan ta na sang ligwa sa iban pa naton sini nga mga pagpangalagad kay i-check anay naton nga koneksyon sa News Department kay ongoing subong, no, ang ining pageant, no, sang Miss Universe 2025 coronation night subong dito sa may area sang Thailand. Kamusta tatong kandidata tato sa nga si Miss Atisa Manalo. Nakasanbay sa aton sining linya si Bombo Ayan Gahete, aton sining news director. Bombo Ayan sa report, please go ahead. Bombo, doon nagahugyaw subong ang Pilipinas, especially mga Filipino nga ato dito subong sa venue sa Miss Universe Pageant 2025 matapos nga nakasulod sa top 30 ang tiglawas ang Pilipinas nga si Maria Atisa Manalo. Sa paglawag kay Maria Atisa Manalo, ika-17 inisa sa top 30 nga mga kandidata nga naka-advance sa masunod nga round, and ang round kay swimsuit round ongoing ini subong. So sa top 30 ang unang gilawag si India, ginsundan ni Guadeloupe, China, Thailand, Dominican Republic, Brazil, Rwanda, Cote d'Ivoire, Colombia, Netherlands, Cuba, Bangladesh, Japan, Puerto Rico, United States of America, Mexico, Philippines, Zimbabwe, Costa Rica, Malta, Chile, Canada, ang Miss Universe Latina, Croatia, Venezuela, Guatemala, Palestine, Nicaragua, France, kagang Paraguay. Ang Paraguay amo ni saya ang People's Choice. So nakasulod siya sa top 30 bago siya nakakuha sang pinakamataas nga boto halin sa mga netizens kag sa iyaman nga mga supporters. So after sang sining swimsuit round, ongoing subong ang swimsuit round, ang mayara sang mga kandidata naman i-trim down sila sa 10 ka mga candidates kag sila ang mag-compete naman sa evening gown, and after that pilion ang top 5, and sa top 5 may question and answer portion, and sa 5 ka mga nabiling mga kandidata may pilion na naman nga 3 nga mag-advance sa final round, and dara na koronahan ang Miss Universe 2025. So sa atong mga kabobo pamati lang and maglantaw lang diri sa paday naton man nga pagpalagad sa Bombo Radio Iloilo para sa dugang pagid nga mga update sa Miss Universe Pageant 2025 kung sa dinti handom sang kandidata sang Pilipinas nga si Atisa Manalo nga makuha o kung mangin ikalima nga Pinay nga makasuksok sang Miss Universe crown. Ini si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Ayan Gahete sa ginadulong sining report. Sulod sa top 30 sang Miss Universe 2025 ang aton sining kandidata nga si Miss Atisa Manalo. Dugan sining mga update sa aton sining mga kabombo, bantayan nyo diri sa Bombo Radio Iloilo kay from time to time maghatag kita sa inyo diri sang mga updates man sa sining nagapadayon sa karon nga Miss Universe 2025. Impunto las 10 na sa aga, standby kay magasunod ang aton sining mga matahom nga mga drama, ang mga misteryo sang kaboy once there was a love kag Recuerdos. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay sa Udto. And sa mga pageant fans tutok lang diri sa Bombo Radio kay from time to time magatag kita diri sa inyo sa mga latest karon nga mga updates sa sining ongoing pageant. Ini si Bombo Donny Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!